kita naalala sa araw at gabi sa buong bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka masisingil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikit, ang bituin at araw niya kailan pang may magdidilim. Lupa ng araw ng walang pagsikta, buhay ay langit sa atin mo. Aming ligaya na pag may mamahatid, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, for Morajo Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. The
matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Fast Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Maayong adlaw mga utod ko kag abiyan kay Kristo sa sining Martes nga adlaw sa aton pagsaulog sang kapiyastahan sang konbersyon ni San Pablo Apostol. Nakilala ko ang akon ginatuuhan kag napatod ko nga babantayan niya ang gintugyan ko sa iya tubtob sa adlaw sang paghukom. Mga muyo kita upod kay San Pablo. O Ginoo nga amon Dios, imo gintudloan ang bug-os nga kalibutan paagi sa pagwali ni San Pablo Apostol. Buligi kami nga nagasaulog karon sang iya pagliso sa pagpanaksi subong sang imo kamatuoran sa tanan nga mga tawo. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Marcos, Kapitulo 16, versikulo 15, tubtob 18. Si Jesus nagsiling sa ila, "Kadto kamo sa bug-os nga kalibutan, kag ipahayag ang Ebanghelyo sa tanan nga mga tinuga. Maluwas ang magtuo kag mabunyagan. Panghimalauton ang indi magtuo. Ini ang mga palatandaan sa mga nagatuo. Tabugon nila ang mga demonyo paagi sa gahom sang akon ngalan. Magahambal sila sa bag-o nga lengguwahe. Pagauyatan nila ang mga manog. Indi man sila maano kung sila mag-inom sang hilo. Itungtong nila ang ilang mga kamot sa mga masakiton. Kag mag-aayo ini sila." Sa aton Ebanghelyo mga utod, gitmanduan ni Jesus ang iya 11 ka mga gintutunan nga magpalapnag sang maayong balita sa tanan nga katawhan
Kag bunyagan sila sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Kag iya mandayon ginpabakod ang ila mga kalag, paagi sa gahom nga iya igahatag, kalakip sa misyon nga ila pagahimuon, tanda sang iya pagupod sa ila, tubtob sa katubtuban. Ini nga mando ni Jesus natabo sa adlaw sang iya pagkayab sa langit, amo nga nasaksihan sang 11 niya ka mga sumulunod. Ini nga mando ni Jesus natabo sa adlaw sang iya pagkayab sa langit, amo nga nasaksihan sang 11 niya ka mga sumulunod, ang Jesus nga nabanhaw, the resurrected Christ. Sa lengguwahe sa Biblia, ang gintutunan ni Jesus matawag lamang nga apostol o mga apostoles kung sila nakakita o nakigupod sa resurrected Christ. Lamang nga ginatawag ang 12 nga mga apostoles. Karon nga adlaw, ginaselebrar man naton ang conversion ni San Pablo, isa ka apostol. Ginkabig ni San Pablo ang iya kaugalingon nga apostol bangod iya man nakita kag nakaistorya ang nabanhaw nga si Jesus. Si San Pablo hindi kaupod sa 12, apang sa grasya kag pagpalangga sang Ginoo, gintawag niya siya nga mangin iya apostol agud magbantala sang maayong balita, hindi lamang sa mga Hudyo kundi pati sa mga Hentil, sa mga pagano nga mga pungsod, sa mga wala pa nakakilala sa iya. Aton mabasahan kag mahangpan ang konbersyon ni San Pablo sa libro sang Binuhatan sa mga Apostoles sa aton hauna nga balasahon karon nga adlaw. Ang madrama nga kabuhi ni San Pablo. Isa siya ka Hudyo, natawo sa Tarso sang Cilicia, nagdako sa Jerusalem kag nagtuon sa idalom sang pagtudlo ni Gamaliel. Iya ginhingabot kag ginpamatay ang nagasunod kay Kristo. Ginpangdakop ang mga lalaki kag babayi kag ginbilanggo sila. Apang sang sila nagapanglakaton padulong sa Damasco, sa hinali may masilaw nga silak halin sa langit nga naglikop sa iya. Natumba siya kag may tingog siya nga nabatian nga nagasiling, Saulo, Saulo, nga ginahingabot mo ako. Nagpamangkot siya kung sino bala ini kag nagsabat siya, Ako amo si Jesus nga taga Nazaret, ang imo ginahingabot. Kaginsilingan siya, Bangon ka kag magkadto sa Damasco. Nabulag si San Pablo tungod sang kasilaw, gani gintoy-tuyan siya sang iya mga kaupdanan pakadto sa Damasco. Si Ananias ang ginsugo sang Ginoo sa pag-ayos sa iya, kag makakita siya liwat, nga ginsaksihan sang madamo nga mga tao sa iya palibot. Nagtuo siya sa Dios kag nagsunod sa iya sa pagpalapnag sang maayong balita sa madamo nga pungsod nga wala pa nakakilala kay Jesus. Mga utod, ang konbersyon ni San Pablo isa man ini kakahigayunan agud aton man pamalandungan ang aton kaugalingon nga konbersyon. Sa umpisa, pakigbato gid ni San Pablo nga ang iya ginapatihan nga relihiyon amo lamang ang makaluwas, kag ang mga wala nagapati sa iya pagtuo, hindi maluwas kag dapat pagasilutan. Apang nagbago ang iya vista sa nakilala na niya si Jesus. Iya na diskubrihan nga ang kaluwasan nga halin kay Kristo para gid sa tanan. Amo nga sa aton ebanghelyo matalupangdan gid naton nga nagmando si Jesus sa mga apostoles nga maglakat sa tanan nga kapungsuran kag ibantala ang maayong balita sa tanan. Ang paghigugma sang Dios para sa tanan, kag hindi lamang para sa mga pinili. Ang kaluwasan nga regalo sang Dios sa iya pagkamatay kag pagkabanhaw para gid sa tanan. Wala sang pili ang Dios. Amo nga si San Pablo nangin tanan para sa tanan. Iya gingamit ang tanan niya nga nahibalan, tanan niya nga kusog, tanan niya nga kaalam kag talento, agud mangwali sa tanan nga mga tawo, Hudyo man o Hentil, maalam man o kon ignorante, manggaran man o imol, tigulang man o bata, mabaskog man o maluya. He became all things to all. Para kay San Pablo, siya nangin tanan para sa tanan, agud maluwas man niya ang iban. Mga utod kita ayhan, sa ano nga konbersyon kita ginatawag sang aton Ginoo sa adlaw-adlaw nga tanan. Ang konbersyon hindi lamang konbersyon halin sa malain pakadto sa maayo. Ang konbersyon ni San Pablo nagaimbitar sa aton sa pagbag-o sang aton paminsaron, pagbag-o sa mga prinsipyo kag pamatasan naton sa kabuhi,
nga abi naton amo ang mas makapalapit sa aton sa Ginoo kag makapadalom sa aton relasyon sa iya. Kag mangkuton man naton ang aton kaugalingon kun kita handa man sa pagbaton sa mga tudlo ni Jesus, ilabi na gid ang pagbaton sa iya mismo nga persona. Kung paano siya magpinsar, kung paano siya mangadi, kung paano siya magtipig sa mga tao nga ginbugay sang amay during his public ministry, kung paano siya magpalangga. Bilang binunyagan, kita ginpili man sang Dios, gintawag sa aton ngalan, kag ginhatagan sang grasya, agud magpakigisa sa iya. Si San Pablo ang aton modelo sa aton konbersyon, sa pagpanaksis ini sa aton adlaw-adlaw nga pagpangabuhi, kag sa pagpalapnag sang iya maayong balita sa bug-os nga katawhan. Kabay nga mangintakos kita sa sini nga grasya sang Dios. Kabay pa. Mga abyan, tub-tub na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tag dumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod, 29 Corner Henares, Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-54-10771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilla. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran, kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sang mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyasang bumbo. Mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabailuan ko sang iyasang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Radyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 26 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4. Saga! Mga Pilipinas, maayo nga Western Visayas, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato nga palatuntunan, dirigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong, Martes kita sa karon nga adlaw banwa, pet sa 25 na kita sa bulan sang Enero, tuig 2022. Kag sa gihapon ako ang inyo alagad, Bombo Ansindol Sorilia. Updi naman ninyo kami no tubtob lasay saktak na subong yang aga sa pagdulong sa inyo sa pila ka marga panguna, mga mainit na balita local, national, kag international. Subong man, mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patag sa entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa inyo subong aga ang aton mga Bombo Patrol reporters sa field. Subong man aton mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. Sa nobela pila ka marga pangunang mga balita nga aton nga tutukan sa subong iyang aga mga top stories of the day nga aton nga diskusyonan. Pila iya ka mga rega pangunang mga balita nga aton nga paghahatagan sa pagtamod subong sa sining Martes naman yung edisyon sa aton iyang palatuntunan. Una kita sa mga nagapanguna nga mga balita local, ma-update kita no sining kamatayon pagka sa nasa sining nasapuan patay nga si Police Corporal Nestor Madelo dito sa Banwa sang Hinigaran. Nagapabilin nga persons of interest ining force multiplier nga si Kanoy. Kadamo na sa mga anggulo, di ba ibaluan kung ano pasaka sa kaso sa iya, no? May robbery ito, may murder, may kunano, no? So, ang pamangkot sa karon, no? May mga kaupdanan pa bala, ining, ginakabig nga suspetsado kung persons of interest, no? So, mo nang aton iyang hibaloon sa pinaka-latest nga update. Kag subuman sa aton nga mga kabombo hining natabo man iya mga kabinan no sa may Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital kahapon nga adlaw kun ang ining 68 anyos nga ginaligar nag-suicide no nag-suicide or kay COVID positive ni siya gusto na magkwa or nagtuyo sa pagpalagyo, no? So hibalo nato na may pilaman ka mga anggulo nga ginatan-aw diri ang mga katapos sang kapulisan. Pero tubtob sa karon do wala pa gid maka-issue sang statement, no? Hindi pa magpagwa sang statement ang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Hibalo nato na kag subuman sa mga kabombo naton sa dugang pa nga mga balita nga ato nga tutukan iring shabu sa pagkadako man sang value no sining suspected shabu iya mga kabinan nga na intercept sang sang Philippine Coast Guard kag sang PIDEA sa may Bredco 20.4 million no.
So, hibaloon man naton ang pinaka-latest update sini, no? Sa aton yung mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Kag subuman sa dugang pang mga balita, ang hambal ni Department of Health sa mga balita pungsud nun, ang hambal ni Department of Health Secretary Francisco Duque nga from high risk level nag-downgrade sa critical level ang pungsod Pilipinas, no? So, hibaloon naton man kay perong kinatanaw Metro Manila lang, iban yung mga provinces sa high risk sa gihapon. Teng hambal gani may statement man si President Duterte mo nating mga Muslim, mga tausog dito ya sa Mindanao, may it could be nga sa ila man nga pagpati kun nga ang may mga nagapabilin sa gihapon nga mga unvaccinated. Kag subong man sa mga kabombo ta, diskusyonan pa naton pilata iya ka mga nagapanguna nga mga balita, no? Sa subong iya nga aga ang dugang pa nga mga balita nga aton iya nga tutukan driman sa aton iya nga palatuntunan, no? Sa ang mga seaman mga seafarers, ang ginambal diri sa Department of Transportation, may ara kamo sang kung first time mo, so ang Seaman's Book libre, kung hindi man may ara sang diskwento. Okay, sige, no? Kay kinanglanon gini kay syempre nag-adjust naman ang mga seaman subong kay apektado tungod iya sa pandemic, no? Kag sa mga balita nagikan sa ruwasang pungsod, tutukan naton iya mga kabinan ang ining conflict, no? Amo ning ginabantayan, no, sa ruwasang pungsod. Conflict sa tunga sang Ukraine kag sang Russia. Iban yung mga pakapungsura nagapaandam, no? Pero na ang United Kingdom, we will be having this morning ang aton iyang bombo international correspondent. Direkta iya mga kabinan sa mga Ukraine, no? Mangin kaupod naton siya sa subong iyang aga sa aton iyang mga kabombo, no? So chikero naton, no? We will be having today si Ma'am Joy Fernandez Tolentino, taga New Lucena, Iloilo, pero nakapamana diri sa may Isabela, Negros Occidental. Ma-update kita sa iya sa sining pinaka-latest, anong sitwasyon to sa Ukraine subong, no? Ano ang reaksyon sa mga tao? May mga pagpanik or wala man, no? Sige, so amo na ang aton iyang tutukan sa subong iyang aga. And of course, naka-schedule man kita nga mag-interview direkta iya sa California, USA sa kay Coach Marvin Sumodjo. Kunin ang sang tinikdan niya Domingo, nagdaog si Mark Magsayo, Bombo Harold, no? So, hibalo nato ng latest update, ano pa mga future plans kay Magsayo, anong ilang assessment kag pagtanaw diri mangin next People's Champ Manny Pacquiao ayhan ni siya, no? Kag si General Pacquiao dito man sa ila sa Wildcard Gym naga-training kay masunod man sa ginambal sa Yapak sang iya siningamay. Sige, so inita na ng ato niya nga diskusyonan sa subong iya nga aga samtang kita nagapangalaga diri lamang sa Martes nga edisyon sa ato niya nga paratuntunan sa Bombo Report sa first edition. Sige, no? So kamusta na nato na? Unahon naton, kamusta nato ng sitwasyon diri sa ato niya palibot sa syudad sa Bacolod. Subong iya nga aga, chikero nato ng patrol sa una nga hugnat sa balita, kang kamusta ang aton iya nga palibot, no? So okay lang, no? Tulotalithi, no? Kisa hindi nato mapaktan ang tiyempo, no? Pulo pa nalithi, gaulan. Kag subong man sa aton iya nga mga kabombo, hibaloon naton, no, ang pinaka-latest update direkta sa may sa Corazon Locsin, Montiliban Memorial Regional Hospital ahay. Ti senior citizen naman ni siya gani, pila? Sa 68 anyos, ti ginambal to naglumpat, nag-suicide. Pero ang kinatanaw, it could be basi gusto niya man malagyo kay tinaka-isolate siya, gintagaan siya bulong, naghambal siya nga, pwede ko kagwa, magwa ko, take yung COVID positive ka, ti. Siyempre, di kaya pwede kagwa, no? So, amo niya yan ang nag-trigger. So, chikero naton ang
pinaka-latest nga investigasyon man sa ato niya nga mga katapos ang kapulisan. Okay? So sa mga kauturan nato nagaupod sa aton subong aga, diri sa aton nga palatuntunan, nagaupod sa aton sa 630 kHz sa inyo sa ningatag sa mga radio dial. Upod sa aton sa Facebook Live. Kaya mantikon Facebook, luwas sa batian nyo, makitaan nyo pa, no? Anong gina-report, anong sitwasyon. So that's why karamo sa mga kauturan nato nagkapalisir aga pa, no? Mga utod naton or nagaupod man sa aton nga YouTube channel ang diri sa Bombo Radio Bacolod, live man kita sa YouTube. So hello sa inyo dira mga kauturan ta diri sa Bacolod, sa Negros. Iba niya ginaangot ni sa ilang smart TV, no? Pambo Harold, parang tanaw sila mo na ho. So monitor sa Bombo, matanaw sa aton sa Facebook, sa YouTube. So hello ha mga kauturan ta nga naga-monitor sa aton hambal ko na diri sa syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental, sa bugos nga pungsod Pilipinas or sa mga kauturan naton sa luwasang pungsod. Kamusta ka mo dira, no? Sa mga utod naton sa luwasang pungsod nga naga-monitor gid sa aton diri sa may Bombo Radio. Na? Okay, sige, 36 minutos na nakaligid sa oras nga, alas 4 saga. Kamusta ang aton nga sitwasyon sa palibot syudad sa Bacolod? Si Bombo Gracelyn Lobaton sa piyak nga linya. Bombo Grace, good morning! Bombo Ann, good morning. No, kag sa aton mga kabombo, especially sa mga nagapamati sa aton view sa aton sa aton nga Facebook, ano. Bombo Ann, live kita subong sa Corazon Locsin, Mondaligon Memorial Regional Hospital. Kagabamuan ang aton nag-chill pa si manong driver sa likod mo ho. Gabiyahin niya siya. Yes, Bomboan. May pasahero siya, no? May pasahero siya. Okay. Ang sumugil ka ba? Bomboan, ari kita sa tabok, no? Yes, Bomboan. Ambal ko makapang-highway ni sila kay kaagahon. Yes, Bomboan, no? Kag aton man gina-remind ang mga motorista tamambuan kag ang mga naga-drive no sa mga salakyan nga maghinay-hinay lang kay medyo mabasa ang dalan kay naga-ulan no sang kagina sang kaagahon. Kag subong mambuan ayon naman ang tiyempo wala naman sang pagtulot-talithe bisan nga mabasa ang dalan subong. So ang aton sini nga kalangitan wala koy makita nga mga bituon mambuan, posible nga mag-ulan pagid dugay-dugay no. Kag ang mga tawo nga nagahulat diri sa guwa sa hospital ang dutay lang gid mambuan no. So mambuan ang iban diri nga mga katawhan aran lang sa kilid sang dalan, mas tabok sang dalan, nagatinir sa ila mga salakyan kang iba nagakatulog man diri nayon sa tubangan gisang ospital. Posible mga operations no sila nga patigayunon no kag naman taman nga may mga suspension sa mabuan sa pila ka mga departamento diri sa hospital tungod man sa COVID-19. So mabuan speaking no sa COVID-19 kagapon nga adlaw nakasubo tang isa ka senior citizen nga nagaedad isang 68 no ang napatay matapos naglumpat mambuan halin sa kalimang panalgan no sang ining hospital no. So babaan according sa aton mga kapulisan ining lalaki o kung tigulang ang nagsuffer no sa depression according man sa nurse o kung sa personal diri sa hospital nga na istorya nila. So babuan isa ini ka masubo no nga natabo diri sa aton sini nga syudad sa Bacolod no sa bugos sa probinsya sa Negros Occidental kay while nagabato kita sa ginatawag nga virus ng COVID-19 nga makamamatay no ay isa gali ka persona ang nagapakigbato man no sa amuning klase sang virus kag bomboan sa iyang journey dira or tion dira sa hospital kay tungod nga na-isolate ini siya nag give up gid siya bomboan no tungod siguro sa natawag nga pasubo no. It could be Bombo Grace depression.
Yes, sumuan, no? Ang ginatawag ta nga depression ang tulod sa iya para nga himuon niya to kagapon nga nagalumpat siya no? Halin sa 5th floor kag amo na babuan wala siya maka salbar no nakasabit siya sa puntas ang atop sang water panawag water treatment facility, no? Kag nasapwan na lang nga bali-bali na ang iya nga tiil dugang pagibambuan sa iya nga edad, no? Siguro ang pagito ang iya sini nga kinamatay. Ano oras gid ni gani kahapon, Bombo Grace? Yes. Ano oras gid ni gani Bombo Grace ang paglumpat allegedly sa building? So bumbuan around mga 12 noon siya natabo no kay nagtawag ang mga personnel no dito sa Police Station 2 no sa pagpamuno ni Police Captain Paul Vincent Pendon nga may nagaluntad nga suicide or ginaligar nga suicide incident. 68 na ni siya no, not 58, 68. Yes, bumbuan senior citizen 68. Ti syempre sa 68 anyos ti ano ekspektaron mo sa 5th floor pagid nga daan ti balik-balik yes. gid salablay siya sa atop. Yes, makon mo na yung kataas-taas ang West Tower nga dani natin new, hindi not so new pero ti amo nang bulubago nga building dira sa likod sa regional hospital. So tanan kita familiar man siguro no sa ato niya nga mga kauturan kay sa ato nga mga kabombo kundi ining West Tower nga ini no. Sige Bombo Grace subong yari sa across sang Corazon Locsin. So pagsulod mo na dira kundi old building pero dito sa likod amo na ang West Tower. Yes, sumuan. So, dira agig ko na hamtang nikan. Yes. Kag nakaagi ka dira confined Bombo Grace. So, yes. And then naglumpat siya sus nagsalablay siya no. Ay, grabe no. Ano gid siya do patal dayon no. Do nagsalablay siya dayon kag do nagkala nagkala lusot ning mga kamot ya sa ano ning pagtawag. Yes, Bomboan. Nagsulod sa atop bala Bombo Grace. Tapos nagaway ang tiil Yadris Dalom. Nahulog pa siya. Wala na siya nahulog, no? Wala sa nahulog, Bomboan. Pero kung nahulog siya siguro, man Japon, no? Iya sini nga madangatan, no? Kung mahulog ni siya, or kung nahulog ni siya, Bomboan, madamo. Ano hindi lang ni ang balik-balik madangatan niya. Paglumpat ya, do napatal siya dayon, do nagpilit na siya dayon sa atop. Yes, no. Pag ginbawian na siya sang tabuhi dayon Bomboan kay balik gid ang iya sa nga mga tiil. Pwerte, no? So may mga anggulo pag kanang gina-entertainar Bombo Grace nga ano ni, it could be nga malagyo lang siya. Yes, Bomboan amo na ang mga anggulo nga gilantaw no sang nagpatigay sang investigation. But suno sa pagpamangkot sa nurse Abe no nga naka-assign sa iya nga ini siya naga-suffer sang depression kay Bomboan ini nga biktima no o kon tigulang senior citizen wala ni siya pamilya nga iya gid bala no kay why na siya family yes laon na siya Bomboan single so mapaginaguro Bomboan no kay wala na siya no sa iya sinibing straight ba lang nga pagpaminsar although nga kabalo siya nga sa hospital kagabat siya sa COVID-19 no nasubuan siya siguro kag base nagsulod na sa ulo ya nga wala naman may siya gaunong sa iya kay tungod nga laon siya siguro amo to nag-trigger nga malumpat na lang siya Bomboan. So Negros siya kung Bacolod City ang iya address. Bomboan, isa siya ka-residente sang Barangay Estefania, no? Siyudad sang Bacolod. Tiyamakon mo na, no? So, amo na blang ginambal nila sa karon sa ang COVID nibla, no? Dibla ang mental health issue, no? Mga kauturan ta, dogiga panic na, ginakulbaan na, ginanervyos na. So, it could be isa ni amuning natabo sining sa 68 anyos nga senior citizen, Bombo Grace. Once daan,
once daan bambuan nga ikaw magbatsyag sa nga COVID-19, especially kung hindi ka malang asymptomatic, no, may lala, malang nga tawag, kay ining senior citizen napatihan, bambuan nga hindi ni mild symptoms ang iya sin nga Kay na-hospital din ginagyan, siya. no, kay na-confine siya. Oo. So, siguro, bambuan, no, makahambal kita nga ining COVID-19, hindi lang ni isa lang ka sakit ang nadulong sa imo, nga may virus ka lang sa lawas mo, but tanan na, no, bilog na bambuan, emotionally distressed, no, kag imo nga mental health dalahig. Yes. Kag of course ay imo sa nga lawas madugang pagibambuan ang pagbatsyag kay tungod nagapangasubo ikaw kag hindi na mayo ang imo sini nga paminsar bambuan. Correct na Bombo Grace ahay. Ti anon mo ni no asta dring iya sini nga kabuhi. Until now, tinguhaan tama na gani nga malabuot man ang Corazon Locsin pero ti do nagahipos pagid sila sa karon, no, sa ilaman management as to kung ano ang pwede nila dira nga measure nga mahimo, no, especially kung gina-isolate nila kay ti may mga tendency gali nga ay pahilayo lang, no, pahilayo nga hindi ni masulit pero inablang tendency yes nga lumpat sa yes building, no, so meaning nakakuha sa chance saya nga di why man ni natabo mo, never man ni natabo. As far as I know, dira sa hospital, alin sa pila-pila na kitak tuig Bombo Grace, why man natabo nga may naglumpat? Siguro ti syempre ang management, why man sila yan naka-entertain sila paminsaron nga i-kwan tani, i-secure tani, kay basi magwa ni siya sa likod, kag maglumpat siya, mga amos na bala, Bombo Grace? Yes, bambuan. Sa amo ni bambuan nga natabo, no, nga isa ka suicide incident ang nagluntad diri sa regional hospital. Siguro bambuan magahimo sang tikang ang mga pamunuan diri, no, para nga hindi ni masulit kag ang security bala bambuan, no, possibly sa kada floor may bantay na nga gwardiya o kung tawo nga mag-survey dira nga lantaw bala, no, sa mga pasyente. No, kay hindi mo mapaktan bambuan, especially diri na sa mga kwarto nga more bala nga patients ang sa COVID-19. So hindi mo sigurado masiling, no, nga ining mga persona nga ini nga nagabatsyag sa virus kung ano nang ginapanumdum nila, dapat imuan ini sa tikang bambuan. Amo nang ginahambal nga dapat do one step advance ka bala, no? Or ang hindi nga do medyo para sa imo layo matabo pero pwede gali matabo. So, yes, no, debla? So dapat tuod kay una best Bombo Grace. Alain ang sitwasyon sa una subong because of the COVID, isa ka lang, debla? Ti kun isa ka lang nag-isolate, may ginabatsyag ka, ti syempre ang depression, ang stress masulod na dira. So damo-damo kasang pwede mapaminsaran, no, lain ang sitwasyon. That is why nga it could be, no, nga amo ni natabo man sa senior citizen nga ni. So tanawon ta hulat ko tawa ng statement sa ni Dr. Julius Drilon kay actually since yesterday nagapakig-angot kita sa ila but to no avail, no, wala siya ga response kay medyo busy kay naga-meeting man siya, no. Anyway, sige. So damo gyapon nagapila dira Bombo Grace. So subong bambuan hindi magid sila nga damo, no, kay may mga suspensions ang pila ka departamento diri sa gihapon. Wala pa sang notice, no, kung pwede na, no, kung mag-resume sa pag-operate ang pila ka mga departamento. So siguro ang mga ari diri bambuan mag-undergo lang operation, naka-schedule na daan. Oo, jutay lang tos likod mo ho. Pero why man ga ulan? Wala pa buang ulan, but magalom dire sa nahamtangan naton. Okay, sige. Sige, pagbalik mo karon Bombo Grace, we will be having an update man sa kay Police Corporal Nestor Madelo, no, correct? Update sa iya, no, kay tubtub subong ginataod-taod pa ni sa aton nga mga kapulisan, ano gini natabo sa Police Corporal nga nahalid siya sa higad sang dalan sa may banwasang Hinigaran Domingo man sang aga. Anyway, salamat Bombo Grace. Yes, Bomboan. Live kita dire sa Corazon Locsin Montalibano Memorial Regional Hospital. Ini si Bombo Grace Lynn Labaton.
para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Okay, sige, salamat sa kay Bombo Gracelyn Lobaton sa unang hugnat sa balita hindulon sa aton subong yang aga. Tiyamakon mo na, no? Ning allegedly suicide incident nga natabo kahapon sa may Corazon Locsin, Montalban Memorial Regional Hospital. Isa ka sa 68 anyos nga pasyente. 68 years old, senior citizen. Tiginambal, naglumpat siya sa West Tower sa 5th floor. Di syempre, hindi una bes, senior citizen ka, no? Syempre, mga katulanan mo, hindi mo na muna kapag-un. So, paglumpat siya, pumilit na lang siya sa pihak nga building, sa atop. No? Why na siya nagani nahulog sa dalom? Patay. Grabe, no? So, butang balon sa aton nga mga kauturan, ginahulat naton kung anong mga statements ang hospital. Kay syempre, kung ano pag ila dugang nga measure. Kay sa karon lain ang sitwasyon Kay pareho kay sisining sa 68 anyos nga taga Barangay Estefania, Ciudad San Bacolod, naka-isolate siya. Gusto niya magwa, nagambal pa siya sa nurse nga, pwede ko kagwa. Siyempre, kung naka-isolate ka, lain na ng imo paminsaran, no? So, anong measure subong? Anong himuon? Kay kung may mga naga-roving, no, I'm sure may mga guards dira, kikita taman, pero tigan stricto Dibla? Ang Corazon Locsin, isa na sa mga stricto, kaya ninsidihan tana. Kung nga stricto sila, kaya subong, hindi ka naman kadali-dali. Kaya syempre, COVID. Tapos may mga guards na dira, kita ko, dira sa West Tower, kaya syempre hindi naman ni-new sa aton, bago sa aton nagkakadto kita dira, no, from time to time. May mga press conferences ina dira. So, may mga guards na dira, tiwag siya na si Platan, no? Ngahalin siya sa babaw, hoy, may malumpat, galing nga tao, or may nagkakamang-kamang, kay duhaman ka ang gulo Isa, ginambal nga naglumpat siya, Bombo Harold. Ang isa naman, posible, nga malagyo lang siya, kay gusto niya magpalagyo. Araw na naman lubaybay ka dira, amo na bala. So, grabe, no? Ang depression, dili mo makitaan nga ang mental health is very, very important. Especially now. Nga gapangatubang kita sa samakon mo ngay, hindi ka na ma-drained ka, mag-exhaust o exhausted kay sa sitwasyon nga sobra na ni 2 years That's why ang ginambal sa iba sa mga opisyalis naton sa Bacolod. No? Mga buhi, kita upod sa COVID, kaya naman kita choice, kaya kita na may mahimo. No? Kay kusagi mo gidibdib, ati mental health amo naman yung magka-suffer sini. Anyway, we'll see, no? Kung ano ang pinaka-latest update sini sa aton yung mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo, sining sa 68 anyos nga naglumpat sa West Tower, halin sa 5th floor. Dira sa may Corazon Locsin, Montalban Memorial Regional Hospital. Diskusyonan naton dugang ini, no? Kay sa aton nga pagpanumbalik, we will be having an interview subong direkta iya makabinan sa may Ukraine. Ang aton iya nga Bombo International Correspondent Joy Fernandez Tolentino. Actually, subong Bombo Harold, may Zoom meeting sila together with mga OFW sa Ukraine. Kay disturb naman sila sa sitwasyon. No? Apektado man sila sa sitwasyon, hindi ka na maapektuhan. Siyempre, no, ginambal, ang ginakangawan, knock on wood, ang ginakangawan, blang gyera. Basta gyera, gani, gani may madaog. So, pakita taman sa inyo, kay subong, although alas 11 sa gabi dito, no, may mga ginsend sa aton yung mga videos, no, para makita taman ang Ukraine somehow. Si Ma'am Joy Fernandez, ang aton yung Bombo International Correspondent direkta sa Ukraine, sa aton lang nga pagpanumbalik. Stand by! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw mas Paradyo Bombo. Okay, sige, balik na sa aton iya nga palatuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa first edition sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So, yari na, no, on the line, ang aton iya nga Bombo International Correspondent, direkta iya mga kabiran sa Ukraine. Para at least, mahibaruan gid naton ano ang ginabatsyag, especially no, sa mga pumuluyo sa Ukraine, or syempre concerned gid kita sa mga utod naton nga mga Filipinos nga ara didto, no? Sa mga nagatrabaho didto kag very timely because hambal gani sa aton ni Ma'am Joy Fernandez Tolentino, hambal niya bomboan subong naga-Zoom meeting gid gani kami sa upod sa mga officials kay mga OFW ba mga may ara man na sila sang grupo, no, ti mga opisyales sa mga OFWs, no, nga yara dito sa may Ukraine. Gamiting sila, ano man ang ila sining na istoryahan, paano man ini i-take sang mga Filipinos nga ara dito, ano ang pinaka-latest man nga instruction sa ila, anong ila sining himuon, iba nagahambat, iba nagamatumato na, basi, posible nga mapauli na lang, no? Tanawon ta. Sige, ining conflict sa tunga sang Russia kag Ukraine, no? Sugod ni sa land borders, kag hasta nga daw nag-init iya ang sitwasyon. Sige. Ma'am Joy Fernandez Tolentino, yari sa piyak nga linya, ang aton nga Bombo International Correspondent, direkta iya mga kabinan sa Ukraine. Ma'am Joy, upod mo sa karon si Bombo Ann, mabatian ka nationwide, worldwide sa Bombo Radyo Bacolod. Good morning, ma'am. Maayong gabi dira sa imo sa Ukraine. Mayong aga, ma'am Ann. Yes, ma'am. Ano oras exactly dira subong 11 p.m.? Ano siya? 10:57 Okay. p.m. Yes. We are 6 hours advance, correct, no? Yes po. Diri ang oras alas 4:57. So dira 10:57 manog 11 p.m. Ma'am, as of this time, yes, Ma'am Joy, as of this time, si Ma'am Joy, by the way, sa mga kauturan naton, she is from New Lucena, Iloilo, akon kasi Manua, pero ang nakapamana siya diri sa Isabela, Negros Occidental. Tsakto, Ma'am Joy, no? Yes po, ma'am. Taga Isabela na. Oo, taga Isabela na. So, diri nagid kamuya basically ga pauli sa Negros. Opo, ma'am. Yes, ma'am. Okay, Oo. sige. Okay, Ma'am Joy, kamusta? Anong sitwasyon nyo dira sa Ukraine subong? Actually, okay naman kami di ka nag-ano na ko gani, nag-live na lang ako sa Zoom meeting namon bukod sa mga Filipino diri sa Ukraine. Oo. Naga-inistoryahan ay kami regarding sa kung ano himuon namon just in case. Kung just in case lang naman, kung ano matabo kon
kun i-repatriate kami, kung din kami makadto, kung anong sakyan namon, kung din kami tanan-tanan magkilitanay nga mga Pilipino diri sa sa Ukraine. Kaya hindi naman kami pwede diri nga sa city mag tingob kay syempre delikado man di ba? May isa kami diri katatay-tatay nga nag-explain sa amon nga ang hambal niya hindi kami magkabalaka kag hindi kami magpanik kay kadamo man sang soldier dito sa may boundary sang Ukraine kag ang Russia nasa 8 million na. 8 million soldiers na dito nga maano tapos hindi man sila makadali-dali kadto diri sa city kay tungod damo nagaharang sa kada lugar-lugar. So ang iba naman nga mga upo diri kay syempre may mga bana naman nagakahadlok man sila kay kumbaga kami nga mga Pilipino pwede kami lakat di ba maka-travel sa iban nga pungsod. Pero sila hindi sila pwede kay himuon sila kumbaga sila ang magiging soldier man dire, hindi sila makahalin. Nga hindi sila makahalin, ma'am? Hindi mga Ukrainian mga lalaki hindi sila makahalin dire. Ay, because anong ginahimo sa ila, ma'am? Himuon sila nga frontliner, kumbaga magiging soldier sila. Mag-fight man sila against sa pangapinan nanda ang pungsod Ukraine. Amugid na iya ang namataan dira iya kumbaga gina-train na sila iya basta Ukrainian ka kaglalaki ka maski ano man imo trabaho. You are trained. Amo na gani nga nagakahadlok man sila naga-word man sila ang tani kung pwede maupod na lang kami sa inyo kumbaga kung din kamo i-repatriate, maupod na lang kami. Pero, gid na sila sang government nga hindi sila pwede makahalin. By the way, Ma'am Joy, ang imo bala nga video nga gin-forward sa akon, ginapakita ni naton Subong. Si Ma'am Joy Subong, before we continue, ma'am, no, para man sa mga kabombo naton, yara kagid sa capital city nga, anong pag-pronounce, ma'am? Kiev? Anong pag-pronounce ini? Kiev. So, yara siya. Na siya ang city. Ang inanggin pagin ni mo, ma'am, is na siya, Christiatic means dira nagid city nagid na siya sa Kiev, Ukraine. Grabe no kana katakom gali no kun gabi di mga Christmas lights pa ya. Okay. So amo gini ang sitwasyon. So normal. Ano oras mo ni gin video, ma'am, ang ginhatag mo sa akon? Mga 6 o'clock diri sa gabi, mga 12 o'clock dira sa pero do medyo dulum-dulum na siya jutay pero syempre kitaon pagid siya. So amo ning capital city 4 o'clock sa afternoon madulom na kami diri. Okay. Halin ka ni sa work, ma'am? Oo, nagdiretso na lang ako kay malakat ko man lang mga 15 minutes. Ay tuod. So from work may ara ka ma'am, ginateneran nga ng tawag, apartment or something? Oo, kay kami diri, hindi kami upod sa mga amo namon. Okay. May gina kami sang apartment, ginarintahan kami sang bilog nga apartment nga kami lang. Okay. Nang ni gani, pero lapit lang ang ginatrabahuan mo ang imo nga amo, ma'am. Mga kunlakton ko siguro kay pag kita maglakat mga 10 minutes pero kung sila maglakat siguro mga 5 minutes lang kay do kadako manandang mga dalagko sa ila. Sa tikang naton ginahapo gani ako kung maglakat. Sila do ka mga dalagko ni gadan sa ila, ma'am ho. Tapos sa video mo gani, very normal pagidya. Why problema? Why ka may makitaan nga do mga tao generally blang mga Ukrainian, do I mean sila panic anong ilang ma'am, pamatchag or something? Wala man, ma'am. Wala. Normal. Bisan amo ko gani nagahambal nga Joy, hindi ka magpanik kay wala bisan kami. Example kun may ara gin man nga may matabo
siguro hambalon ka namon, dalon ka man namon kundiin. Pero wala eh. So Normal, ano ma'am? may mga klase pagani. Ginatagan ka Manila Assurance. Ang imo yang employer ya okay gid ya, why problema? Wala gid wala problema kami di tanan-tanan. Tuod. Kami lang gid nagapanik. Syempre, no, mga Filipinos, syempre, that's normal, gid ma'am, kahit hindi takapakot sa sitwasyon, especially, daya pahilayo lang ha, knock on wood, and nablagi nambal nga, if ang mga worst scenario, bala nga syempre, may mga tropa nang ginpandala, basi, syempre, in mind, sang iba naman dira gusto nyo, basi, magyera, amo na bala ma'am, magkabalokat, syempre, kontra nga daan, Russia mo, Ma'am Joy? Ay, oo gani, pero na-trauma lang ang iba ng mga Pilipino kay since 2014 dito sa may video ko dito sa may Maidan nga may pangalan dito sa punta dito ang damo nagkalamatay almost 1,000 of Ukrainian dito sila napatay kay dito ang gira. Dito sila ginpang nga natabo ma'am? Sang before, 2014? Regarding man sa mga, example, may mga rally-rally, balahaw, may mga Russian people nga nagasululod. Tapos, against sa law, nag-anuhan na sila, nag-away. Oo. Edo may mga trauma-trauma naman. Okay. So now, ang inyong employer, naghahambal sa inyong don't panic, kay sila do may ara sila do secure sila ma'am, feeling sa mga Ukrainian, kag ang government ka-secure sa ila ma'am, inablang duay sila hadlock or something? Wala. Oo, secure sila. Kay balaan mo, the first na nga ang nag-amo sila ang Russia ay tungod sang politika. Okay. Baga, politika. Kagkapin pa ang gusto nila nga hindi ang Ukraine mag-sign nga hindi gusto ang Russia nga magsakop ang Ukraine sa NATO. Oo, hindi gusto magpasakop. Hindi sila gusto kay once nga mag-ano ang Ukraine sa NATO, hindi makadali-dali ang Russia dire. Oo. So nahadlok sila kag hindi sila gusto nga ang Ukraine mag-sign nga magiging EU pagid ang Ukraine. Oo, that's right. So amo na ang ilang away tapos especially nagaano pagid sila sang petroleum gas. Oo. After sila? Oo, ginaipit ang Ukraine pero hindi nila madali-dali atake ang Ukraine. Kay it's because nga ang pinakadako nga pipe diri sa Ukraine pakadto sa iba nga country like Germany, France, ano pagid yan. So dira ang dako nga source sang petroleum gas or product no dira halin sa Ukraine. So amo na ang isa sa mga interest sang Russia. Oo, amo okay. ina. Kaya hindi nanda madali-dali. Kag ang Russia hindi man makadali-dali attack diri sa Ukraine. Kay sa kadamo-damo nga nagbulig. Baga, hindi na sila Oo, igabulig ang UK, no, iban nga mga country. So, ang UK nagpadala na tropa. So, sa border, subong ma'am, anong sitwasyon? Based sa balita sa inyo ha, sa ma-monitor nyo ma'am sa balita? Kung sa balita ano mo kay ang sa mga YouTube ano nila ang past mo gina forward nila pa do nagapanik ang tanan. Pero may friend ako didto nga fiancé ang isa ka Pilipina man didto siya from US soldier ina siya nga gin-deploy didto sa may boundary. So ato to siya. Okay. Ang siling niya, hindi ka mo magkabalaka, kag hindi ka mo magpanik, kay diri okay na okay. Oo. So ano to siya, American national to siya, ma'am? Oo. Ang soldier. Tapos, American national sila. Tapos hindi man sila makadali-dali halin dito, kay balaan mo, ano na ang iban nga mga ginahulat nila ang mga Navy soldiers nga makahalin sa iban nga makapauli na kay parang peace of mind na bala pag makahalin ng iban nga soldiers. So meaning ang ato dito, ang Amerika nagpadalaman sa ilang mga soldado, tropa, nagpadala may ato man to ganing UK, padalaman sila sang ilang nga troops abi mamo, no? So meaning damo to nagabantay. Ang border
sa border dira, ano na nga lugar dira ma'am sa inyo? Malayo dire mga ano ganina Slovenia. Hindi ko ka-pronounce maayo basta malayo. Malayo. Ano kalayo? Ano kalayo? Sa oras. Kung by land ano siya, mga 8 hours. All right. Mga 8 hours ang biyahe. Okay. Kung by train ka 8 hours. Pero kung eroplano siguro mga 4 to 5 hours. Oh, dasig lang. Okay. Dasig lang. All right. Subong, so ginahambal mo sa amon ang mga Ukrainian ang mga Ukrainian national why gidya panic. So anong ginahambal sang government? Ano ang ginahambal dira sang gobyerno, ma'am? Ang hambal naman sa gobyerno kay wala man hindi ang mga gobyerno diri is wala sila nagabalita. Diri sa mga sa may sulod sa mga Ukrainian mga wala sila nagabalita. Nga ma'am, ano lang ang kay wala lang kay hindi naman hindi man gid totally magpanic. Kapin pa mga political issue lang naman ang ginano nila. All right. So, at least naibaluan namon ang inyong sitwasyon kag kanami man kay kamo nga mga OFWs nga ara dira, naga-meeting kamo naga-meeting kamo maski through Zoom kag nagasugilanon kamo if in case worst case scenario anong himuon ninyo, Ma'am Joy? Among gani naginistoryahan ay kami kagaina kay actually pati ako nag-impake naman ako mo may bag na ako ready to go na mga document ko. So insakto gid may na, mga ma'am. biskwit na ako na pangutang dira. Oo. Basi just in case magutuman ka, di ba? Hindi mo mapaktan. Correct, that's true. Mayo na iyang preparado. Oo, preparar na kami dito ng tanan. Ang ginaano lang namon kung just in case sa din kami magkilit anay kag kinahanglan kasi kay balaan mo kung may ara nagira ang communication madula na ang mga tawagan madula na. So ginahimo na mo naginistoryahan ay kami kundi na lang kami magkilit anay. Yes. Nga dira nang meeting place nyo tanan kung wala kamo internet, kung wala mga communication line, at least makikit-anay kamo gyapon. Oo, gani nagano na kami, nag-advance na kami kung ano himuon namon. Hiling namo gani kami yan nag-advance pero ang mga Ukrainian wala gid. Oo. So nami gid ma'am nga amo na at least kumbaga ang inyo yang pagpreparar mayo nang ga-preparar na kamo yang daan sa wala preparasyon bala so amo na ang importante. Anyway, Ma'am Joy, imo mensahe sa mga pamilya mo diri sa New Lucena, sa aton Banwa or diri sa Negros sa imo ari dring imo husband ma'am sa Negros sa Isabela. Oo, ara gid sila tanan. Okay, mensahe mo ma'am. Sa pamilya ko dira hindi lang kamo magkabalaka kag mag-worried kay kami diri safe kami diri wala kami problema. Oo. Kag sa mga anak ko dira kag sa bana ko dira mga mother-in-law ko dira sa Hacienda Rodriguez Barangay Kamang-Kamang. Okay kami Isabela. Nay mama papa. Oo. Okay kami diri wala sang gulo, wala sang war nga may matabo. Okay. It's good to hear, ma'am, Ma'am Joy. Thank you so much, From time to time, ma-update lang kami sa imo. Ma'am Joy Fernandez Tolentino, thank you so much. God bless you, kaghalong kagidara, ma'am. Salamat. Thank you, ma'am. God bless at lahat. God bless. Sige. So, at least kanami man pamatian, Bombo Harold, nga safe sila dito as of this time. Pero amo na gani ginhambal, mayo nang nagahalong na nga daan. Mayo nang nagapreparar na nga daan, So sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo para nga at least sila nami kay naga-impake na, At least in fairness, mayo nang may preparasyon, sige, So, halin kita iya mga kabiran sa Ukraine, sa subong iyang aga, At least na batian naton mismo, okay sila, may nagabantay lang gito sa borders,
So, why isang problema, no? From time to time, update kita kay Ma'am Joy. From Bombo Harold, dalhin kita sa Ukraine, kadto tanay sa California, USA, no? Kayman, we will be having an interview supposedly kapo ning adlaw, but then unfortunately kay si Coach Marvin Sumodjo, ga-travel siya no? Hindi siya available. So, nag-travel siya halin sa hampang mismo ni Mark Magsayo. Siya ni ang coach na ibarawan naton. Si Coach Marvin Sumodyo is from New Lucena, Iloilo also, no? Isa ka Ilonggo, pero grabe, nag-soar high, naging coach last time sa away ni Senator Manny Pacquiao sa pinaka-latest ni siya man ang assistant trainer ni Coach Freddie Roach, assistant coach. So subong no si Mark Magsayo nga nakakuha no grabe WBC featherweight title no. So anong mga future plans pagid para kay Mark Magsayo sa piyak nga linya? We will ayari sa piyak nga linya ang aton nga Mombo correspondent naman siya sa California, USA. Si Coach Marvin Sumodyo. Coach Marvin, maayong aga. Upod mo diri si Bomboan. Maayong aga man sa inyong tanan. Yes. Kamusta, Coach Marvin, after sa pagdaog no, ni Mark Magsayo? Maayo man. Bago lang kami kabalik sa LA. Kahapon, balik kami sa LA. Balik training naman kami. Si Mark, pawayan Si Mark Magsayo, pahawayan ay subong. So, sa Wildcard Gym, ganyan siya ga-training, no, Coach Marvin? Dire siya ga-training kay Freddie Roach. Kay Freddie Roach, okay. So ano, I mean, sa iya nga pagdaog, somehow, tinaga-expect naman gid kamo, anong nakita nyo nga qualities ni Mark Magsayo, Coach Marvin? Quality ni Mark daw kapareho man kay Senador Manny Pacquiao. Okay. Dedicated, hardworking. Baliwala ang distractions. Permit siya basta boxing lang, basta training lang, damo kayong distraction pero ano siya, focus lang siya. Okay. Basta pag-abot sa away, siya manggihapon ng isa lang siya sa ring. So, hindi magkabulig. Oo. So, meaning, kung compare naton nga sa kay Senator Manny Pacquiao, so amo na ang similar sila nga duha, basta pag-abot, just babaw sang ring sa training, pagid focus ni sila ya kaayo. Oo. Pareho gid sila, ang ugali nila pareho sa ring. Okay. Pero hindi natin makumpara ang achievement. Pero ang attitude pag-abot sa training camp, training. Kaya siyempre, Coach Marvin, kalabanan, naghahambal ni after Manny Pacquiao, who's next? No? Amo na perming palamang kutanon. Sino ay han sa mga Filipinos? Kay balo naman kita tanan kung anong na-achievement ni Senator Manny Pacquiao. No? In fairness sa iya, nadala niya sa aton sa pungsod Pilipinas, perteged. No? Hindi na iya matupungan. Siyempre yung pamangkot, may ara kita posible no magasunod sa yapak ni Senator Manny Pacquiao. Pwede ni ang possibility sa kay Mark Magsayo no nga makasunod siya. Kapareho na Senador Manny Pacquiao siguro imposible. Imposible. Pero madamo kita mga boxers nga maayo, may mga future. Pero kumpara mo mga suntok sa buwan. One of a kind gid si Senator Manny Pacquiao, no? Bisan sa bilog nga kalibutan, may kapareho siya. So, wala. Siguro mga 100 years pa. Grabe, no? Pero si Mark Magsayo, siya? Siguro makahimo siya sa iyang subong nakahimo na gana siya sa iyang history. Pagiging world champion. Ikaduha na siya nga featherweight champion sa Pilipinas. WBC ang una si Luisito Espinosa. Ang amo na ang history na nahimo niya subong. Tapos
Hindi kita pwede nga gyapon magsalig kinanglan training. Ang resultang ipakita hindi ang baba, no? Coach Marvin, ikapila ni ganyan nga daog ni Mark Magsayo? Ika 24 bala. Wow. Okay. Bali ka-apat siya pa lang nga away nga upod kami. Upod ka mo. So those 4 fights daog tanan? Daog tanan. Wow. Okay. So daog duha ang knockout. Grabe. Duha ang duha sa apat ka daog duha ang knockout. Oo. So anong pagtanaw mo ang mangin future ni Mark Magsayo sa boxing? Kag ano pag ang gina-inculcate kag gina-train sa iya? Sa pa siya, bata pa siya. Naga-improve. Kada away, naga-improve siya. So damo pa siya matunan. So para sa akon mas wala pa naton makita ang best version ni Mark Magsayo. He is maayo siya kay pagkatapos away, istorya kami. Pero sa experience ko sa damo nga mga boxers nga nauyatan ko international, amo ginamba ko sa iya. Ang sala sa mga boksingero kung magdaog naga-relax. Oo. Kay gadap ang distractions. Amo ko sa world champion ka na, ang attention sa imo. Sa akong wala problema basta pag-abot sa gym, sa ring, ikaw gyapon, hindi ka magbago. Kay iba karon iba nang mga kontrata hindi na siya daw banjing ang mga kontra mo mga world class na kag mas maayo. Yes. So ugali mo sa ring sa gym pareho gyapon hindi ka magbago. Oo. Maayo siya. So ano pang mga future niya nga mga away, Coach Marvin, may mga naka-line up na? May mga naka-line up na damo na sila pero syempre bali hindi lang anay subong pag i-divulge. Bayan ay timtiya na yung boxing bisan isa ka semana, duha ka semana. Enjoy ka na kay dugay nga training na. So diin si Mark Magsayo subong? Diyan sa California. Siya sa New York. Dito siya sa New York. Relax na siya magbalik sa Dres para sa Huwebes sa LA Balik naman siya dayon sa wild card. Siguro mahay lang nga celebrate. Alright. Tapos iplano ang next kung mapuli siya dira o dire siya depende kung anong date ang next fight. Alright. Pero si Jemuel Pacquiao gina-training yung mandra subong sa wild card. Oo. Actually sa fight week kami ni Mark Magsayo dito sa New Jersey. Atlantic City. Dito man si Jemuel. Nag-training man kami dito. Diretso lang training. Subong, nagpuli siya dire bago lang kami katapos mag-training man. Kay may license na gid na siya subong no, masunod gid siya. License amateur boxing pa lang. May away kami March 12. May away siya. Oo. Sa diin ang iyahampang ni Jemuel? San Diego, California. Okay. So amateur. May license. Amateur. Okay. Bali first fight pa lang. Pila pala ning edad gani ni Jemuel Pacquiao? 20 na siya. 20. Next month, birthday na yun. Birthday niya. So meaning, ang iyaya, ang handom niya, do masunod gid siya sa boxidor or gusto niya man boxing, pareho sang amay niya. Gusto niya kay gusto gid niya ang boxing. Ang balko gani, hindi ka na mag-boxing. Training ka lang, hindi ka na mag-away. Gusto niya gid. Gusto kong mahal ko ang boxing. Yun niya yung pagod. So, adlaw siya kapag kita. So, distract ko, hindi ka na mag-boxing. Kita siya gapon. So, amo na siya ka seryoso? Dedicated gid na siya. Okay, sige. Anyway, Coach Marvin, thank you so much for your time. Update lang kami sa imo from time to time. Congratulations sa pagdaog ni Mark Magsayo, no? Congratulations. Mensahe mo sa imo pamilya dari sa New Lucena, Iloilo, sa aton banwa. Sa mga parente naman dyan, halong lang kamo basta halong lang kag kabay pang malipayon kamo tanan.
Okay, sige. Coach Marvin Sumodyo, direkta sa Los Angeles, California, USA. Thank you so much for your time, Coach Marvin. Salamat. Halong. Okay, sige. So there you have it mga kabinan, no? Si Coach Marvin Sumodyo. So sa pagdaog ni Mark Magsayo, ang iya nga trainer, no? Bugalon man kita kay isa ka Ilonggo si Coach Marvin. Subong Bombo Anthony, checkero naton si Bombo Grace, no? Live subong sa area, ano ni siya? Shooting incident ini. So ka sako sang aga naton, no? Or may nasapuan, gintiro sa barangay 12. Checkero naton ha, sa aton yung mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo standby kay live dito mismo sa area, no? Si Bombo Grace din lubaton hibaloon ta na ano naman yung pagkahimta nga ini. O isa makibot lang kita, gulpila may mga nagkakalasapuan lang yan, no? Ay grabe. Amo ni nga aton sitwasyon, may mga amupas ni matabo, may malumpat to sa building sa West Tower, may masapuan to sa Inigaran, subong naman may natiruhan. Ano naman yung sitwasyon? Bombo Grace, sa report, please go ahead. Live kita subong sa Barangay 12 diri sa Semente sa Vendors Plaza. So, may isa lalaki pumuan ang wala pa sang identity subong ang nasapuan patay, no? Ginapatihan tuga sang pagluthang, no? Kami pilas siya bumbuan sa iya sining doaper na bala nga extremities, no? Di ko pa mahambal kung sabihin ginayon but may dugo nga nagwa sa iya ba. Kag ini siya bumbuan, makita daton sa aton nga video, okay, no? Nga nakasuksok sang puros ito nga panapton hasta sa iya sini nga sapatos kag sa iya nga kalo. Bumbuan naka long sleeve ini siya kag hindi ko lang makita ang print sang iya sini nga bayo gid, no? Kag ini siya ang nagatulog sa kilid bumbuan nga nakatanga ang iya sini nga ulo kag madami na dugo. Lalaki. Yes, lalaki. Gasuksok tanan itom halin sa kalo niya hasta sa sapatos. Itom, yes, naga-face mask siya, wala? Wala siya bambuan sang face mask. Tapos, no, mga ano siya kataas? So bambuan, i-estimate ko lang, no, mga 5'4" siguro or 5'5" dira. Okay, so ara siya subong kita naton ha. May police line. So ari gid siya gali sa may sa may Vendors Plaza. Yes, bambuan. Oo. Vendors Plaza. Tapos sa video, Bombo Grace, makitaan namon may lamisa. Sa sini sa tunga ni sa mga lamisa nga ni do pila ni ka tables, ara siya nagahayang amo na ho. Kag may baligyaan mamuan nga sirado pa no ang katupad sini sang iya nahamtangan. Oo, ni taga dera anong paano siya nakitaan? Paano siya nasapuan or sa FB Live ta kagina or sa subong mabuan no akagina ginpamangkot ta ang punong barangay diri sang barangay 12 nga si barangay Captain JR Alcantara. Ara si Cap. Ara si Cap. Yes, bambuan. Sige, kadto ibi si Cap liwat Bombo Grace. So, bambuan kagina di siya but okay. Nagpalayo siya siguro. Okay, sige. Kung maka-chance lang taliwa. Live diri sa FB Live, no? Okay. According sa iya, ang ini nga lalaki ang ini taga diri Momboan kag wala isan isa nga may nakabati pala sang kung may pagpalupok o kung pagdinupok bumbuan tuga sang aramas luthang, no? Kag wala gid idea bumbuan ang punong barangay. Wala sa may nakasaksi? Wala gid bambuan kay ginpamangko taman diri ang mga residente nga ari diri kag ang tupad sini nga balay bambuan sang Vendors Plaza ari bambuan no tupad nga balay lapit lang gid so wala gid minabatian bambuan kay suno man sa ila no sa ginpamangko tanan ta ang ulan bambuan grabe man no amo na siguro nga wala na batian kung may pag minute nga na man nga natabo bambuan. Okay. So, gainulan. Ano oras siya nasapuan? Sino nakakita sa iya? So, bambuan, mga around 4 a.m. among pagkasapo. Mga kabataan, bagulang gid sa balay, tayo ni Kapitan Alcantara, kagaging sugay bambuan, nagkatutayan ang punong barangay diri, no, para i-check. So, hindi bambuan taga diri, according sa iya, ang ini nga lalaki nga nasapuan patay. Okay. Bambuan. So, alas 4 sa aga, may nagkadto sa balay ni Cap, naghambal nga may natiruhan to or nasapuan sila. Okay. So, sa subong, ang Vendors Plaza nga ni, kikita ta may baligyaan man,
bali sarado pa kun kagahon or amo na ni nga daan bukas na gid siya nga daan. Wala na da sa may nagabaligya. Mabuan kagina wala pa gyud mabuan sang tawo dire, no? Amo na wala man may naka-witness no kung paano ni siya ginpatay o kung gidala lang di api gin halid lang. But kung imo nga analisaw mo ang kalabanan ginalaidan mga kakampuhan kag mga lagba hilabon but diriya usual nga dire siya ginala nga ginakatuan sa isang madamo ang mga tawo no sa plaza. Posible dire siya dilot ang mabuan kay ang dugo na nagagwa sa iya kung rawas suga man sang paglutsang abi no pero nakadamo buwan dilugay na siya nga naka-alrin dahil so buwan ang aton nga soko minahulat sa pa ay iya ni ka police line no nga yellow makita sa subong. Okay. So, palaligma ni, sino naman ni siya, nga na halida tiruhan, hindi man na mahambal ginhalid siya. It could be nga ang crime na tabo gidira, ano man, or ginhalid lang siya da? So, bambuan sa aton nga pag-analisar, no, dako ang posibilidad nga dirigid man nagluntad ang patay sa iya. Kay kung tanawon mo, doon natumba siya da. Oo. Why siya naglakat? I mean, why na siya dira ang dugo? Makitaan ka dira Bombo Grace? So, ang dugo, bambuan nga makita ko diri sa iya lang yung ginahamtangan. Oo. Okay. So, sa iya lang gid. Alright. Oo. So, ang possibility, dira nahimo ang krimen. Yes, dako bambuan ang possibility nga diri ginhimo ang krimen. Okay. But wala lang may nakabati no kay sunod sa ila. Pagdamo ko di bambuan nakita nga mga danaw. Gabi di ko nung pag-inulan nga. Kaya ang mga danaw niya tubig ni siya ya. So gabi no, why gid may mga tawo da ha? Why da may mga tricycle or nagahilipos lang sila? So bambuan subong madamo sang tao but kagina wala gid siguro tao kay bisan sa ila wala gid siya may mahampal bisan katupad sa nga balay no sang vendors o kung market abe bambuan si Nanay Helen kagina wala siya nakabati kasi sa kalit kung pag ginagamo man ang abi ka inaway upon nalisanay bambuan so ang iya sinubuan nga pila pa ma-determine kung sa diin din na yun, kay dugo no, nga nagagwa sa iya, nga bata nga nagmala naman yan. Kumbuan, posible nga naigo, pag siya sa ulo, no, kay nagatanga na ina siya. Oo. So, medyo, ang kay may police line, hindi pa ginanato na ibaluan, kundi ning iya mga pilas. Basta sa iya nga lawas. Ang iya guya, okay man? Or dinugo, may dugo? So, bambuan, ang iya nga guya, gapanghabok na, no, may dugo, no, sa iya sining tuo duya kag medyo basa naman ang sa right side ya bambuan sang dugo. Okay. Bombo Grace, i-describe nato no kung halin ka kung naga-face ka kundi ang vendors pwede mo siya mapan anay liwat para maibaluan ta kundi ang atubang niya na dira mall across na sang mall de bla. Yes, bambuan across ng SM. Unang balon naton. So, pwede mo siya mapan, kay kung halin ka sa bread ko, kundi magliko ka diri pa Manukan Country sa left ni ang Vendors Plaza. Insakto, no? Kung halin ka sa bread ko, sa mga kabombo naton sa left. Kung makanto ka naman sa bread ko, sa right ni siyang Vendors Plaza. So, diin siya dampi sang Vendors Plaza kung halin ka sa bread ko. So, bambuan, namtangan sa biktima, kung maghalin ka sa bread ko na yun no sa tuo mabuan. Malapit na siya no sa wala na bala atok no sa kilid na siya mabuan may kanal dire. So sa unahan siya dampi kung halin ka sa bread ko. Kung halin ka sa bread ko mabuan tuo. Oo. All right. Sige. Kung babuan sa Guasimino ang road na oo, dalan na. Sa bumbuan, sa punta siya. Sulod doon siya. Okay, so dalan na siya. Okay. Layo pa bumbuan sa dalan. Layo pa. Pila pa ka steps. So kung may tiruhon dira, kag abi kung may mga upod siya dira,
Hindi dayon makitaan kung ara kas dalan. Hindi, Bomboan. Layo-layo pa. Mga 30 steps siguro, Bomboan. Okay. Sige. So may tao da kada nga upod Bombo Grace or di kay may ano man na, tiyanggi man ang tupad. Sino da ang nagabaligya dira Bombo Grace? So, wala pa Bomboan. Ang katupad sinino, ang namtangan sang biktima dire, tupad din sinilapit-lapit din sa isa ka tiyanggi. Wala pa tao, Bomboan. Sarado pa. But sa tubangan sini, amo ning nagaigpat-igpat, no? May light. Di ko pa mabal kung may tao sulod. Meron na siguro. Kay Bomboan, may yellow tape mo. Ara dang investigator, Bombo Sige, Grace? pagwaganay. Bombo Grace, ara dang investigator? Ari Bomboan, but ako lang tingwaan, no? Oo, sige. Tinuan ta or Kahayan. si Cap or sinong mga tao nga ara dira sa palibot. Basi may mga nakabati pa man sang lupok, although una ga-claim sila nga wise lamay nabatian nga lupok. Dira kay ti syempre, ini nga lugar, hindi man gid niya bawing Bombo Grace mo, no? Dibla, may mga tricycle driver na dira, may mga, no? So, meaning, may mga nakasulusaksi gid sina dira, if not totally, gid nga nasaksihan nila, abi. Wala pa. Dahil lagi Bomboan, kay pinapangita ta kang investigator, yung mga police mo dito. Anda kandak pa Bomboan. So mga ko na sa isa ka persona din ito na mapakita ang ay na lang Bomboan si punong barangay. Captain punong barangay JR Alcantara. Sige. Kap yung Alcantara. Yung aga. Anong mga information sa liwat Kap sunod or regarding sa Oo, sige pa man ang polis sa investigar. Way pa man ang initial rigid niya ako. Kaya isan ako, kung kawalman ko. Ibang ko kawanti. Okay. Ano talaga, balatan ng polis. Sige, libot pa na sa mga polisan ito. Mangkat na sa area. So, wala kita information pa Bomboan. But, sino gani Kap ang naghatag ng information sa imo nga may nasapuan diri? Ang bata ko may lupok. Kung ano batian naman. Kasi may mga kabataan na nagatuto. Kapay-kapay ito. Ang bata mo mismo? Oo, may bati. Oo. Pwede ko may istorya si Kap, Bombo Grace. Bakalis ako naman. Bakalis tanay kinukunta lang ito. Para sa ludo. Nasa 100 meter. Bata mo? Oo. Mga alas ano to Kap? Alas 4. Ugtaw pa imo bata? Okay, mail ko lang. Ang utong guro. So, yung sabihin sa imo? Oo, kung hindi ka muna na mag-ay, basi, karoon ka na. Ano sa iya Kap? Pila ka mga lupok na batian? Ay, kung pila ka yung kalupok na Pero klaro sa iya nga pag kabati ng lupok. Oo. Okay. Bombo Grace, pa istorya ko kay Kap? Yes, Bomboan. Yes, ma'am. Oo, Kap, mayong aga si Bomboan. Kap, balik Mayong aga? Yes. Ang bata mo nga ni Kap. Yes, Kap. Kap, ang bata mo nga ni Kap, pag-inform sa imo, ano oras? Mga alas 4. 4 a.m. Diin sila Kap Oo, batihan naman guro. Basi batihan naman lang. Wala mong ko idea kung musagit. Pinukaway ako mo, may lupok ko, no? Okay. May lupok man yan na batian. Bako siya, di anay magwada kay Juan. Oo. Okay. Mga after 30 minutes, may mga kabataan. Hindi ko na hindi pa yun sinuto. Okay. Na kap may tao, tulong yung tiro. Okay. So, meaning to say, Kap, ang crime, dira gid dyan natabo. Dira gid natabo ang krimen. Kaya may batian na lupok. Pila ka lupok kuno, Kap, ang ila na batian, Kap? So, ay ko, kung kabalo kung pila ka lupok, ila na batian. Sa bali na may lupok lang. So, pag abot mo sa area, Kap, amo na ning sitwasyon, baliway na tao nga iban? Amo na, way na tao, way na. May mga kabataan man din nagwano. Makundi ka muna lapit na kay investigaran pa na, tawag na polis. Oo. So, nagtawag ka mo dayon pulis. So, ang sitwasyon ni Kap, kung tarawon naton, diri ni siya natumba sa may mga tables. Ano ang mga initial nga information? May mga kaupdanan siya dira, nagainom-inom sila, nanong plastada? Wala pa ko idea, ma'am, kung ano initial niya. Ipagkita nung pagkakayaan ng tao. Oo. So, dayon Kap, ang ining persona nga ni, ano pagbanta mo, Kap? Mga pila pa idaron niya ni? Nasa 30 to 40, guro. O, lamaron pa.
Oo. Hindi taga dira sa inyo? Barangay 12? Hindi siya taga-amon eh. Kung taga-amon, damo na yung pamilya nagplapit eh. Hindi siya taga-amon. Okay. So, Kap, ang ining area, ang ining sitwasyon nga ni sa Vendors Plaza, bali kun gabi or kun kaagahon, wala na diya tawo or may nagabaligya man? May sagawaan to, may gabaligya man. Okay. So, police na naguro mamangkot sila. Okay. May nagabaligya man na dira. So, May nagastay na dira, Kap? Yes, ma'am. May nagatiner na dira sa Vendors Plaza? Ari ko, open na di mo ang karado, kapiyan lang, karindri. Bukas ang karinderya. So, ining may mga tables nga ni, iyan isang karinderya? Kapiyan na siya mamaya, may mag-ulang na sa kababugtaw. May na sa may gisay mati. Why siya May sa punta, to yan, may sa punta, bala sa tabuhan, may open to yung mga tiyanggi. Okay. Ang ginakapi-kapihan sa mga empleyado sa SM la. So, inang mga tiyanggi nga bukas na, meaning batian sila man mismo nakabati, kag may nakakita sila ay Kap? Wala sila, may nabatian man, wala mas sila kita. Okay. So, ang Vendors Plaza nga ni, may nagabantay ni Kap or wala? Hara kita dapat do kita ko din may mga security, puso security na di. Tumbot nga, may kakabalo nga, wala subong, adlaw. Okay. So, bukas... May nagulan, yung mo sinag... Matululog mula, may takabalo, kung ano. So, kung 4 a.m. Kap, hindi man siya dulom, no? Hindi man dulom ang area. Hindi. Tapos, sang 4 a.m. nag-aulan. Iporosyon niya dulom, doon sa iyagin niya nanan niya, sanag. Oo, sanag. Kap, nag-aulan during that time, sang natabo ning crime? Ay, ko idea mo kay kung kayo nag-aulan mo, pag-abot ko. Why na nag-aulan? Yes, ma'am. Okay. So, ara na subong ganing Soko, Kap, no? Ano na sila. So, first time man ni Kap, nga may natabo nga Amunis Vendors Plaza? Yes, first time. Okay. So, sige, hibaloon ta lang. Ano ang imo mensahe sa imo nga mga pumuluyo, Kap? Kung umada na kita, or pag-angot lang sa kapulisan. Gani man, kay para may baluan ta kung ano yung mga motibo sini. Okay. Kap JR Alcantara, thank you so much, Kap, ha? Yes, ma'am. Thank you so much, ma'am. Okay. Sige. Okay. Ibombo Grace. So, ara ng Soko. Yes, bago lang gitabot. Okay. Soko team. Okay, so na sila, check na nilang bangkay na. So, again, Bombo Grace, kundi kung mag-atubang ka sa Vendors Plaza, sa sentro ni siya or sa kilid, wala to. Kung ngaling ka sa dalan, Bomboan, ari ni siya sa tuo, no? Kag malapit na gid siya, Bomboan, sa kanal diri mo sa kilid, mga 5 meters away at Bomboan. Hindi siya tunga-tunga sa kilid gid siya, Bomboan. Okay. No, so tanawon ta ni ano naman yung motibo, Bombo Grace, kay although may mga tawo gani dira no, may mga although insyendiyanta man iban, it could be nga basi na huluhadlok man abi mag-admit nga nakita nila, pero ang crime dira gid siya natabo. Kay may nabatian nga lupok mo? Yes, mismo ang bata sang kapitan ang nakabati kay nagabugtaw palas pato sang alahon tungod nagahampang sang MS, no? Kag nagwa man sa ila tuloy ang tarang magbakal bisang kalanpon. So, nanugin mo sa iyang amay, amo na pabuan na responder dahil ang barangay kapitan. Gani. So, ang investigador, ada naman dira. Basta ang klaro sini Bombo Grace. Ang klaro sini, hindi taga dira. Yes, pambuan. Kaya kung taga diri, ang iya sini nga pamilya, makadto na diri kag maghinipi na dito. Oo. Wala man. Wala man. Bombo Grace, i-describe taliwat ang iya panapton kay all black ang makita namon kay i-describe mo kay na all black. All black, naka rubber shoes. Yes, pabuan, naka rubber shoes ang victim halin sa iya bing ulo no i-describe ta. Ano ni siya uniform ang bayo ya? Hindi ko pambuan maklaro kung uniform kay basta may naka-print lang nga do gold o do lapit man luag na yellow or off-white being a color, no? So tunga sa iya sining bayo, no? Ang iya nga kalo ito man ang luag, ang bayo ito man ang luag,
Ang pantalon, ito man. Oo. Kursid babuan. Ito Slacks may iya print na pantalon, slacks kun maong. Namin ko, Slacks. So, maong man siya babuan. Okay. Luag ito. Tapos, ang bayo iya, long sleeve? Yes, long sleeve. Babuan. Dupang igit pala. na attire, Panggabi nga no? trabaho, guro ning iya ni. Yes, Ginahumaom babuan. talang ha, kaya nga, naka-all black. Inablang do, oo, kaya naka-all black siya eh. No? Do, ang Yes, pormada yan, do dumanugronda. nagkatrabaho. Yes, dumanugronda. Bala babuan. Oo, okay. Mhm. So, amo na, no? Hopefully nga sa may baluan nato ni Girayon. So at least gina-describe ni siya naton kay tibasi may familiar man. So ngambal ni Kap ang pang-idaron niya ni between 30 to 40 years old. Yes, babuan. Dira-dira, no? Amo na ang ini pagid sure kung pila ang edad ya sinikag ang iya sining identity bisan alias wala kita bumbuan kay posible no ining biktima taga diri man lang sa syudad sa Bacolod at sa lain nga barangay o kung sa mga neighboring cities or banwa bumbuan nga malapit diri sa syudad pero kay do kalayo man bumbuan kay diri sa Ganders sa Ginbilin si pagid matungod kung taga diin na siya. Gani. Astang manok do wala man halin sa tubang no do kay ina pa na yung manok ga steady pulse lang siya ginatanaw yaman do natingala man siya guro Bombo Grace. Yes bumbuan lagi na pad ang manok pag abot ta diri wala gid agahalin. Kuay halin. So sa kay likod mahigot man siya bumbuan. Kay mahigot tingala kuay gahalin. So sa likod didto Bombo Grace amo ning hambal ni Kap nga may mga nagabaligya na didto ho may mga kulo karinderya. Yes bumbuan. Ang kulo karinderya sa likod ni Samakay, ano ning across ang karinderya? So, bambuan, ang ining kalendarya, makita mo da sa tupardo. May balay ni siya. Pagkadina, kuhaan na sang pahayag, ang tag-iya sa balay. Nanay Helen, no, ang pangalan. According sa bambuan, tatlo lang sa sulod sa balay, pag isa sa ila, wala nakabati sang paglumpay, sang lupok na nabatian sang bata, sang kapitan. Kay usually kung may pagginagamo kuno dire malapit sa ila gabugtaw na sila dayon mabuan kung may gamay lang abing lagpok gabugtaw man sila kuno mabuan but sagina wala gid nagugtaw na lang sila ara na dang bangkay Wag sila kabati may lupok wala mabuan pero ting bata ni Kap ganito batian nga may lupok yes mabuan no pag ako i-describe mo ang vision dire no sa Mendoza Plaza ay danaw ni siya kay duga kung mag-ulan mabuan maambi no pasildod pala ang ulan so ang danaw di posible ang ulan damol man mabuan kay ay kanal dire lapit danaw naman di upunon asang or may tubig na asang ulan mabuan. Okay. So tiara na ho ang soko gina-check ni nila pilaihan ni ka mga pilas ni Salawas Bombo Grace. Wala pa mabalaan mabuan kung sa diin gid ni ang iya pilas nagkatakilit siya but dira siguro no sa iya sa mga kilid. So wala man to na mention Bombo Grace ni Kap no kung pilaihan kalupok ang nabatian. Mabuan wala hindi maklaro no sang iya bata kung pila magid kalupok but may nabatian nga lupok amo na sigurado ang bata yes mabuan. Okay. So ara na sa mga kabombo naton sa mga late tuners no ining isa ka lalaki ginabulubanta 30 to 40 years old na sa na tiruhan no dira ang krimen na tabo alas 4 sang aga no sa diri sa Vendors Plaza sa Barangay 12 no so ang iyang panapton puros itom ni halin sa babaw astas dalom no itom tanan and nakasapatos itom pantalon niya itom bayo niya itom so hindi man siya taga Barangay 12 so amo na ang ginaimbestigaran kung sino ni siya kag kung pila man ni ang naagom niya nga pilas sa lawas Bombo Grace. Wala pa mabubuan kung pila ang pilas sa lawas but according sa bata ni Kapitan nabatian niya lupok so sure nakita no nga tuga ini sang paglupang mabuan. Oo, kag hasta subong no sa ato niya nga mga kabombo until now
ti amo ni buay man dira sa may nagkadto or nagclaim man nga iya nga pamilya. Kay kun si Kap pa JR Alcantara, ang pagtanaw niya hindi gid taga dira, hindi taga Barangay 12. Digid bamuan taga diri kag ang iya sini nga attire no. Duma ubra bamuan kag may isa ka naga-comment sa aton. May nabatian mo siya kuno bamuan lupok. Okay. May nabatian siya nga lupok. Taga dira siya siguro sa Barangay 12? Siguro bamuan kay ang iya sini nga comment no nagkadto. So ang may pamangkot man din yung area before sang Manukan. Kung halin ka sa Breadco, ang Vendors Plaza antes Manukan Country. Insakto Bombo Grace, no? Pero kung halin ka diri sa babaw naman niya, halin ka sa Station 1 Abi, after na sa Manukan Country. Bamuan. Yes. Sa investigation, ato mga kapulisan gani kahatag. Ang talong taranta sang tion po para nga maka-establish it lang maayo na information o kung ng pag-investigate. So, subong ari ang soko sa gihapon kag ginaputan nila mga markings sa lapit sa pangkay o kung sa lalaki sa puwan patay. So, and then, Bombo Grace, ang balang ganit natin kay Ina earlier, why sang galapta nga dugo, no? Meaning, tumba lang gid siya dayon. Kay ang dugo, ara lang gid siya sa mismo sang ginahigdaan niya. Why na sang may nagalinapta? Wala na bambuan sa mga may galapta. Nga ina ba lang nagdalagan pa siya or nano pang natabo sa iya, diretso tumba? Bambuan, so, dito sa punta, wala kita makita nga dugo. Mga distinguished naman ang danaw sa dugo. Bambuan. So, iniya, ang gadanaw nga niya, tubig niya. Yes, nung tuga sang pag-ulan. Bambuan. Amo gani, no? So, ang mga tao, kung pamakuton mo sa palibot, way kay balo, no? And then, lupok batian nila, may ang bata ni Kap, amo ni naghambal sa iya nga tiket, itungod nagahampang sang computer, nga may lupok, alas 4 sa aga. Ako pala nababuan ang information na nakuha sa. Okay, sige, no? So, ang ining mga kapulisan nga ni sa area, iyan na nisang soko, no? Nga ni sila, naga-check ni sila, no, ga-investigate ni sila kag kung ano man ginanatabo. Sige lang. Anyway, Bombo Grace, no, na-establish ta naman, no, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, i-sustain ta lang dira ang aton nga Facebook live man dira iya sa area, no, kag amo nang panawagan ni Kap no, nga ang panawagan ni Kap nga basi may mga nakasaksi dira, ma-cooperate gid, no, importante gid na Bombo Grace. Yes, babuan. Atong ginalauman nga kung sino man ang naka-witness sa Dimas ang palimupok kung sang pagluntad sang cemetery sa Vendors Plaza kapay patay ng hatag sa ito sa mga kapulisan kaya para nga madasig ang pagsulba sa nga kaso kag matagaan ng siya ang pagpapatay sinisang biktima nga sa subong wala kita sang identity kung tagadiin siya babuan. Anong complexion niya? Puti siya. Hindi mo nakita kay bilog ang bamuan sa ako lang nga pag lantaw dire. Hindi man siya puti, hindi man siya moreno. Fair complexion mo ba? Fair. Okay. Sige. So So amo ni wala na siya ga face mask, no? Wala na bamuan. Ginapasigahan ni siya subong para mas klaro? Mas makita niyo dira? Oo, ginapasigahan siya Bombo Grace. Yes, bamuan. Kaya ganun, tao kung ang mga pila siya. Okay, gina-examine kung pila ni kapila sa iyang lawas. So, posibleng masubra sa duwa or isa lang abi, but mabatabi nga sa ulo sa yung igo para sigurado gid ang buan. So, ara na, makita naton. So, kahit may may lamisa abi mo, no? So, pero hindi pa gina balaan Bombo Grace, no? Kung sa ulo, ang igo, Hindi pa matungod bamuan, but ang dugo na makita ta do haliman sa hilid do sa kanila. Kung sa liog yaman. Okay. Ay, tisinuni ayhan, no? So, grabe man ka mga madinuguon nga mga insidente ang aton halin pa sang Domingo Bombo Grace. May ara to sa Murcia, may ara to sa
So tapos ining police corporal dito iya Bombo Grace sa may Hinigaran, no? Nga until now hindi pa kita ka ay balo kung isa lang gito ang in person of interest kung damo to sila kung inilang gid ang force multiplier. Tapos kahapon may naglumpat man niya sa building sa West Tower sa Corazon Locsin. Tapos di kaagahon niya may nasapuan naman. Yes, kadamo gid sa mga incident no, force patay ang report na sa Enero, no? So, Oo. So, amo ni sa mga kauturan ta ang inyo makitaan subong no sa naga-monitor sa aton, especially sa aton nga Facebook Live. Diri ni sa Vendors Plaza isa ka persona gintiro patay. So ang scene of the crime operatives ako ng SOCO amo ni ang naga-examine sa bangkay, ginaimbestigaran, ginapicturan, ginatanaw, pinaning pilas nga naangko niya sa lawas, tinaga-investigate ni sila as of this time. Kadtubtob subong nga mga gakalo siya Bombo Grace, no? Yes, subuan. Kalo ito. Nagakalo ining biktima nga duag ito. So, tubtob subong ang mga tinion, hindi pa ma-establish, ganit Kapitan G.R. Alcantara kung sino ni siya. Pero, ang iya lang ginasigurado nga hindi man taga Barangay 12. Ay kilala, ginanilay akong taga dira sa ila Bombo Grace. Yes, Bomboan. Unusual ini Bomboan no, kay kalabanan sa mga napiling nga bangkay abi po na patay na sa mga lugar na wala gid sang na makasapukon wala mga tawo Bomboan diriya. Madamo gid sang tawo kung adlaw kay Vendors Plaza, madamo gid ang mga kadto dire. Madamo ang mga nagabaligya man dire Bomboan. Okay, sige. Anyway, sustain mo lang dira no sa mga kabombo naton ti padayon na nga maga-Facebook live dira si Bombo Grace no until nga makakuha kita pa sang dugang nga mga impormasyon dira sa area sa sining isa naman kalalaki na tiruhan patay nga wala pa sa identity no dira sa may Vendors Plaza sa Barangay 12, Ciudad San Bacolod. Thank you so much, Bombo Grace. Yes, Bomboan, para sa dugang nga mga updates aton lang bantayan no sa FB Live kag sa pila ka mga public affairs sa Mambo Radyo Bacolod. Ini si Bombo Grace Baton. Nag-report para sa Pambansang Radyo ng consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Gracelyn Lubaton no sa ning report niya gidulong sa aton subong yang agay sa ka persona na sapwa na tiruhan patay dira sa may Vendors Plaza no bago lang gid las 4 ni sangaga diriya sa may syudad sa Bacolod. Wala sa identity pero ang hambal sang kapitan punong barangay J.R. Alcantara hindi man taga Barangay 12. So sino ni siya no na describe na nato nakapanapto ni siya tanan itom fair complexion ginabuluban ta 30 to 40 years old. Grabe man ni Bobo Harold man no. Ambal talaga ni halin sang Domingo pa pagkasapo kay Police Corporal Nestor sa Hinigaran no and then nag-abot sa kahapon may naglumpat sa West Tower sa Corazon Locsin tapos amo ni may pagkakaagahon naman may isa naman kalalaki nga nasa puan patay no. So sige no sa mga kabombo naton. Why na kita may nabilin nga tiyempo. Standby na ha sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo, Mary, Divine Grace, Coelho, kag Bombo, Franz, Andrew Burgos. Sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Balo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner.
Bilang nagapanag-iya sang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandong para sa maabot nga 2022 election. Dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 5 minutos ang nakaligad sa takna ng 6 sa aga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Pilipinas, mayong aga! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition sang DYWB Bombo Radio Bacolod adlaw sang Martes, Enero 25 tuig 2022. Kagkaron sa ato nga mga pangulong dinalan sa mga nagapanguna nga balita lokal. 2 ka lalaki nga nakuan sang 3 ka kilo nga shabu sa Bredco Port kahapon, yana na sa kustodiya sa Bureau of Jail Management and Penology. Islamic community sa Barangay 31 nagatag nga hindi pumuloy sang ilang komunidad ang 2 nga nakuhaan sang masobra 20 milyones nga balor sang shabu. Nadakpan nga Sanday Aslani de Sumangkop Usman kag Jalani Muhammad Ambulo wala sang previous case sa PDEA. 8 ka mga persona dakop sa bypass operation sa Purok Lampirong Barangay 2 syudad sa Bacolod kahapon. Kaso gipasaka batok sa person of interest sa kamatayon ni Police Corporal Nestor Madelo ginatumod pa sang Hinigaran Municipal Police Station. Samtang Mayor Isko Moreno nagpromesa nga pasabton ang social media companies para sa paglaptas sang fake news sa mga nagapanguna nga balita national. Classification sang Pilipinas ginpanubo na sa high risk nagikan sa critical risk angot sa COVID-19. Seaman's Book sang first-time seafarers libre nga igahatag sang gobyerno. Korte Suprema nagpagwas ang temporary restraining order batok sa COMELEC sa pagdismiss ang isa ka party list group. Samtang sa mga nagapanguna nga balita international, British Prime Minister nagpandam nga mangin madugoon kung natakehon sang Russiang Ukraine. 8,500 ka mga soldado sa US ginbutahang sa heightened alert para sa posible nga deployment. Isa patay 3 pilason sa pagpanglutang sa isa ka universidad sa Germany. Balita sa negosyo, presyo sang krudo kag gasolina nagsaka naman subong nga aga. Balita sa inampang Governor's Cup sa Philippine Basketball Association magaresume na sa una nga semana sa Pebrero. Balita sa entertainment, Chris Aquino nagpangin na wala nga nagbalikay sila sa nga fiancé nga si Mel Sarmiento. Sa balitang espesyal,
college student. Solo lang sa eroplano sa flight halin sa London padulong sa Orlando, USA. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 7 minutos lang nakaligad sa takdang lasi. Sa aga nga mo nakapag-abi-abi sa inyo, din man ka mga bahin sang syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, nga nakatutok na nagapamati diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa lilisian sang inyo mga radyo kag subong man sa mga nagapamati kag nagatanaw worldwide pagi sa Facebook Live, sa Facebook fanpage kag YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Kag karon sa mga detalye na sang mga balita kaupod sang inyo mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho. Sa mga detalye na sa nagapanguna nga balita lokal, gindiretso na sa Bureau of Jail Management and Penology kon BJMP ang duha ka mga high-profile suspects nga magapasunod kun tani isang 3 ka kilo kon balor 20.4 million pesos ka suspected shabusan Negros Island. Madumduman nga natiklo sa Aslani de Zumangkop Usman, residente sang Lopez Haina Street, Barangay 31, Bacolod City, kag Jalani Muhammad Ambulo, residente sang Villa Angela Subdivision, Barangay Villamonte, Bacolod City. Kahapon sang hapon sa sulod sang roll-on roll-off o kon Roro vessel sa pagdunga sang barko sa Bacolod Bredco Port. Ang duha ang natigayon nga madakop matapos nga ma-detect sang K9 unit sang Philippine Coast Guard Station Negros Occidental sang Philippine Drug Enforcement Agency kon Pinay Bacolod nga may illegal nga droga sa sulod sang compartment sang Toyota Corolla Altis nga may plate number FHD 171. Sulod kay Police Captain Paul Vincent Pindon, Station Commander sa Bacolod Police Station 2 nga nakasakop sa Bredco Port, kaupod man ang mga ini sa nangin pagdakop sa mga sospetsado kung sa din na kumpiskar ang 3 ka bultos ang suspected shabu nga nagabugat sang 3 ka kilo kag balor 20.4 million pesos. Ang illegal nga drogang nasulod sa vacuum sealed nga Chinese tea bag na karap gamit ang masking tape kag nasulod sa yellow nga plastic bags. Magluwas na recover nga suspected shabu na lakip man sa ginkumpiskar ang isa ka cellular phone, mga IDs kag kamputi nga Toyota Corolla Altis. Santos sa impormasyon nga ginapakigbahin sang Pinaya nagikan sa Metro Manila mga sospetsado kag nagbiyahe lang padulong sa syudad sang Bacolod agod nga i-dispose ang illegal nga droga sa lain-lain nga mga syudad kag banwa sa probinsya sa Negros Occidental. Sunod kay Pindon, tumuron pa sa mga inikon tumandok sa syudad o kon probinsya ang mga sospetsado o kon nagpangayaw lang para sa illegal nga pagnegosyo. Sa mga suspitsado naton. Nakuha sa paginakop ang 3 ka cellophane nga vacuum sealed tea bag. Sulod lang niya is yasang Chinese tea. Kagin wrap sa masking tape na contain sa suspected. Sa board may ginabulabanta nga 3 kilos kag may estimated street value of 20,400,000 pesos. Usually sir diri na sa custody nato no. Pero may instances nga sa ila tapos ipasulod nila dayon sa PJMP. Kapin pa mga high profile ang mga tawo nga nakuha subong. Si Police Captain Paul Vincent Pindon ang Station Commander sa Bacolod Police Station 2. Ginpanginwala sang imam sa Islamic community sa Barangay 31 syudad sa Bacolod nga pumuloy kag kilala nila ang duha ka mga Muslim nga nadakop sa pagpasulod sang 3 ka kilo nga suspected shabu sa balor nga 20.4 million pesos sa Bredco Port kahapon. Maduduman nga nadakop kahapon sa Aslani de Sumangkop Usman, residente sang Lopez Haina Street, Barangay 31 syudad sa Bacolod, kag Jalani Muhammad Ambulo, residente sang Villa Angela Subdivision, Barangay Villamonte syudad sa Bacolod, kung sa rin na diskubrihan sang K9 unit sa Philippine Coast Guard nga may illegal nga droga sa compartment sa ilang sakyan. Pahig ni Monib Kali nga nakibot na lang ini sa makabati sang balita nga may ginaligar residente sa Islamic community ang nadakop nga may kangtanan sa tuban kadako nga balor sang illegal nga droga. Patag sining hindi nila kilala ang mga suspitsado kag bisan ang punong barangay ang nakakilala sang tanan nga pumuloy nga yara sa Islamic Center. Sunod kay Kali, madamo sang Muslim sa syudad sa Bacolod nga hindi nila kilala kag masaming nga ginagamit man ang Islamic Center bilang address. Aminado naman ini nga hindi mapunggan ang iban nga mga Muslim kung gamito ng address sa ilang mga IDs. Agod nga mahapos sila nga matumod sa mga kaangay nga Muslim in kaso nga kinanglan. Payag sini nga wala sang problema sa paggamit ng ilang address. Apisar nga wala nagapuyo sa lugar kung maayo lang ang ginabuhat sa apang. Dako na nga problema kung ang nagagamit sang ilang address ang nagabuhat sang ilegal. Payag sini nga madamo na nga beses nga may mga nagkaladakpan kag ang ila address ang gamit nga nagatuga agod maumid ang bilog nga Islamic Center.
Panawagan sang imama nga kung magpahimo gid man sang ID nga naka-address sa Islamic Center, hindi na magbuhat pa sang malain bangod ang mga pumuluyo sa lugar ang nagapangabuhi man sang matawhay. Panawagan namon nga hindi na natanim may mo nga mo nila nga frontline ng Islamic Center daw. Alin siyang una kami gidya permi ang frontline kada may madakpan kami permi ang ginaposa nila diri sa Islamic Center. Maluwi man sila sa amunay kay pangabuhi kami sang pangabuhian nga tawhay. Nabatian si Monib Kalia, ang imam sa Islamic Community sa Barangay 31. 12 minutos na nakaligad sa attack ng alas 6 sa aga sa dugang pa nga balita lokal ginpahayag sa Philippine Drug Enforcement Agency kon PDEA Bacolod nga wala sa previous case kin record sa ilang ahensya ang duha ka mga suspetsado gani ila pa ini nga ginapadaluman. Suno kay Agent Bamboo ang team leader sa PDEA Bacolod sa karon impormasyon pa lang sa mga ini ang duha ka suspect ang lunsay mga Muslim gikan sa Marawi kag nag-address sa karon sa Barangay 31 kag Barangay Villamonte. Santo sa ila inisyal nga investigasyon kapin sa kabulan pa lang sa syudad sang Bacolod ang mga suspetsado. Aminado naman ini nga limitado na pa lang ang nakuha nilang impormasyon gikan sa mga suspetsado kag ila pa gilatinguhan nga may baluan kon konektado sa mga drug groups ang mga nadakop. Nagatipon man ang mga ini sa impormasyon gikan sa iban nga ahensya nga mahimo makabulig sa kaso. Ginakalipay naman sang PDEA nga natap na ang hulog sang o kon hulag sang droga sa probinsya o kon hulog sang droga sa probinsya kag wala na nagdangat pa sa komunidad. Madumduman nga 3 ka kilo sang suspected shabu nga nagabalor 20.4 million pesos sa nakumpiskar gikan Kanday. Aslani di Sumangkop Usman kag Jalani Muhammad Ambulo. Ginalauman naman ni Agent Bamboo nga fluctuate ang supply sang illegal nga droga sa probinsya sa Negros Occidental apang ginalantaw sa mga ini nga mahimo mabalik man gihapon ang negosyo sa tion nga makakita mga durugista sang bag-o nga pamaagi. Pasalig naman ni Agent Bamboo nga ginapasalyog pa nila ang pagchekyar sa mga airports kag seaports kag padayon man ang ilang routine projects sa mga puerto upod ang Philippine Coast Guard. Muslim brothers nang kinatusin from Marawi, may address man sila sa Bacolod, Barangay 31, dira sa likod sang South Terminal. According to them, mga 1 month, pero siya mo pa na nga ito, padalman pa because limited kayo ang information na makuha sa sila sa experience namon sa mga Muslim brothers. Pero limited yun na sila mag-istorya. So far, wala man sila kasong review. Si Agent Bamboo ang team leader sang PDEA Bacolod. Sa kaangot nga balita, ginpahayag sang commander sang Coast Guard Station Negros Occidental nga may ginpatigay nga inspection ng Philippine Coast Guard sa Dumangas Port, Iloilo. Antis pa man nagtabok ang roro nga nagdungka kahapon sang hapon sa Brayco Port kung sa din na-recover ang 20.4 million pesos nga balor sang illegal nga droga. Sa interview sang Bombo Radio kay Captain Ludovico Librilla, may ginpatigayon nga routine inspection sa Dumangas Port kag may nabato na nga impormasyon ang PCG Bacolod nga may illegal nga droga nga on board sa roro vessel kung sa din nahisugtan nga diri na lamang i-intercept sa Brayco Port. Ginalantaw naman ni Librilla nga posible lain nga ORCR ang gingamit kag nakapark na sa sulod sang barko ang salakyan nga nagaunod sang suspected shabu. Nagapasalamat ini sa Philippine Drug Enforcement Agency o kon PDEA kag sa Coast Guard Special Operation Unit Western Visayas kag PCG Bacolod nga nangin madinalagon ng ila operasyon. Naibiluan nga samtang nagalibot ang K9 unit sang Coast Guard sa kag PDEA. Nakitaan sang indikasyon nga mayaras ng illegal nga droga sa sulod sang compartment sang puting nga Toyota Corolla nga may plate number nga FHD 171. Naging papanaog ang duwa nga nagasakay diri nga ginkilala sa Aslani di Sumangkop Usman, residente sang Lupisana Street, Barangay 31, syudad sa Bacolod, kag Jalani Muhammad Ambolo, residente sang Villa Angela Subdivision, Barangay Villamonte, syudad sa Bacolod, kag ginbuksan ang compartment sa salakyan agud nga matsekyar ang sang K9 unit ang unod siniya. Diri na recover ang 3 ka kilo nga suspected shabu nga nagabalor sang 20.4 million pesos. Sa karon, ang duwang yaran sa paginakop sang PDEA Bacolod kag natala na nga pasakan sang kaso nga paglapas sa RA 9165 o kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. With the Coast Guard substation natin sa Dumangas, yung kuha natin nga madiri na lang i-intercept. Kay at the same time, ang kuha kay conduct na tamang routine inspection natin, ma'am. So, dito mga nakapanatod to sila. Nabatian si Captain Ludovico Librilla, ang commander ng Coast Guard Station Negros Occidental. 16 minutos na nakaligad sa attack ng alas 6 sa aga sa dugang pangabalita lokal. 8 naman nga mga persona ang nagkaladakpan sa drug buy bust operation ng ginpatigan sa Bacolod Police Station 2 sa Purok Lampirong, Barangay 2, Bacolod City. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Captain Paul Vincent Pindon, ang station commander sa Bacolod Police Station 2, ang subject person ang ginkilala kay Ed Mariscal alias Bobo, 24 anyos, residente sa Purokan Nara, Baybay, Barangay 8, Bacolod City. Naresto man sa John Segovia,
42 anyos. Jose Marie Divino, 30 anyos. Edward Cubias, 33 anyos. April Rose Perez, 27 anyos. Hermogenes Gacho Eduardo Perez, 36 anyos. Kag Gabriel Decker, 18 anyos. Nakuha sa ila paginakopa ang 4 ka elongated heat-sealed transparent plastic sachets ng suspected shabu, 4 ka small heat-sealed transparent plastic sachets ng suspected shabu, 3 ka improvised tutor, 1 ka 500 pesos, kag 1 ka coin purse. Ang nakumpiskar nga mga illegal nga droga ginabanta nagabugat sa 3 ka gramos kag may estimated market value nga 20,400 pesos. Sa karon nakahunong ang mga ini sa Bacolod Police Station 2 kag natanan nga pasakan sa kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ukon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ginalantaw pa kung kaso nga homicide, robbery with homicide o kung murder ang ipasaka batok kay Constantino Canoy, ang person of interest sa pagpatay kay Police Corporal Nestor Madelo, nga nasapuan nga wala na sang kabuhi sa higad sang dalan sa Banga Akas, barangay o kung Banga Akas, barangay Pilar Abadwa sa Hinigaran, Negros Occidental sa Domingo sang aga. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Captain Ryan Villasario, hepe sang Hinigaran Municipal Police Station, ginpahig siningayara sa gihapon sa ila kustudiya si Canoy, kaginatinguan nga mapasakaan sang kaso antes matapos ang reglementary period, agud hindi na siya makagwa. So kay Villasario, tubtob sa karon wala paghihapon sang tulig nga pahayag ng person of interest kag gin-mislead sini. Ang investigasyon bangod apisar nga sa barangay Sumag syudad sa Bacolod, nagluntad ang aksidente kung saan nabungguan sang carry nga ginamaneho ni Canoy ang truck sang tubo. Ginpahig sini nga ini ang natabo sa Bago City. Nahibaluan man nga pagkatapos ng aksidente, nagpadulong sa SOR nga bahin si Canoy kag ginbilin ang bangkay ni Madelo sa Hinigaran. Suno sa hepe, gina-establish pa kung ano ang motibo ni Canoy kag ginalantaw man kung may motibo ini nga patyon ang biktima bangod pagkatapos ng aksidente. Wala niya inigindala sa ospital. Wala man may gintuad si Canoy nga may nagluntad nga paglalisay sa tunga nila ni Madelo antes ang insidente. Gina-establish pa man ang kaso nga igapasaka batok diri santo sa mga natipon nga ebidensya. Ginaano pa naman, establish pa naman ka na ng case ang amon ipasaka sa iya. Sa mga ebidensya nga nag-gather down. Initial information naton, so amo ito may insidente nga natabo sa Barangay Sumag. Hindi siya sa Barangay Bago natabo kasi man sa niya testimonya man ng Canoy, pero gin-mislead niyang investigation. Nabatian na pahayag ni Police Captain Ryan Villasario, ang hepe sang Hinigaran Municipal Police Station. Magabalik na ang biyahe sang fast craft sa Bacolod, Iloilo, vice versa. Matapos ka mabato na sang Wizam Express ang executive order gikan kay Bacolod City Mayor Evilio Bigno Nardia kag Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga nagapalos na sang pag-require sang negatibo nga RT-PCR test sa mga fully vaccinated individual nga magtabok sa duha ka mga isla. So kay Frank Carbon, ang operator sang Wizam Express, kaya nabato nila ang EO ni Mayor Leo Nardia sang Domingo. Samtang kahapon sang aga naman ang sang ila na bato ng EO halin kay Mayor Jerry Treñas sang syudad sang Iloilo. Bangod sini gilayon man gin plastar sang Wizam Express ang ilang mga barko. Alas 2:50 kahapon sang hapon agud preparado na sa pagbiyahe. Subong adlaw madumduman nga halos sa duha tubtob tatlo ka semana man nga nauntat ang biyahe sa mga fast crafts bangod sa pahugot sang restriksyon kag pagnubos sang pasahero. Magasugod ang biyahe sa syudad sang Bacolod padulong sa syudad sang Iloilo na sa 6:30 subong aga kag masundan alauna 10 karon sa hapon o kon karon sa udto. Samtang ang biyahe naman nga Iloilo City padulong sa Bacolod na mag-umpisa alas 11:30 sang aga kag pagasundan alas 2:50 sa hapon. Patag ni Carbon nga ini na ang schedule sa bilog nga semana humalin Lunes tubtob Biyernes. Sa karon ang fast craft ang nag-operar lang sa Western Visayas sa ang Wizam Express bangod wala pa nakabalik ang operasyon sang To Go. Samtang bangod sa nagakalaguba nga barko sang Ocean Jet sa Cebu tugas sang Baguio Net. Ganigid pa kamayon nga ipadala sa lugar ang barko nga anay nag-operar sa Western Visayas. Sula kay Carbon, gintunga-tunga lang sa mga ini ang serbisyo. Agod nga may fast craft nga magabiyahe sa Rion 6 kag Rion 7. Barko ta nga naka-shelter ato sa Iloilo, gin-posisyon ta diri sa Bacolod kay masugod kita biyahe. Malin kita sa Bacolod, alas 6:30 sa ngaga, daw temprano pa. Ang dason siya nga trip, malin sa Bacolod, launa 10 na sa ngapon. Dito sa Iloilo, malin kita to alas 11:30 sa aga, kag malas trip kita to alas 2:50 sa hapon. Si Mr. Frank Carbon. Ginsugura na kapon tubtob sa maabot nga Biyernes ang pagpatigayon sa disinfection sa mga opisina sa Negros Occidental Provincial Capital. Madumduman kang ipaidalom sa temporary lockdown ng Kapitolyo Provincial. Humalin kahapon tubtob sa Enero 28 ag bangod sa nagasaka ang kaso ng COVID-19 sa mga Capitol employees. Sino kay Provincial Disaster Management Program Division o kon PDMPD Head, Dr. Zifar Gerhard Kailiana, una nga nagin-disinfect kahapon ang main Capitol building. Samtang may mga team naman nga gintalana nga mag-disinfect sa lain-lain nga mga ahensya kag opisina sang lokal nga gobyerno nga ginalakipan sang gikan sa Provincial Health Office o kon PHO, Provincial
Disaster Risk Reduction and Management Office o kon PDRRMO kag Bureau of Fire and Protection o kon BFP. Sa corona, nagdangat na sa 21 ang mga Capitol employees na nagpositibo sa COVID-19 kalakip na si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson na nagapaidalom sa karon sa 10 days isolation. Disinfection sa buong Capitol proper sa atong gina-provincial Capitol na ang atong PNB, ang atong mga officers na lang hinalos na. So ang iba, no, may mga schedule sila sa disinfection na ginano natin kaya tungod niya mga papilis na dapat pa sa sumuada. But for this day, may ongoing disinfection kita sa Capitol. Nabatian si Negros Occidental PD-MPD Head Dr. Zip R. Gerhard Kailian. Kag sa katapusan na nga balita lokal, nagpaandam ang Provincial Disaster Management Program Division o PD-MPD Head sa Negros Occidental nga likawan ang mag-hiking ilabi na sa 4-kilometer permanent danger zone sang bulkan kanaon karon nga makita na ni isang mga aktibidad. So kay Dr. Zip R. Gerhard Kailian, nagapabilin gihapon sa alert level 1 ang status ang bulkan. Apang nakita sa monitoring sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS nga may mga aktibidad ang bulkan nga mahimo magtugas sang phreatic eruption. Patag sini nga may tornilyo quake nga nagakatabo sa sulod sang bulkan kung sa diin may tubig nga nagahulag nga kaangay sang tornilyo gani sa tion nga magsigi ang hydrothermal activities o kon ang paggabonggoan isang mainit kag mabugnaw nga tubig mahimo ini nga tunaan sang phreatic eruption. Bangod sini ginpanumdom ni Kailian sa mga hikers nga nikawan-anay sa pagsaka sa bulkan. Kasubong man nga ginpadam sini sa mga nagaamuma sa mga pananom nga yara na sa sulod sang 4-kilometer permanent danger zone gikan sa baba sang bulkan nga likawan anay ang pagpalapit diri agod nga malikawan man ang insidente kung sa din kinahanglan pa sa mga ini nga mag-rescue. Panumduman ni Kailian sa mga pumuloy nga malapit sa bulkan ngayon ang aktibo gani dapat nga mangin mabinantayon. Anong dumatanan nga pumuluyo ang atong 4-kilometer permanent danger zone hindi din natin ito pasugdan tungkol ang atong nga mga volcanic earthquakes no may ara ginatawag nga tornilyo quakes no meaning may mga nag-group sa sulod ng bulkan na daw nag-screwing. May tukod na mo subong ng tubig ang atong bulkan. Ang hydrothermal niyang activity sa sige-sige and pwede ini siya mag-phreatic eruption at any time. Si Negros Occidental PD-MPD Head Dr. Sifar Gerhard Kailian. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 23 minutos ang nakaligad sa takta ng 6 sa aga. Bantayan sa pagpanumbalik sang Bombo News and Views Morning Edition, mga detalye na sa mga nagapangunang balita national, international, kagiban pa. Diri sa gihapon sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Fast Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 Radio Bacolod. Number 1! Fast Radio Bombo! 25 minutos na nakaligad sa takda ng 6 sa aga. Padang ka mga nagapamati nagatanaw diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Sa gihapon, kaupod ninyo. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho. Sa dugang pa nga mga balita, luyag di Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso nga manabat ang mga social media companies sa pagpahanugot sa ila platform nga mangin palagyan sa pagpalaptas ang hindi husto nga mga impormasyon kag fake news nga nagabiktima sa lunsay mga public figures kag ordinaryo nga mga citizens. Suno kay Moreno, posible nga pasakan sang kaso mga social media outlets nga wala maayo nagahimo sang tikang agud nga mapunggan ang mga police digital media post nga malisyoso kag makatugas sang
users kun makaguba sa mga users kag kun kaysa magahatag sang pagpatalang bangod sa misinformation kag disinformation nga nagapamahog sa welfare sang publiko. Sunod sa 47 anyos nga local chief executive kun siyang maelekta bilang presidente sa May 2022 election, iyapasabto ng mga tagiya sang social media companies. Sunod ri ini nagapadayon nga bangod wala sila ginalagas sang pungsod. Sunod siya ginapanugutan nila nga himoon sila nga outlet sang mga fake news. Sunod siya pati mga tagiya sang dalago a kompanya dapat man pasabton sa mga tao sang pungsod kag sang estado. Ini naman bago sa alkalde ang fake news bangod makapila ka beses sa manini nga nabiktima kag nag-escalate sang tinalikdan nga tuig sang Setyembre sang ginanunsyar nga siya mapadalagan bilang presidente. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 27 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 saga. Saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita national. Gin-downgrade ang classification sang Pilipinas kag Metro Manila sa high risk nagikan sa critical risk para sa COVID-19 apang ang average daily attack rate ang nagapabilin nga mataas no kay Francisco Duque III sa Talk to the People. Sini Presidente Rodrigo Duterte ginpahayag ni Duque nga nagdubo ang 2-week growth rate sa 176%. Sunod diri moderate risk classification ni samtang average daily attack rate o kon adar ang yara sa 20.46%. Suno sa iya ini ang mataas gihapon bangod lapaw ini sa 7 o kon ini mataas gihapon bangod lapaw ini sa 7 ka average daily cases kada 100,000 population gani high risk ang classification. Samtang sa Metro Manila suno kay Duque ang classification ang nagdubo nagikan sa critical tub high risk. Nagapakita naman sa diri sa pagdubo sang kaso sang NCR samtang wala naman sa pagbago sa nabilin nga bahin sang Luzon. Magduwa sa NCR ang Mimaropa, BARMM kag Socsargen ang gin-classify man nga high risk. Sa report ni Duque, critical risk ang Bicol Region, Cordillera Administrative Region, Western Visayas, Davao Region, Cagayan Valley, Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula, Ilocos Region, Caraga, Central Visayas, Eastern Visayas, Calabarzon kag Central Luzon. Sunod sa iya ang case trends sa Visayas kag Mindanao ang nagasaka. Sa data sang gobyerno, mas sobra sa 57 million ka mga Filipinos na fully vaccinated batok sa COVID-19 kag mas sobra sa 6.2 million ang nakabato na sang booster doses. Sa kahapon, nakarecord ang pungsod sang 24,938 ka bagong nga kaso nga kabugusan nga talyang yara na sa 3,442,056. Ang bansa ay bumababa na sa high risk case classification mula sa critical risk habang ang ating healthcare utilization rate naman ay nanatili na low to moderate risk habang may ibang rehiyon na nasa high risk naman. Today, yung ating pong naitalang kaso ay mas mababa kumpara doon sa mga nakaraang araw na tayong additional 24,938. Si Health Secretary Francisco Duque III. Samtang nagpabutig naman sa kahangawa si Presidente Rodrigo Duterte bagod pila ka mga komunidad sa Mindanao ang hindi luyag magpabakuna batok sa COVID-19 bagod sa ilang pagpati. So kay Duterte nagaduha-duha mga Muslim community sa Pilipinas bagod wala sila ginapanugutan sang ira relihiyon no kon kultura. So sa iya sa Mindanao nagapang indi ang Muslim community sa bakuna lakip na ang mga tausugs. I think the Muslim community dito sa Pilipinas, mukhang ang karamihan is of the belief that it is not allowed by their, I don't know, is it religion or I might be mistaken, but it could be that for something else sa culture nila sa mga different Si Presidente Rodrigo Duterte. Libre ngayon ka panagtags ng gobyerno sa mga first-time seafarers ang Seaman's Book suno kay Transportation Secretary Arthur Tugadi sang Lunes. Sa Talk to the People ni Presidente Rodrigo Duterte, pahig ni Tugadi nga naghatag man sang 50% nga discount ang Maritime Industry Authority sa renewal sa mga mag-expire nga Seaman's Book. Suno kay Tugadi, ang balor sa Seaman's Book ang yara sa 1,000 pesos to 1,800 pesos. Apang para sa mga first-time seafarers, sarang nila ini nga makuha sa libre. Tugtog naman sa Disyembre sini nga tuig ang 50% nga discount sa renewal siniya. Ang Seaman's Book ang equivalent sa working visa para sa mga seafarers.
Pina-approve ho namin na tulong sa ating mga seafarers at mga seamen sa pandemya ngayon. Yung mga first time seamen na kukuha ng Seamen's Book, ang halaga nito 1,000 to 1,800. Depende kung saan mo kukunin. Libre na ho yun dito sa terminal nyo, Mr. President. Parang tulong sa mga seamen. Pag kinuha na nila yung seaman certificate for the first time, libre na ho yun. Nabate na pahayag ni Transportation Secretary Arthur Tugade. Nagpagwas ang temporary restraining order, contemporary restraining order TRO ang Korte Suprema batok sa Commission on Elections bangod sa pagdismiss sa isa ka party list group sa TRO sinigin grant sa High Tribunal ang petisyon sa Juan pinagkaisang ordinaryong mamayan para yumabong. Ginakabig sa Korte Suprema nga bastante sa form kag substance ang among petisyon. Santo sa TRO sa pagkonsiderar sa mga aligasyon, mga issues kay mga argumento sa petisyon, nagkakadapat lamang nga i-require ang respondent nga magkomento sa petisyon sa sulod sa 10 kadlaw humalin sa notice kag wala na sang extension. Sang Domingo, ginanunsya ni Comelec spokesperson James Jimenez nga nagsugod na ang printing sang official ballots para sa 2022 national kag local elections. Para sa katapusan nga balita nasyonal, nagapati si presidential aspirant kag anay Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga wala sa malain sa political dynasties. Sa isa ka interview, ginpahayag ni Marcos nga hindi gid man malain ang political dynasties. Sunod diriya nga himon illegal ang political dynasty kung luyag sang tawo nga butuhon ang isa ka kandidato. Sunod diriya madamo ang nagapati nga malain ang political dynasty sa pang hindi man para sa iya. Ginduga man sini nga gina-target nila ang tuman ka specific nga grupo sa sosyedad bangod ang politika ang tuoy naman sa performance. Sunod sa iya, kung nagakabalaka sila tuoy sa mga dynasties, dapat nga dalon ang sa ang tanan sa eleksyon na. Sunod diri eleksyon ang pinakamaayo nga paagi agud madula ang political dynasty. Ging question naman ni Marcos ang jurisdiction sang ICC. Sa pungsod kag ginpahayag nga posible makabayular ang investigasyon sa soberanya sa Pilipinas. Sunod diri, posibleng hindi maimbestigahan sang International Criminal Court ang ginaligar nga mga bayulasyon ni Presidente Rodrigo Duterte bangod mayara sang functioning judiciary ang pungsod. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 33 minutos na nakaligad sa atak ng alas 6 aga sa mga detalye na sa mga nagapangunang balita international. Nagpaandam si British Prime Minister Boris Johnson nga mangin maduguon kun atakehon sang Russia ang Ukraine. Ginduga man sini nga hindi malayo nga matabo ang pag-atake sang Russia sa Ukraine bangod sa nakakatabo nga tensyon na nagapreparar naman ang United Kingdom sa economic sanctions nga ipatuman batok sa Russia. Samtang nagapanay naman ang ginahimo nga pag-supply sa mga inisang defensive weapons sa Ukraine. Ginsiguro naman ni Johnson nga naka-standby na mga puwersa sang NATO in kaso nga maglala ang sitwasyon. Samtang handa naman ang European Union nga mag-impose ang wala pa nakitan nga economic sanctions kung atakiyon ng sang Russia ang Ukraine. Sa foreign minister sang Denmark nagsaka ang tensyon sa Ukraine matapos na hamtang sa 100,000 troops ang Kremlin sa border malapit sa Ukraine. Kaginpatihan sang West nga preparasyon sa gyera agod mapunggan ang Ukraine sa pagpakigabahin sa NATO Security Alliance. Suno kay Jeff Kofod, dapat makahibalo ang Russia nga ang balor sang paggamit sang provocations kag military forces agod maisla ng border sa Europe. Ang mangintuman katas kag handa sila nga magpatigayon sang pinaka-severe nga sanctions nga mas malala pa sang 2014. Invading Ukraine from a Russian perspective is going to be a painful, violent and bloody business. And I think it's very important that people in Russia understand that this could be a new Chechnya. I've been to Ukraine several times. I know the people of that country a bit. And my judgment is that they will fight. And really, that is not the way the world should be going. Si United Kingdom Prime Minister Boris Johnson. Kainas sang kagahon ginpahayag sang Pentagon ukon sang Defense Department sang Estados Unidos nga kapin 8,500 ka mga US troops ang ginbutang sa heightened alert para sa posibleng deployment sa Eastern Europe sa karon nga erang Russia troops sa border sa Ukraine. So kay Pentagon spokesman John Kirby. Ginisyo ni US Secretary of Defense Lloyd Austin ang paghanda agod nga mag-deploy sa mga mando sa direksyon ni President Joe Biden. Ang pinakauling nga tika nga ginimo sa Estados Unidos agod handaan ang isa ka potential Russian invasion sang Ukraine nga ginalantaw sa mga opisyal nga malapit na lamang nga matabo. So kay Kirby, ang US troops ay ginbutang sa heightened alert ang agod pa kusugon ang quick response force sang NATO. Apang gindugang na nga nakasuporta man ang mga ini sa iban pa nga posible matabo. So kay Kirby, Lunes sang hapon sa Amerika, wala pa sang may nahimo nga final nga desisyon agod i-deploy ang tropa. Sunod diri naghimo sa mga pamaagi ang Estados Unidos agod
mapasanyog ang readiness o kon kahandaan sang puwersa sini subong man abroad agud mangin preparado sila sa pagresponde sa mga posibleng matabo lakip ng suporta sa NATO Response Force kung ini ang ma-activate. What we're telling these units to do is to be ready to go on a shorter timeline than what they were before. We are not deploying them now. We are not saying diplomacy is dead. You heard Secretary Blinken talk about this on Sunday in many outlets that he still believes there's room for discussion and dialogue. I said that myself in my opening statement. We absolutely still believe that there's time and space for that. And frankly, the Department of Defense fully supports that as being the way forward here, the way to a solution that de-escalates the tensions. Si Pentagon spokesperson John Kirby. Para sa katapusan nga balita internasyonal, sa pugso Germany, isa ang patay kag 3 ang pilason sa insidente isang pagpanglutang sa sulod sa isa ka lecture hall sa Heidelberg University sa Southern Germany o sa Southwestern Germany kung suno sa kapulisan. Kaginpahayag nga ginpatay man sang suspitsadong iyako galingon. Suno sa Mannheim Police, ang nagaisanon nga gunman ang nakatugas ng pila sa pila ka mga persona sa isa ka lecture hall gamit ang long firearm kag sa corona. Mangin ini ang wala na sang kabuhi. Isa ka babae nga natiruhan ang ginreport nga napatay pila ka oras matapos na igo sang bala suno kay Interior Minister of the State of Baden-Württemberg, Thomas Strobel. Ang suspitsado ang isa ka 18 anyos nga German biology student nga wala sa criminal record sa pungsod. Sunod sa mga investigador, nagpadala sang mensahe ang gunman sa WhatsApp text message. Antes ng shooting incident nga may nakabutang, dapat manabat na ang mga tao kaguyag sining ilubong sa baybay. Sa karon, nagpapadayon pa ang investigasyon sa mga otoridad sa insidente. Para sa aton nga balita sa negosyo, ginpatuman ang isa na naman ka rounds ng oil price hike subong adlaw suno sa Uni Oil Petroleum Philippines. Suno sa Uni Oil, sining semana Enero 25 tubtob Enero 31, ang presyo sa diesel ang nagasaka sa 1 peso and 80 centavos, tubtob 1 peso and 90 centavos. Samtang 1 peso and 40 centavos tubtob 1 peso and 50 centavos naman ang ginsaka sang kada litro sa gasolina. Una na gina-implementar sa mga oil firms ang pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo sa 3 ka asod-asod nga semana. Santo sa data nagikan sa Department of Energy, ang year-to-date adjustments ang nagatindog sa total net increase nga 2 peso and 60 centavos sa kada litro sa gasolina, 3 pesos and 50 centavos sa kada litro sa diesel, kag 2 pesos and 47 centavos sa kada litro sa kerosene as of January 11. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may bilang 51 peso and 42 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may bilang 6 pesos and 60 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may bilang 38 pesos and 25 centavos. Kagang isa ka Saudi Arabian rial may bilang 13 pesos and 70 centavos. Kagang isa ka euro may bilang 58 pesos and 33 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang unleaded nagabalor sa 60 pesos and 55 centavos. Tubtob 60 pesos and 90 centavos. Ang premium nagabalor sa 61 pesos and 55 centavos. Tubtob 61 pesos and 90 centavos. Ang diesel nagabalor sa 50 pesos and 30 centavos. Tubtob 52 pesos and 16 centavos. Para sa aton nga balita sa inampang, naisugtan na unanimously sa Board of Governors nga i-resume ang Governors Cup sa Philippine Basketball Association o PBA sa unang nga semana sa Pebrero. Sa isa ka update sa website sa Liga, naging pahayag sini nga nahisugtan sa Board of Governors ng iliwat nga suguran ng conference sa unang nga semana sa Pebrero. Naging pahayag man ni League Commissioner Willie Marshall nga naghahulat sila sa green light nagikan sa mga local government units sa Metro Manila. Pagi sa Metro Manila Development Association agud masuguran ng practice game. Paghatagan sa napulo nga adlaw nga practice game ang kada grupo at is mag-resume ang Governors Cup. Ang conference ang gin-postpone sini nga tuig bangod sa pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa Metro Manila. Kagit pagpaidalom diri sa Alert Level 3. Uli nga nagampang ang PBA sa tinalikdan nga December 26. Samtang ang unang nga conference finals ang PBA 3x3 ang gipatigayon sang tinalikdan nga December 29. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 40 minutos sa nakaligad sa tak ng alas 6. Kagkaroon sa ato naman nga Showbiz News. Ginpanginwala ni Chris Aquino nga nagbalikanay sila sang iya fiancé nga si Hana Interior Secretary Mel Sarmiento. Ginpahayag nga rason ko nga malayo ini nga matabo. Sa sabat sa ang Queen of All Media sa pamangkot ni Lolit Solis sa Instagram kung nagbalikanay sila ni Mel, ginpahayag sini nga wala sila nagbalikanay kag nakabatya ginisang kalinong. Ginduga man sini nga wala na sini nabatyagan nga ang tinalikdan ng mga hitabo ang kinahanglan niya nga panason. Suno kay Chris, ginbayaan siya ni Mel sa iya pinakamabudlay nga sitwasyon kag ginhimo niya ini
paagi sa text. Gani sa iya, hindi na matabo nga magbalikan pa sila sang anay DILG Secretary. Sunod diri, paano pa ini magbalik kay Mel kung wala na niya ini ginasaligan kag nakahibalo ini nga wala siya ginpalangga kag gingamit lamang. Gindugang pa sini nga tapos na sila nga duha kag kinahanglan na nga mag-move on. Sunod diri, nangin maatag sa iyang tanan sang sila ang nakaistoryahanay ni Mel sa FaceTime audio. Pinakadlaw lamang ang nakaligad. Santo sa ila katapusan nga paghinon-anon nangin maatag sa iya kung ano ang matudtod nga nabatyagan ni Mel kag bangod diri nadula na ang iya respeto sa ex-boyfriend. Ginlikawan man ni Mel nga istoryahon ang iya utod nga luyag magpatunga sa nangin problema sang mga ini. Suno pa sa aktres naghimo sang istorya si Sarmiento agod pagwaon nga close sila sang magulang sini nga si Anay Presidente. Benigno Noynoy Aquino III wala na may nagustuhan ni Chris ilabi na kon paano sini gingamit ang kamatayon ni Noynoy agod ipakita nga malapit ini sa Anay Presidente. Sang tinalikdan lamang ginpahig ni Chris nga bulagay na sila ni Mel. Na-engage ang mga ini sa tuong Oktubre tuig 2021. Para sa aton nga Bobo Health News, siling nila, mas malambing ang bata o kung nag-breastfeed sa iloy. Susulod sa bisan pilalang kabulana. Ang breastfeeding ang mayara sa maayong idulot sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang naghatag sa nagakaigo ng nutrisyon para sa mga babies. Mayara sa breast milk kasang importante ng antibodies. Nagapanubong man ang breast milk sa risgo sa balitian kag infections. Nagapromote man ang gatas ng iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang ang sa iloy naman nga nagapasuso, makabulig ang breastfeeding sa pagpabuhin sang kabugaton, nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubos ang risgo sang depression, nagatap na sa menstruation kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 42 minutos ang nakaligad sa atak ng alas 6 sa aga kag karon sa ato na nga balitang espesyal. Mahimo na kasakay na kita sa tricycle, sa jeep, sa SUV o kon bus nga naga-isahanon lang kita nga pasahero. Apang nahimo mo na bala makasakay sa eroplano nga ikaw lang isa ang nagasakay ang pasahero. Isa ka college student ang sangdam lang nagpakigbahin sa TikTok nga kay nga ukon kaangay nga siya lang ang nagaisahanon nga may ticket sa isa ka international flight. Payag ni Kai Forsyth nga ang flight gikan sa London padulong sa Orlando sa tong Enero 9 kaangay nga adlaw kun sa rin ginpost sini sa video sa social media. Gindumdum sini nga sang magsunod ni sa gate tuman ka jutay ang nakita sini nga mga tao sa airport. Apis nga nakita na niya nga wala sang linya bisan pa nga magalupad ng eroplano nagpinsar pa ini nga mahimo ginapatuman ang social distancing bangod sa COVID-19 pandemic. Gani wala sang ginapatigayan nga pila. Ginpinsar man sini nga ang iba nang may iban na lang nga ginhimo bangod delayed na ang flight kanang pagwa man sa mensahe ang British Airways nga mahimo mabago ang oras sang flight. Bangod sa siya ang student athlete kag kinahanglan niya makabalik gidayon sa eskwelahan para sa bago nga semester gani hindi na siniluyag mag-book sang lain nga flight. Suno kay Forsyth, nagdangat sa 10 ka minuto nga nagapungkol ang ini sa gate kag nagatulok sa receptionista. Nagatulok man sa iya tubtob sa ini ang nagpahayag nga we're ready to board. Ginpinsar pa sini nga yera siya sa isa ka reality TV show pagod mas madamo pang piloto sang sa pasahero. Apang sang nagsaka na ini sa eroplano dito lang kag narealisar ni Forsyth nga wala sang camera crew kag siya lang gid ang nagaisahanon nga pasahero. Paig sini nga ang iya seat number ang yara sa likod. Gani makita man sa video sini nga wala sang iban nga pasahero sa atubang. Ginapinsar naman sini ang pinasahi nga hitabo samtang nagapungko tubtob sa nagsarado ng pertahan kay naglupad ang eroplano. Apisa sini si Forsyth ang wala pa na upgrade sa first class sa bilog nga 8 ka oras nga flight. Apang nakasiguro naman ini sang pulungkuan sa kilid sang bintana kag ginhimo sini nga hiligdaan ang 4 ka row sang pulungkuan kung sarin ginatakan man siya sang ulunan kag habol sang mga crew bilang o kon bilog nga biyahe. Kaupod lang sini ang mga flight attendants nga nagahatag sang unlimited meals, unlimited desserts kag tubig. Ginatagan man ni sang isa ka box nga cookies nga para kuntani sa tanan nga pasahero. Payag sini nga kun matagan siya sang tsansa liwat makabiyahe nga kaangay sa natabo. Luyagin sini liwat nga ini nga ma-eksperyensyahan. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 45 minutos na nakaligad sa takna nga sa aga. Kadto kita sa aton nga lakat sang panahon. Alas 3 kaina sang kaagahon uli nga
o kung ang low pressure area ang nakitaan nga nakabase sa vicinity sang Takalugon o kung Talakugon, Agusan del Sur. Ang Bicol Region, Visayas kag Mindanao ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan tugas sang LPA. Ang Metro Manila kag nabilin nga bahin sang Luzon ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may pagulan tugas sang Northeast Monsoon. Ang Northern Luzon kag nasidlangan nga bahin sang Central kag Southern Luzon na maka-eksperyensya sang kasarangan tubtub mabasog nga pagyup sang hangin sa naminhan na sidlangan. Ang nasidlangan nga bahin sang Visayas kag Mindanao maka-eksperyensya sang kasarangan tubtub makusog nga pagyup sang hangin sa nakatungdan na sidlangan tubtub na sidlangan. Ang nabilin nga bahin sang Pungsod ang maka-eksperyensya sang mahinay tubtub kasarangan nga pagyup sang hangin sa naminhan na sidlangan. Ang Baybayon ang may mahinay tubtub kasarangan nga pagbalod. Sa ato naman natin sang temperatura sa Metro Manila 25 to 30 degrees Celsius, 2% ang chances ang pagulan ng hangin ay may kapasugon nga 3 km kada oras with clear and periodic clouds. Sa Naga, 24 to 29 degrees Celsius ang adat sa temperatura. May 24% nga chances ang pagulan. Ang hangin may kapasugon nga 8 km per hour, cloudy skies. Sa Tacloban, 24 to 28 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 95% ang chances ang pagulan ng hangin ay may kapasugon nga 3 km kada oras. Mangin maulanon. Sa Davao, 23 to 29 degrees Celsius ang atat sa temperatura. May 15% nga chances ang pagulan. Ang hangin may kabasgon ng 5 km per hour, mostly cloudy. Kag diri sa syudad sang Bacolod, 24 to 28 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 24% ang chances ang pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 16 km per hour, cloudy. Ang adlaw na butlak na 6:12 kay ina o kon subong nga aga kag magatunod na 5:49 karon sa kahaponanon. Oras sa mga Radio Philippines Standard Time, 46 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 aga. Inyo na ang mga balita kag gidulong sa inyo sang Bombo News Team sang DYWB Bombo Radio Bacolod sa subong adlaw sang Martes, Enero 25, 2022. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition kag kami ang inyo nangintag balita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Kag sa ato nga Bombo News Analysis sa padala sa isa ka mao kung gintag palamati sa Bombo Radyo Bacolod inagin basa ni Bombo Daniel Lecciones ini ang may tigulo mandatory military service. Mandatory military service ipatuman sa tagsa ka Pilipino. Nagkapadalagan sa pagkabisi presidente ini ang ginaduso. Kuno ini ang labing kinahanglanon agud ang disiplina maangko naton. Ang tagsa ka Pilipino sa pagtungtong sa edad nga 18, dapat 2 ka tuig ini siya ang magaserbisyo. LSTP o kung ROTC kulang kayo, agud nga magatubo ini sila nga mga disiplinado. Apang garantiya bala ini para sa ikaayo sa mga katawhan. Kay bisan sa hanay sa militar kung kaysa mayara man katuntuhan. Kag may mga tinion nga sila man gani sa mga kaso ginapasakaan, kaangay man sa ordinaryo nga mga katawhan. Siling ang insurreksyon na ginapit na ang katapusan. Kag hindi man kita makipagyera sa iban nga kapungsuran. Kaya ang China nga aton teritoryo ila ginainteresan. Sa giyapon kita ang nagpakabyan. Tinga akin ang lanon pa ang mandatory military service sa mga pamatanon. Kaya ang aton militar supisyente naman ang kadamuon. Kaya kung ipatuman ang ini nga plano, basi madamo nga kabuhi sang pamatanon ang mabutang sa rimalaso. Ang ini nga panguna-una ang pananawan ang ipadala ni Peter John Lumugdang sa Barangay Kabog, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets.
Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San
Amo ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 5 minutos ang nabilin antes ng alas 7 sa aga. Welcome dari sa pagpangalaga daw sa Bombo Report Second Edition adlaw sa Martes, petsa 25 sa bulan sa Enero sa mga tig 2022. Ikapat ang adlaw sa Martes sa unang bulan sa mga year 2022. Sa mga aga mangin kaupod ang inyong alagad si Bombo Erdin Bayonita. Ug na kita asala sa 7 ang atak na sa mga aga sa pagdulong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Mga nabalhaga sa aton mga police stations diri sa syudad sa Bacolod, kalakipan na sa maya probinsya sa Negros Occidental. I-check na ito ng initial investigation sa Bacolod Police Station 1. Sining ginapahayag ginatiro o kung ginalantaw ginatiro dira mismo sa may sulod sa Vendors Plaza sa may barangay 12. Ginabanta ang mga alas 4 kainas sang kagahon. Direkta dira sa may Police Station 1 si Bombo Grace Linabaton. Bombo Grace sa report. Kamin. Yes, Bombarlin, live kita subong sa Police Station 1 kagkaupod. Kumismo ang hepe sa BCPO Police Station 1, si Police Major Ramil Saron. Nakagkuhaan ta siya sa initial nga information na bahin Bombarlin sa nasapuan nga lalaki patay, allegedly pagluthang Bombarlin ang rason sa isang iya pagkamatay. So sir, good morning. Ano ang initial nga information, sir? Balik ka ganiha, mga 4:40. Nakabaton kita informations nga may tao nga nakitaan patay diri sa may Vendors Plus sa amo to ginkato anam pag sang pag-abot namon sa area nakita namon nga may pila siya sa ulo. Then amo to kakanda kami investigations pero way pa nakakita sa iya o nakakakilala sa iya. Kay kini ang biktima pangayaw ni hindi ni sa taga dira sa Barangay 12. Then gakon kada kami to investigate interview sa mga pamuluyo. Then according to sa ila subong sila nakakita to sa among mga persona. Then amo to nag-abot naman to suko. Sige pa man to process sila sa crime scene. Palaton ta lang kung ano gid ang tuod nga identity sa biktima kung din siya. Kay basi may ma-recover ta to nga ID. Abal sir, kagina may alias pa lang na siya sir. Sigurado na nga alias yan na ang amo na nga pangalan sir. Gin-check pa din namon kay may naghatag sa mga informasyon nga alias Domino daw ang biktima. Pero amon pa na i-check. Then sa subong, padayon pa ang amon investigasyon para mabalaan namon kung ano gid ang motibo kag sino gid ang responsable sa pagluthang patay sa biktima. May gidugang ka pa sir. Then ayo lang ko sa mga nakakita sa among insidente nga makiangot sa police station 1 para matagan ta hustisya ang biktima. Ma'am Marlene. Okay. Sige, Ma'am Grace. Aliyog lang ko na dugang karon nga mga questions for Sir Sarona para sa big time. Thank you, Ma'am Grace. Yes, Bombo Arlene. Para sa dugang update, ato naman tayan sa Bombohanay Big Time. Ini si Bombo Grace Nawaton Live, naga-report sa Police Station 1 para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Madamong salamat na kaya Bombo Grace Labaton. Isa na karon na dugang sa Bombohanay Big Time. Kaya sunod-sunod ang ini mga insidente kag mga krimen nga nagka-record diri sa ato na sa Maya Province of Negros Occidental. Kaga syempre diri man sa Maya syudad sa Bacolod.
Amo ni ang pinakauli ang kainasang kagahon nga ginatiro dira mismo sa may Bacolod Vendors Plaza sa may barangay 12 kag dira man na mismo kometer ang ining pagtiro diri sa sining wipa sa gyapon sa identity nga lalaki nga nagasuksok kainasang ito mga panapton. Batay sa data ni karon na dugang sa Bombohanay Big Time, mayari na ang Bombo Network News. Golden Dome Awards, Bombo Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast at Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas, sa namang oras sa buong mundo, narito ng Bombo Network News Morning Edition. Araw ngayon ng Martes, Enero 25, taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, sa ating international news, ang North Atlantic Treaty Organization o itong NATO naghahanda na sakaling lusubin daw ng Russia ang Ukraine. Dito sa Pilipinas, low pressure area magdadala ng maulap na papawirin at kalat-kalat na pag-ulan sa Bicol, Visayas at Mindanao. Samantala, yung presyo ng pandesal at Pinoy Tasty may umenton hanggang 2 piso. Magandang balita naman, ang Pilipinas at NCR bumaba sa high risk mula sa pagiging critical risk matapos bumaba na ang naitatalang COVID-19 cases ayon yan sa Department of Health. Ang Commission on Elections magsasagawa ng ceremonial Memorandum of Agreement signing kasama po ang Department of Education at DOST bilang paghahanda pa rin sa May 9 elections. Ang Land Bank naman mariing itinanggi ang pagkakahak sa kanilang sistema. Iginiit na nawala ang pera ng mga guro dahil sa isolated phishing schemes. Samantala, dating ambasador po at DFA Secretary na si Roberto Romulo pumanaw na po sa edad na 83 anyos. Dagdag pambalita mula sa ibayong dagat, ang US at Japan nagsagawa ng naval exercise sa West Philippine Sea. Sa atin namang sports, balita itong Pinoy pole vaulter na si EJ Obiena tumangging makipag-ayos sa Philippine Athletics Track and Field Association o PATAFA. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Budo. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep, at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Bombo International News. Nakaantabay lamang ang North Atlantic Treaty Organization o NATO forces sa Eastern Europe dahil sa tumataas na tensyon sa pagitan ng Russia at Ukraine. Sinabi ni NATO Secretary General Jens Stoltenberg na patuloy ang kanilang ginagawang bagakbang para maprotektahan ang kanilang mga kalihadong bansa. Gaya yan ang pagpapadala ng mga dagdag na barkong pandigma at mga fighter jets. Nauna nang itinanggi ng Russia na sila ay aatake sa Ukraine. Pinag-iisipan naman ng Amerika na palakasin ang kailang puwersa sa Baltic at Eastern Europe sakaling ituloy ng Russia ang pag-atake. Nakatakda ring magpulong ang mga opisyal ng France, Germany, Russia at Ukraine sa January 26 para pag-usapan ang lumalalang tensyon sa Ukraine. Bombo Weather Update. Nagbabala po ang pag-asa sa mga residente na nasa mababang lugar po na sa posibleng pagbaha at pagguho ng lupa dahil na rin sa mga pag-ulan na dala ng low pressure area o LPA na makakaapekto sa Bicol Region, sa Visayas maging sa Mindanao. Ayon sa pag-asa, ang LPA ay huling namataan sa bisinidad po ng Talacogon sa Agusan del Sur. Mararanasan itong maulap na papawirin na may kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms sa naturang mga rehiyon, partikular sa Bicol Region, Visayas at Mindanao. Samantalang Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon ay bahagya namang maulap hanggang sa maulap ang papawirin na mayroong isolated light rains dahil pa rin sa northeast monsoon na wala namang masyadong epekto.
Kaugnay sinasabing balita, ang response cluster ng Surigao City pinapaikot na sa mga danger zones dahil sa low pressure area. May detalye ang Bombo Radio Butuan. Dahil sa umiiral na low pressure area o LPA, inatasan na ni Surigao City Mayor Istong Matugas ang kanilang response cluster na magsagawa ng rekorida sa kabaranggayang nasa danger zones upang makaiwas sa posibleng hindi magandang mangyayari. Kasama sa response cluster ang City Disaster Risk Reduction and Management Office, kasama ang mga personahe ng Bureau of Fire Protection, mga Navy Reservists at mga barangay officials na inatasang puntahan ang mga nakatira malapit sa dagat at ilog, pati na ang mga nasa gilid ng bundok upang makaiwas sa mga pagbaha at landslides. Patuloy din ang monitoring ng lokal na pamahalaan sa lagay ng panahon habang nagpapatuloy naman ang pamimigay nila ng mga ayuda sa barangayan matapos ang pagsalanta ng Bagyong Odette. Mula dito sa himpilan ng Bombo Radio Butuan, ito si Bombo Giselle Villanueva para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Sa iba pang mga balita, agad dumipensa ang mga manufacturers po ng tinapay dito pa rin sa taas sa presyo sa Pinoy Tasty maging ng pandesal. Ito ay dahil daw sa tumataas din na presyo ng mga ingredients po o yung mga sangkap. Sinabi ng Department of Trade and Industry na humihirit itong grupong Philippine Baking Industry Group o itong PhilBaking ng price increase na 2 pesos at 50 centavos sa kada pakpak po ng Pinoy Pandesal at 4 pesos at 50 pesos naman para sa Pinoy Tasty. Sa ngayon, itong presyo ng kada pack po ng pandesal na mayroong 10 piraso ng Pinoy Pandesal ay 21 pesos at 50 centavos habang ang isang pack naman ng Pinoy Tasty ay 35 pesos. Ayon kay PhilBaking President John Lucoa, nagsitaasan daw ngayon itong lahat ng mga bilihin maging ang presyo ng mantika at ang trigo na binibili pa sa ibang bansa. Makatwiran naman daw ang price increase dahil 5 taon na ang nakaraan noong huling magkaroon ng aumento sa presyo ng Pinoy Pandesal at Pinoy Tasty. Ayon po yan sa Department of Trade and Industry. Ito ang naging basehan ng DTI sa pagpapatupad ng aumento naman sa presyo ng tinapay. Maaari naman umanong maglaro sa 1 peso hanggang 2 pesos itong aumento ayon kay DTI Undersecretary Ruth Castelo. Dagdag ni Castelo na kapag ang mga manufacturers ay hindi nagpatupad ng price increase ay sila naman ang malulugi. Pero sinabi naman ni Laban Consumer President Attorney Vic Dimagiba na dapat ay hindi tataas sa 1 piso itong presyo ng pandesala o itong mga tinapay. Dapat daw ay 50 centavos hanggang 1 piso lamang ang dagdag sa presyo ng tinapay. Sa iba pang balita, nagpaplano ang Department of Agrarian Reform o DAR na makipagsosyo sa mga application ng food delivery service upang matulungan ang mga magsasaka na madaling maibenta ang kanilang mga produkto. Sinabi ni DAR Secretary Bernie Cruz ng hakbang ay makakatulong upang maiwasan ang pagkabulok ng mga produktong agrikultura dahil sa mga problemang naugnay sa mga magsasaka at mga consumers. Sinabi rin ni DAR Undersecretary for Support Services, Attorney Emily Padilla, na naghahanda na sila ngayon para sa negosasyon sa iba't ibang delivery services para matulungan sila sa marketing o paghahatid ng mga produktong sakan sa ngalan niya ng mga benepisyaryo ng DAR. Idinagdag niya ng hakbang ay pipigil sa mga magsasaka sa pakikitungo sa mga mangangalakal o middlemen na bumibili ng kanilang mga produkto sa murang halaga. Ang DAR ay mayroon ng mga marketing scheme tulad ng Fresh Darvest at Enhances Partnership Against Hunger and Poverty na nag-uugnay ito sa Agrarian Reform Beneficiaries Organization sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at pribadong institusyon bilang supplier ng mga pangunahing bilihin. Samantala, mayroon daw magandang balita sapagkat itong Pilipinas, maging itong National Capital Region ay bumaba sa high risk mula dito sa pagiging critical risk. Matapos ngang bumaba na itong naitatalang kaso pa rin ng COVID-19. At may report si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Gerald, Bombo Jane, kagabi ay muli ngang humarap sa publiko si Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay sa kanyang regular na Interagency Task Force meeting at
talk to the people. At dito ay natalakay pa rin yung COVID response ng Pilipinas at ilan pang mga usapin. At dito ay nagbigay ng report itong si Health Secretary Francisco Duque III at ito ay may ituring na good news, magandang balita dahil ang klasifikasyon na ng Pilipinas at Metro Manila ay downgraded na sa high risk mula sa critical risk sa COVID-19 matapos ang average daily attack rate o ADAR ay bahagyang bumaba pero may ituring na mataas pa rin. Sinabi ni Secretary Duque na bumaba ang 2-week growth rate ng 176% at moderate risk classification samantalang ang average daily attack rate o ADAR nasa 25.46 at ito ay mataas pa rin lampas sa 7 average daily cases per 100,000 population kaya ang classification ay high risk pero at least ay downgraded na nga mula sa dating critical risk. Na ito ang bahagi ng report ni Secretary Duque kay Pangulong Duterte at sa IATF. Ito naman po, Mr. President, yung atin mga lugar na nasa high risk ang Pilipinas. Makita po natin dito ay bumaba po ang kanyang 2-week growth rate to 178%. Ibig sabihin, naging moderate risk na po siya kasi it's between 0 and 200% growth rate. Ano? So moderate rate siya, moderate risk classification siya. Samantalang average daily attack rate or ADAR ay nasa 25.46. At ito po ay mataas pa rin dahil lampas po ito sa 7 average daily cases per 100,000 population. Kaya ang kanyang classification ay high risk. Pero ito po ay bumaba na. Dati po, critical risk po ito eh. So dahil nga bumababa na ang mga kaso sa mga lugar na nabanggit ko kanina, ay nasa high risk po siya ngayon. At ganoon din sa NCR, makita natin sa baba, ang atin pong 2-week growth rate, bumagsak na. Imagine from 7,225% 2-week growth rate, bumagsak na sa 65%. Pero yung ADAR niya, mataas pa rin, Mr. President. In fact, tumaas na from 51 to 84.56. Kaya sa high-risk classification siya. Kung ito mapababa natin ito sa lalong madaling panahon, pwede na po tayong mag-alert level 2 muli sa NCR, Mr. President. Pero notice, yung po mga ibang region, 6 car, 5 car, 6, 11, 2, 10, 9, 1, hanggang dito po sa Region 3, ay puros nasa critical risk classification dahil nga nagtataasan ang kanilang ADAR and 2-week growth rate. So, yan po ang kanilang classification. Yan ang medyo maganda at siyempre malaki-laking balita kaugnay sa development ng COVID-19 dahil sa Omicron variant. Bombo Gerald, Bombo Jane. Bombo Raymond, tapos na ba yun yung kagabi? Yun lang yung pinag-usapan kagabi, Bombo Raymond? Ay, hindi pa. Natapos yung pagtutok natin, pasado alas 12 na ng hating gabi kanina. At meron pang part 2. Mamayang alas 8 ng umaga, tingnan natin kung meron pang bago-bago rin na babanggitin ang Pangulo at ilan pang mga membro ng gabi natin. Alas 8, mahigit sa oras pa yung magiging talakayan. At tingnan na lamang natin kung may bago sa mga sasabihin pa nila. Bombo Gerald, Bombo Jane. Isinuportahan na ng PDP laban itong syempre anak ni Pangulong Rodrigo Duterte na si Mayor Inday Sara sa pagka-vice-presidente. Yung kanilang presidente, Bombo Raymond, asahan na ba? May asahan na bang i-anunsyo ang Malacanang, Bombo Raymond? Well, wala pa. Hintayin na lamang daw yung announcement ng PDP laban at ni Pangulong Duterte kung kung mag-adapt pa sila, mag-endorso ng presidential candidate. Bagamat ang katandem ng anak ng Pangulo ay itong si Dating Senador Bongbong Marcos, pero parang wala pang indikasyon na siya ang bibitbitin ng administration party, Bombo Gerald. At tingnan natin sa iba pang mga presidential candidate. Malay mo, baka ito rin si Senador Ping Lacson. Hindi malayo-layo. Bombo Gerald, o kaya itong si Mayor Isko Moreno, Manny Pacquiao,
Leni Robredo. Tingnan natin. Pero marami-rami yung pagpipilian pa naman, Bombo Gerald. Oo, Bombo Raymond. So, may aasahan bang bago mamaya, Bombo Raymond, itong si Pangulong Rodrigo Duterte, medyo matagal nang walang banat dito sa kanyang mga kritiko, lalong-lalo na yung mga senador, Bombo Raymond? Yung ngayon naabangan natin, namimiss na rin natin yung pamumulitika o kaya mga topiko ni Pangulong Duterte kaugnay sa usaping sa politika. Lalo pat umiinit na ang kampanyahan, bagamat wala pa sa campaign period, papamalapit na kasi ang halalan. Bombo Gerald. Okay, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Samantala, nasa 116 mga establishment na naapektado ng ipinapatupad na Alert Level 3 sa maraming lugar sa bansa, kabilang ng Metro Manila, ang nagpasa ng application para yan sa Cash Aid Program ng Department of Labor and Employment o ang DOLE. Dagdag pa sa nasabing ehensya o sinabi ni DOLE Assistant Secretary Dominic Tutay, mula sa 116 companies, nasa 1,223 manggagawa ang makakatanggap ng ayuda mula sa naturang programa. Aabot naman sa 500 individuals ang nakapagsumite na rin ng application para sa one-time cash assistance ng DOLE na nagkakahalaga sa 5,000 pesos. Nitong araw ng Lunes, sinimula ng ehensyang pagtanggap ng online application. Nilinaw ni Tutay na ang mga sakop ng Camp 3 ay ang mga manggagawang apektado ng pansamantalang pagsasara, permanenteng pagsasara at retrenchment o pagbabawas ng mga kumpanya. Kabilang sa mga prioridad na sektor ay kinabibilangan ito ng hotel accommodation at food services, construction, manufacturing, education, wholesale at retail, administrative at support service at iba pang serbisyo. Anya, ang mga establishment na nagpapatupad ng flexible work arrangement ay hindi sakop ng Camp 3 program. Hinikayat din ng ahensya ang mga employer na sila na ang mag-apply para sa lahat ng empleyado dahil sa mga kakailanganing dokumento, gaya yan ng temporary o permanent closure report at payroll o listahan ng mga sinasahurang manggagawa. Bagamat maaari naman ang individual application, maproseso pa rin ito dahil hihingan pa rin ang manggagawa ng notice of termination o layoff o kaya notaryadong affidavit na nagpapaliwanag kung paano sila natigil sa trabaho. Noong January 23, umabot na sa 25,855 ang bilang ng mga manggagawang apektado ng pansamantalang pagsasara, permanenteng pagsasara at retrenchment, mula yan sa 1,676 na mga establishment. Sa mga sandaling ito, makakasama natin sa kabilang linya si Bombo Dennis Samito dahil mayroon siyang panayam dito sa senator na si Joel Villanueva. Bombo Dennis, magandang umaga. Bibigyan dan po natin ng isang panayam. Ito ho mga kabombo, Bombo Gerald, Bombo Jane, ay author ng mahigit 500 bill at gayon din mga resolusyon dyan sa Senado kung saan 103 dito yung naging batas. Ilan doon sa mga trinabaho nito? Yung batas na tungkol sa Tulong Trabaho Act, yung Doktor para sa Bayan Act, at yung Department of Migrant Workers Act, ay perfect attendance din ito, Bombo Gerald, dyan sa Senado. Tinanghal pa nga ito na People of the Year ng People Asia Magazine. Senator Joel Villanueva, pabati natin sa Bombo Radio Philippines. We're nationwide and worldwide. Si Bombo Dennis Hamito po ito. Magandang araw po sa inyo, Senator Joel. Magandang araw, Bombo Dennis, sa lahat ng ating masugid na taga-subaybay nationwide at worldwide. Magandang umaga po sa ating lahat at maraming salamat sa oportunidad. Okay, Mr. Senator, ipirmado na ho itong Department of Migrant Workers Act. Kayo ho yung principal author pala nito at naging sponsor din. Matinding trabaho yung dinaanan ho nito dyan sa Senado. Batas na ho pala ito ngayon. Ano po yung pwedeng asahan ng mga kababayan po nating overseas Filipino workers? Mr. Tesdaman. Well, good news po ito, Bombo Dennis. Batas na nga po ang matagal nating nilaban at tinrabaho sa Senado. Itong Department of OFWs. Nakakatuwa pong ibalita dahil alam natin na booster po ito sa trabaho ng ating mga OFWs. Kung dati-dati nakakalito, maraming ahensya, maraming opisina na nangangalaga sa OFWs, pinagtuturo-turuan naman yung OFWs, pinagpapasapasahan, nalilito din po sila. Ngayon isang bubong na lamang
itong 7 ahensya para magsilbing one-stop shop sa lahat ng concerns ng OFWs. Kung dati po ay maraming entry points, maraming exit points, kaya nakakalusot yung mga illegal recruiters. Ngayon ho, isa na lang yung entry point, isa na lang yung exit point. So mahuhuli natin itong mga illegal recruiters, mapaparusahan natin. At kung dati kailangan pang lahat pumunta sa Metro Manila para mag-ayos ng papeles, dito sa batas na ito, meron po tayong tinatawag ng mga regional offices na itatayo para sa mga OFWs para hindi na sila lahat kailangan pumunta ng Maynila at again, one-stop shop din po ito. Ang gusto ko lang pong sabihin bilang arkitekto ng batas na ito, proud po si Testdaman na sabihin na nakalagay dito mismo sa batas na hindi po panuntunan o hindi po polisiya ng estado ang magpadala ng manggagawa sa ibang bansa. Bagkos ang prioridad pa rin ng ating estado ay gumawa at lumikha ng trabaho dito sa loob ng ating bansa sa Pilipinas. Ayun. Senator Joel, bilang principal author ho ng tsaka sponsor na rin nitong Doktor para sa Bayan Act, ay marami hong umaasa sa talagang presensya ng mga doktor ngayon, lalo na dun sa malalayo pong lugar. Ano na ho pala ang status po ng batas na ito, Mr. Testdaman? Praise God ho, batas na rin po ito at nakakataba ng puso na tayo din ang naging arkitekto nitong batas na ito. But Bombo Dennis, I have to share with you yung sentiments ko dahil nung dinidepensa ko ito, namatay yung nanay ko, namatay yung kapatid ko, kasagsagan ng pandemya. Kaya namulat tayong lahat doon sa kakulangan talaga ng doktor sa Pilipinas. Sabi ho ng WHO, ang rekomendasyon dapat kung 10,000 yan, dapat 10 din yung doktor. Tayo 3 lang. Tapos yung 3 na yun, nasa Metro Manila. Yung iba gusto pang mag-abroad. Kaya po, masaya na rin po tayo na ngayon ay ganap na batas. Pinapatupad na po ito ngayong taon na mayroong 4,500 tayong scholars. Libre po ang tuition, libre po ang allowance, libre po ang allowance sa libro, supplies, equipment, uniforme, dormitoryo, transportation, pati yung internship fee, tsaka board exam fees, libre, pati insurance. Tapos pag pumasa ho kayo dun sa board exam, kayo po ay bibigyan ng trabaho ng pamahalaan, suswelduhan po kayo, at garantisadong trabaho, kaya maganda ho itong batas na ito. But let me also point out yung challenges that we face kasi ang isang challenge po yung mag-establish naman ng schools of medicine. Kasi Bombo Dennis, before we pass this law, 10 region sa buong Pilipinas, wala ni isa na pampublikong paaralan na nag-o-offer naman ng School of Medicine. So last year po, tinrabaho natin yung 3 regions, Region 9, Region 11, and Region 7, nagkaroon po sila ngayon ng School of Medicine. Tapos this year, ang trabaho natin, 3-4 ulit, para in 2 years time, lahat ng regions meron ng pampubliko na paaralan that offers School of Medicine. Kasi Bombo Dennis, until now, there are about 209 municipalities na wala ni isang doktor. Kaya nakita natin yung kahalagahan na lumikha tayo ng trabaho para sa doktor, doktor para sa ating mga kababayan, lalo na doon sa mga malalayong lugar. Alam nyo, Mr. Testdaman, Senator Joel, naglibot-libot ho kami at common word na nababanggit ang issue nilang talagang palaging nire-raise, yung tungkol sa trabaho, yung concern po ng karamihang Pilipino ngayon. Marami ho kasi nawalan ng trabaho at kabuhayan talaga as a whole. Anong tulong ho yung pupwedeng asahan ng ating mga manggagawa? Senator Joel Villanueva, sir. Napakaganda ho nung sinabi nyo kasi yung trabaho talagang importante, napakahalagang usapin. At para ho kay Testdaman, yung trabaho ay yan po yung bakuna laban sa kahirapan. At kung may trabaho tayo, yun yung nagbibigay ng peace of mind sa atin na may mapapakain tayo sa ating mahal sa buhay, makakabili tayong gamot kung magkasakit po sila. Kaya naman very passionate si Senator Villanueva in pushing dun sa National Employment Recovery Strategy on NERS. Nagpapasalamat tayo sa pamahalaan, tumugon na po sila. Executive order na po ngayon, ang budget po is 1.13 trillion at ang target po natin ngayon, it's a moving target, 2 million jobs, 2 milyong bagong trabaho, 2 milyong magandang trabaho. At yan po ay kailangan tutukan natin ng husto at yan po yung pinagkakaabalahan ngayon ni Senator Villanueva. At nabanggit niyo ho kanina yung tulong trabaho law, yan po ay may pondo na 1.5 billion, nilagyan din ho natin for this year. That's
40,000 guaranteed jobs ang makikreate. Tapos yung tupad naman, Emergency Employment Program, tayo din po nagdepensa ng budget niyan. 26.5 billion yan para dun sa mga nawalan ng trabaho, sa mga naapektuhan yung trabaho, naapektuhan yung kita. At least may 26.5 billion through emergency employment, through tupad, na magagawa ang ating pamahalaan. Talagang bottom line, Bombo Dennis, is that we keep on creating likha at gawa ng trabaho, may pandemya man o wala. Senator Villanueva, maiba lang ako nakita ho namin yung inyong video ad. Kasama niyo ho si Senator Alan Peter Cayetano, former speaker. Yes. Dito nababanggit nyo na tatrabahuhin nyo yung 10,000 ayuda. Bakit ho importante rin para kay Tess naman yung kaparehong yung trabaho at yung ayuda para sa mga kababayan ho natin, Mr. Senator? Well, una po, independent candidate naman tayo sa Senado. Ang inyong test naman ay independent. Pero handa po tayo laging makipagtulungan sa sino man na nagsusulong ng parehong misyon natin na mabigyan ng oportunidad at trabaho ang mga kababayan natin. Si Senator Alan Cayetano po ay matagal na nating kaibigan. Bukod sa malapit sa atin, ay marami na ho kaming pinagdaanan na iba't ibang advokasya na pareho po kami, no? At in fact, itong binabanggit niyo pong final ni Senator Alan doon sa Kamara, tayo naman ang nag-file dito sa Senado. At tayo po ay noon pa man ay pag binanggit niyo ngayon yung Joel Villanueva at Alan Cayetano, ang common denominator talaga niyan, trabaho at ayuda. Nakita naman ho natin yung latest labor force survey, nasa 6.5% ang ating unemployment rate o katumbas po yan ng 3.16 million na Pilipino na walang trabaho. Kaya po nananatili pa rin mataas yung bilang ng mga kababayan natin nangangarap makakuha ng trabaho at mayroong pagkakitaan. Kaya ito po ay kailangan trabahuhin. Malaki pong pag-asa ang mabigyan ng 10K ayuda, mabigyan ng hanap buhay, mabigyan ng pagkakakitaan, mabigyan ng trabaho ang ating mga kababayan. Kaya yan po yung aming tinatrabaho na common denominator ni Senator Alan Cayetano. Okay. So mula ho nung sa TESDA pa kayo hanggang kayo'y nandiyan na sa Senado, ito pa rin consistent ho dito sa inyong mga ginagawa. Huling mensahe na lamang po para sa ating mga kababayan, Senator Joel. Thank you. Maraming salamat, Bombo Dennis, sa lahat ng family natin dyan. Bombo family, sa mga kababayan natin, talagang basta radyo, Bombo, at sa mga supporters natin na gumawa pa tayo at lumikha ng trabaho, commitment po natin yan, tuloy-tuloy lang, trabaho lang ang trabaho ni Tess naman. At ang tanging mensahe ko po, mag-ingat lang tayo, patuloy tayong manampalataya sa Diyos that He will never leave us, He will never forsake us. Muli ho, magandang umaga sa ating lahat. Maraming salamat po and may God bless you all. Nakapanayam natin Bombo Gerald, Bombo Jane, si Senator Joel Tesdaman Villanueva. Back to you, Bombo Gerald. Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, nakatakda raw umupo bilang Interim Commission on Elections si COMELEC Chairman si Commissioner Socorro Inting simula sa February 3. Ayon kay Commissioner Rowena Guanzon, ito ay kasunod ng hindi pa rin pagtatalaga ng Pangulong Rodrigo Duterte ng Chairman. Sinabi ni Guanzon na nakatakda na kasing magretero si COMELEC Chairperson Sharif Abbas at Commissioner Antonio Co. Jr. sa February 2. Pagkatapos ng kanilang retirement, may iwan na lamang sa en-banc sina Commissioners Marlon Casquejo, Inting, Aimee Ferolino at Ray Bulay. Una rito inamin ni COMELEC spokesperson James Jimenez na magiging hamon ngayon sa paghahanda sa halalan sa Mayo 9 ang pagbabago sa roster ng mga poll commissioners sa kalagitnaan ng paghahanda sa halalan. Kasunod dito, binigyan din ni Jimenez na sa lalong madaling panahon ay kailangan ng magtalaga si Pangulong Duterte ng 3 bagong poll commissioners. Paliwanag pa ni Jimenez, mahalaga ito dahil mapipilaya ng komisyon sa pagre-retiro ng 3 commissioners at 4 na lamang na commissioner ang matitira. Dahil sa sitwasyon, hindi raw dapat lumiban o gumawa ng iba pang bagay ang natitirang mga commissioner, kaya naman talagang challenging ang paghahanda sa halalan. Samantala, nagpaliwanag gayon itong Commission on Elections kung bakit napaaga itong kanilang pag-imprenta ng balota na gagamitin po sa halalan. Noong 2019 elections kasi ay Pebrero na nagsimula itong printing ng balota, habang ngayong halalan ay nagsimula sa 2nd linggo pa lamang ng Enero.
Ayon kay COMELEC Printing Committee Vice Chair Helen Aguila Flores, itong mas maaga yung pag-imprenta ng balota ay para magkaroon daw sila ng buffer para sa probable contingencies. Kampante naman ito matapos ang pag-imprenta ng mga balota na matatapos sa Abril 21. Kumala na matatapos po ng poll body ang pag-imprenta ng 60,000 local absentee voting ballots na sinimulan po noong Huwebes at nagtapos noong Linggo. Abot na rin sa 79,000 ballots na natapos ng NPO para sa overseas voters at 86,000 na balota naman para sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Kailangan mag-imprenta ng COMELEC ng mahigit 67,000 or milyon na balota para sa May elections. Samantala, ipinahayag ni three-term Senator at House Deputy Speaker Loren Legarda ang kanyang pagkadismaya sa desisyon ng Kagawaran ng Agrikultura na mag-angkat po ng 60,000 metric tons ng isda. Matatanda ang kamakailan ay naibalita na inaprubahan ng Kagawaran ang pag-import ng 60,000 metric tons ng small pelagic fish tulad na lamang po ng galunggong, sardinas at mackerel. Ayon sa DEA po, ang desisyon na ito ay para bigyang tugon ang inaasahang magiging shortage ng isda sa first quarter ngayong taon at dahil sa naging epekto ng bagyong Odette. Ayon po kay Legarda, mas pagtutuunan dapat ng pansin ng mga polisiya na magtitiyak sa food security ng bansa at itong long term at dapat gamitin ang mga resources upang bigyan ng daan itong dagdag na suporta sa ating mga mangingisda. Kaugnay niyan, nasa linya na po si Senator Loren Legarda. Senator, magandang umaga po. Live na po tayo sa Bombo Radio Philippines nationwide, worldwide. Magandang umaga sa inyo. Maayong buntag, mayad na aga po. Opo, Senator, sa usapin ng food security kamakailan ay naibalita na nga itong Department of Agriculture ay inaprubahan itong pag-aangkat ng 60,000 metric tons ng isda. Ano po ang masasabi nyo rito, Senator? Opo, pinahayag po natin ang ating pagdismaya na naging desisyon ng DA sa pag-angkat po ng 60,000 metric tons ng mga small pelagic fish tulad ng galunggong, sardinas at mackerel. At ayon po sa DA, ang desisyon pong nito ay para bigyang tugon ang inaasahang magiging shortage ng isda sa first quarter ngayong taon para po ma-stabilize ang mga presyo at dahil sa naging epekto ng bagyong Odette. Alam ko po that we have the 5th largest coastline in the world at bilang archipelagic nation rich in resources, hindi na po dapat kailangan sana ang mag-angkat ng isda. May mga reports din na meron pa tayong supply from previous importations that could help us tide over, lalo na po ngayon patapos na rin yung closed fishing season implemented by BIFAR sa Visayan Sea. Sana po, instead of using band-aid solutions katulad ng pag-angkat, we must craft policies and measures to ensure food security in the long term. At dapat po sana gamitin yung mga resources para bigyan ng dagdag suporta para sa ating mga mangingisda. Hindi na dapat tayo umasa sa importasyon. Ang Region 6, kung saan po kami, sa Panay po, ay 114% sufficient as to the fish sufficiency level. Ang Antique po is also dubbed as a tuna highway of Region 6. Nais kong ibahagi po na sa 2020 sa Antique, positive growth po na 9.15% was observed sa fishery sector. Patuloy po nating binibigyan ng suporta ang mga mangingisda namin sa Antique. Halimbawa po, yung assistance sa pamamagitan ng Dole Pangkabuhayan at sa tulong po ng BIFAR, nakipagbigay po tayo ng fiberglass boats, mga fishing gears at mga gamit po para sa lambaklad fishing, isang sustainable fishing method na pinapractice po sa aking hometown ng Pandan from way back. So ilan lang po to sa mga initiatives na ginawa ko po para maging higit pa sa self-sufficient ang aking probinsya ng Antique. Opo, si Bombo Jane, itong aking partner, may katanungan din, Senator. Bombo Jane, go ahead. Alright, Madam Senator, bukod po sa mga panukala sa edukasyon, kabuhayan at kalikasan, isa rin po ang usapin ng food security at suporta sa mga magsasaka at mangingisda sa inyong itinataguyod. Maaari niyo po bang banggitin ang ilan sa mga nabigay ninyo na suporta para sa sektor na ito, Madam Senator?
Opo, nung pa man suporta po natin sa mga magsasaka at sa mga mangingisdang ating patuloy na sinusulong at batid ko na marami po tayong pwedeng gawin para sa kanila. Gaya ng sa magsasaka po, yung free irrigation. Isa po ito sa tinututukan po natin. Tayo po ay co-author ng Free Irrigation Act, RA 10969. Ngunit bago pa man po ito naging batas, tiniyak po natin na mapagkalooban ng ating mga magsasaka ng subsidy sa irrigation service fees ng National Irrigation Administration sa ilalim po ng 2017 at 2018 ng General Appropriation Act bago po magkabatas. At tayo rin po ay may akda ng Agri-Agra Reform Credit Act. Sa ilalim po ng batas na ito, inaatasan ng mga bangko na mag-allocate po ng 25% ng kanilang loanable funds sa agrikulturang sektor to finance the acquisition of work animals, farm equipment and machinery, seeds, fertilizers, livestock, feeds and other form of items needed for farm production. At naakda rin po natin yung RA 10654, an act to prevent, deter, and eliminate illegal, unreported, and unregulated fishing. Amendment po sa fishing code, sa fisheries code. At sa ilalim po ng batas na ito, pinaigting po natin ang mekanismo para po to deter, prevent illegal and unreported fishing. Naglagay din po tayo ng conservation at management measures para po sa ating mga aquatic resources. At bukod po dito, patuloy nating sinusuportahan ng mga programa para sa sektor ng fisheries at agrikultura. Halimbawa po sa Cebu, but this was way back bago po mag-audit, nagbigay po tayo ng mga fishing boat sa ilalim po ng Bangkang Pinoy Program. Pakikipag-ugnayan po natin sa BIFAR at nabigyan po natin ang mga municipalities ng Carmen, Pilar, Liloan, Bantayan, Dalaguete, Talisay at Toledo, pati na ang syudad ng Cebu. Sa Antique po, we continuously give our farmers seeds, tools, equipment, at market access. At dahil dito, kinagagala ko pong ibanggit na Antique is one of the few provinces to achieve a rice self-sufficient status. Opo, ang nais po, opo, yes. Yes, with that, maraming salamat po sa oras na ibinigay niyo sa Bombo Radio, Senator Loren Legarda. Salamat, maganda umaga po sa inyo. Thank you. Samantala, balikan natin itong issue pa rin sa nalalapit na halalan dahil mayroong isasagawang signing ngayon itong Department of Education maging ang Department of Science and Technology kasama yung COMELEC ngayong araw po yan at live nasa COMELEC si Bombo Dave Vincent Pasit. Kita ang mga opisyal ng Commission on Election. Kasama na rin dyan yung mga opisyal mula sa Department of Education at Department of Science and Technology para sa isasagawang ceremonial signing. May kaugnayan yan sa halalan na 2022. Sa isang advisory, sinabi nga ng Commission on Elections na 2:00 mamayang hapon ang naturang aktibidad na isasagawa via Zoom. Magugunita na sa mga nakalipas na mga taon nga ay nakikipag-ugnayan kadalasan itong Commission on Elections sa DepEd at DOST para sa maayos na pagdaraos ng halalan. Noong nakaraang buwan lamang ay inaprubahan na ng COMELEC ang isang resolusyon na magtataas naman sa honoraria ng mga gurong magsisilbi sa halalan. Base sa COMELEC Resolution number 10727, ang mga guro na magbibigay ng mga election-related services ay entitled sa mga sumusunod na honoraria. Ang chairperson ng Electoral Board ay makakatanggap ng 7,000 pesos habang ang Electoral Board members naman ay nakatakdang makatanggap ng 6,000 pesos. Ang DepEd Supervisor Official ay bibigyan naman ng 5,000 pesos habang 3,000 pesos naman para sa mga support staff. Makakatanggap din ng 2,000 pesos na travel allowance ang mga chairpersons, gayon din ang mga miyembro ng Electoral Board at DESO at gayon din yung kanilang mga staff. Karagdagang 1,500 pa ang matatanggap ng DESO at kanilang technical support staff na may kaugnayan pa rin yan sa kanilang mga maaring gastusin sa nalalapit na halalan na Bombo Gerald. Oo, Bombo Dave. So saan isasagawa itong MOA signing ngayong araw para pa rin dito sa nalalapit na halalan itong DOST nga maging itong COMELEC, Bombo Dave?
Doon sa advisory na binigay, Bombo Gerald, ng Commission on Elections, isasagawa daw ito via Zoom. So posible na simultaneous itong gagawin dito sa opisina ng Commission on Elections sa Intramuros, Manila. Gayon din sa kagawaran ng edukasyon na doon naman sa bahagi ng Pasig City at sa DOST. Posibleng ganoon yung magiging sistema. Hindi kaya ay maaaring pumunta rin dito mismo sa may tanggapan ng Commission on Elections yung mga opisyal ng dalawang iba pang mga kagawaran upang sa gayon ay maisagawa nga itong ceremonial MOA signing mamayang alas 2 ng hapon. Bombo Gerald. Oo, Bombo Dave, siguro mahalaga yan dahil magre-retiro na yung tatlong commissioners ng Commission on Elections ay makakapagpirma pa sila dito sa MOA nga na isasagawa mamaya. Well, mag-ingat kayo dyan, Bombo Dave. Oo, mahalaga ito, Bombo Gerald, kasi posibleng pagkatapos nga din ito ng ceremonial signing, baka magsimula na rin yung training ng mga board, yung mga guro na magsisilbi para sa nalalapit na halalan upang sa gayon matiyak na maayos yung pagdaraos ng halalan na 2022. Live mula sa Intramuros, Manila, Bombo Dave Vincent Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala, abangan mamaya, 2 umano'y bomb courier patay sa shootout doon po sa Sultan Kudarat. Mga baril at itong improvised explosive device na recover. At sa ating international news, ang US at Japan nagsagawa ng naval exercise doon po sa West Philippine Sea. At sa atin pong sports balita, itong Pinoy pole vaulter na si EJ Obiena tumangging makipag-ayos dito po sa Patafa. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Guys, it's me, Donnie. Wacko Donnie. Huwag niyo na tanong kung bakit. Basta try niyo na ang Dunkin' Wacko Bucket. That's 15 Choco Wacko Munchkins with 10 Premium and 15 Classic Munchkins for $3.49. At may dozen Classics with Mini Wacko Bucket din for $2.99. Wacko sa Choco Wacko? Mag-Dunkin' Wacko Bucket like me. Wacko Donnie, Dunkin' Donnie. See posters for details. Promo runs from December 28 to January 31, 2022. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 131128 series of 2021. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Tatapusin ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang imbestigasyon nito sa hacking incident sa Bangko de Oro BDO bago matapos ang buwan ng January. Ayon kay BSP Governor Benjamin Diokno, kinikilala ng BSP ang kahalagahan ng cybersecurity sa pagpapaunlad ng digital innovations sa financial service industry at higit sa lahat sa pagpapanatili sa financial stability. Anyab na kapag-issue ang Central Bank ng mga advisories hinggil sa cyber threats noong taong 2021. Maaalala na naaresto ng National Bureau of Investigation ang nasa 5 individuals noong nakalipas na linggo kabilang ang 2 Nigerian sa pagkakasangkot ng mga ito sa Manoy Mark Naguyo Heist Group na nasa likod ng hindi otorisadong transaksyon sa BDO. Batay pa sa BDO, ibinabalik na nito sa humigit kumulang 700 depositor ang perang nawala dahil sa tinatawag nitong sophisticated fraud technique. Subalit nasa mahigit 30 depositor naman ang nagsasabing na biktima rin sila ay hindi na-refund ang kanilang pera. Samantala, nag-issue po ang Supreme Court ng Temporary Restraining Order o TRO laban sa Commission on Elections dahil pa rin sa pag-dismiss o pagbasura nito sa isang party list group. Sa inilabas na TRO ay pinagbigyan ng kataas-taasang hukuman itong petisyon ng Juana, pinagkaisang ordinaryong mamamayan para yumabong. Base sa desisyon ng Korte Suprema kung ikokonsidera raw ang mga aligasyon at ang mga issue ay maging ng mga argumento na idagdag sa petisyon ay nangangailangan daw talaga itong na magkomento itong COMELEC. Inatasan ng High Court ang COMELEC na magkomento sa loob ng non-extendable period ng 10 araw kapag natanggap na nila itong naturang notice. Nanawagan ang Department of Education naman sa mga guro na nawala ng pera dahil sa ilang aberya na agad na magsumbong sa kanilang division offices at sa Land Bank of the Philippines. Ayon pa sa DepEd na kanina lamang nalaman sa social media ang pangyayari na may ilang guro para ang nawala ng pera. Sa pamamagitan rin ng grupong Teachers Dignity Coalition na nagbunyag na maraming mga guro ang nawalan ng nasa 26,000 pesos hanggang 121,000 pesos
pesos mula sa kanilang payroll accounts sa nasabing bangko. Dagdag pa ng DepEd na nakipag-ugnayan na rin sila o rin sa kanila ang Land Bank kung saan tiniyak nila na kanilang tutugunan ang sinasabing unauthorized withdrawal. Nauna nang itinanggi ng Land Bank na mayroon silang kinalaman sa pagkawala ng pera at pinayuhan ang kanilang kliyente na huwag basta magbigay ng kailang mga personal na information sa mga nagpapakilalang empleyado nila. Samantala, mamaya ay mayroon tayong update kaugnay pa rin dito nga sa sinasabing pagkahaka ng Land Bank at mayroon pong inilabas dito yung Land Bank na kanilang statement at nasa linya na si Bombo Marlene Padiernos. Bombo Geraldo, Bombo Jane, tiniyak nga ng Land Bank of the Philippines na nanatiling ligtas ang seguridad ng bank accounts at personal information ng kanilang mga customers mula sa masasamang loob na gumagamit ng makabagong teknolohiya upang makapagnakaw sa kapwa tulad na lamang ng phishing at hacking. Ito ay kasunod ng naging pahayag ng Teachers Dignity Coalition o TDC na tinatayang umaabot mula sa 26,000 pesos hanggang 121,000 pesos ang halaga ng nanakaw mula sa mga bank account ng 16 na guro mula sa Metro Manila, Calabarzon, Central Luzon, Negros at Mindoro. Sa inilabas na statement ng Land Bank ay sinabi nito na batay sa kanilang naging inisyal na investigasyon ay lumabas na hindi na-hack ang kanilang system at nilinaw nito na nabiktima phishing ang mga device na ginagamit ng mga naturang guro, dahilan kung bakit nakapagsagawa ng unauthorized transactions sa kanilang mga hacking upang patuloy din itong pinaalalahanan ng kanilang mga customers na iwasan ang basta-basta ang pagbubukas ng anumang suspicious email, links at attachments, maging ang pagbibigay ng kanilang personal na impormasyon sa ibang tao. Pinapayuhan din ng mga individual na agad na mag-report sa kanilang mga handling branch o tumawag sa kanilang customer hotline o customer care hotline kung sakaling makakaranas din ang mga ito ng ganitong klaseng mga insidente. Bombo Gerald, Bombo Jane. Dyan sa kinaroroonan mo ngayon sa likuran ay yung bangko na tinutukoy mo. Wala bang mga pumupunta dyan ngayon para ito nga dumulog dyan dahil may mga nabiktima, sinasabi nga ng hacking, pero yung paliwanag naman nitong Land Bank ay phishing yan or yung pagpapadala ng mga messages na sinasagot ng kanilang bibiktamihin, Bombo Marlene. Oo, Bombo Gerald. Bale sa ngayon, kanina naobserbahan natin na wala pag-aanong nagutungo dito sa Land Bank. Siguro kasi masyado pang maaga. Pero napansin natin na wala pa nga nagutungo o pumapasok ng mga kliyente dito sa bangko. Okay, mag-ingat kayo dyan, Bombo Mars. Maraming salamat. Mula dito sa bahagi ng lungsod ng Maynila, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Pumanaw na si dating Ambassador at Department of Foreign Affairs Secretary Roberto Romulo sa edad na 83 anyos. Kinumpirma ito ng kanyang pamangkin na si Department of Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat. Si Romulo ay anak ng namayapang statesman at United Nations General Assembly President Carlos P. Romulo. Taong 1989 nang pumasok ito sa gobyerno matapos italagang ambassador sa Belgium, Luxembourg at Commission of the European Communities. Sa panahon ni dating Pangulong Fidel V. Ramos ay naging DFA Secretary ito. Naging chairman siya ng iba't ibang organization kabilang na ang AIG Philippines Insurance, PetNet Incorporated, Medilink Network Incorporated at Nationwide Development Corporation. Samantala, ubapela ngayon ng Philippine College of Physicians kay Pangulong Rodrigo Duterte na i-veto itong measure na i-regulate daw ang vaporized nicotine and non-nicotine products or yung mas kilalang vapes
Sa isinagawang online forum, sinabi po ni PCP President Dr. Maricar Limpin na ang vape bill na itinutulak sa Congress ay wawasak po dito sa kampanya ni Pangulong Duterte na masawata ang paglaganap ng illegal na droga. Sinabi ni Limpin na dahil sa naturang batas ay deregulation ay ito nga sa mga e-cigarettes at heated tobacco products ay maraming mabibiktima rito. Naniniwala si Limpin na sa pamamagitan ng naturang panukalang batas ay tataas itong addiction ng mga Pinoy sa sigarilyo, maging ng alcoholic at illicit drugs. Dagdag ni Limpin, ang mga nasa likod daw ng naturang bill ay pabor sa tobacco industry para mapalawak ang kanilang market sa mga kabataan. Sa parehong forum po, binigyan din ni dating Food and Drug Administration Director General Eric Domingo na itong mga vape products na naglalaman ng nicotine ay dapat daw na i-regulate ng FDA. Sa ilalim ng reconciled bill para sa pag-regulate ng vape products, daatasan ng DTI na siyang mamahala sa registration ng vape products. Kailangan din umanong kumonsulta ang DTI sa FDA para sa pagbalangkas ng technical standards para sa kanilang kaligtasan, ang consistency, maging ang kalidad ng vape products. Ang nakikitang problema daw ngayon dito ni Domingo ay mahirap i-regulate ang access sa produkto dahil kahit saan ay pwede itong bilhin at kahit sino ay pwedeng bumili. Nakikita rin daw nila na maraming kabataan itong bumibili ng vape dahil hindi naman ito regulated. Dahil ito sinabi ni Domingo na hindi raw nila alam kung may substance na laman ang vape na mapanganib po sa kalusugan. Sa dagdag pang mga balita, ang Philippine Coast Guard patuloy ang paghahatid serbisyo sa mga typhoon-stricken areas. Nasa mahigit 1,700 toneladang relief goods na ang nabiyahe. May karagdagang pag-uulat si Bombo Annalise Soberano. Patuloy ang paghahatid serbisyo ng Philippine Coast Guard sa mga typhoon-stricken areas sa ilalim ng kanilang Task Force Kalinga program. Ayon sa PCG, hindi tumitigil ang kanilang mga barko at maging ang kanilang mga air assets na maghatid ayuda sa mga kababayan nating hinagupit ng bagyong Odette. As of January 24, 2022, nasa kabuuang 2,778.1 toneladang mga relief goods ang naihatid ng Coast Guard sa Mimaropa Region, Western Visayas, Central Visayas, Eastern Visayas at Caraga Region. Batay sa kautusan ng Pangulong Rodrigo Duterte, ang PCG sa pamamagitan ng kanilang Task Force Kalinga ay patuloy na naghahatid ng serbisyo lalo na yung mga kanilang mga available assets. Sa kabilang dako, lubos naman nagpapasalamat ang pamunuan ng Coast Guard kay Finance Secretary Carlos Dominguez III sa pag-aproba sa donasyong 6,357.8 liters na mga unmarked fuel o gasolina na nakumpiska ng customs at ibinigay sa Philippine Coast Guard. Ayon sa Coast Guard, malaking tulong ang nasabing gasolina sa kanilang Task Force Kalinga's Humanitarian and Disaster Response Operation. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita dito po sa Metro, itong Binondo Intramuros Bridge ay pinabibilisan ng tapusin para makatulong daw sa papaibsan dito pa rin sa trapiko. At may impormasyon si Bombo Jovino Galang. Minamadali ng Department of Public Works and Highways o DPWH ang pagtatapos ng Binondo Intramuros Bridge sa lungsod ng Maynila. Ayon kay DPWH Secretary Roger Mercado na posible bago ang Holy Week ay mabuksan na ang nasabing tulay. Sa kasalukuyan kasi ay nasa 90% ng tapos ang 680 meters na tulay. Kapag mabuksan na ang nasabing tulay, ay makakatulong ito na maibsan ang trapiko sa lugar. Kasalukuyan ginagawa ngayon ang rampa ng tulay na magdudugtong sa Binondo at Intramuros. Gawa umano sa prefabricated components mula sa Shanghai, China, sa bahagi ng Binondo na makikita sa Muela de Industria Street, Sarentas Street at Plaza de Conde Street. Nakakalaga ang nasabing tulay ng 3.38 billion pesos na government aid grant mula sa China. Kapag nabuksan na ang tulay, ay mabebenipisyuhan ang nasa 30,000 na sasakyan na dumadaan kung saan
Meron ding inilaan na bike lanes. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! Sa mga sandaling ito, kumustahin natin itong supply ng isda dyan sa Western Visayas dahil meron na itong tinatawag na closed season at ma-report ang Bombo Radyo Iloilo. Magandang umaga, Bombo Gerald, Bombo Jane, mga kabombo. Tiniyak ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR na may sapat na supply ng isda sa Western Visayas. Ito ay kasunod ng anunsyo ng Department of Agriculture o DA na may isasagawang importation ng isda dahil sa shortage ng local supply sa unang quarter ngayong taon. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Engineer Remy Apari, Director ng BFAR Region 6, sinabi nito na sa data ng Philippine Statistics Authority o PSA, nasa 114% ang fish efficiency sa Western Visayas at makakasustain pa hanggang sa buwan ng Marso. Ayon kay Apari, hindi apektado ng shortage ang Western Visayas dahil sa kabila ng close season na ipinapatupad ngayon sa Visayan Sea. Nagsimula ang close season noong Nobyembre 15 noong nakaraang taon at magtatagal hanggang Pebrero 15 taong kasalukuyan. Hanggang sa breeding season, ang maapektado naman ng local supply ayon kay Apari, ang National Capital Region lamang at ang Metro Manila. Ayon kay Apari, may kapasidad ang Western Visayas na maka-augment o makatulong sa supply ng ibang rehiyon na kinukulang sa local supply. Pakinggan natin si BFAR Region 6 Director, Engineer Remia Apari. Based sa PSA data, ang Western Visayas is 114, more than 100% in terms of fish efficiency. Although we are implementing the close season, but it is only limited to tatlo species. So it will end February 15, 2022. 2 weeks na lang lift ang close season. Napakinggan si BFAR Region 6 Director, Engineer Remia Apari, Bombo Gerald, Bombo Jane. Okay, Bombo Chris. Species. So it will end February 15, 2022. 2 weeks na lang lift ang close season. Napakinggan si BFAR Region 6 Director, Engineer Remia Apari, Bombo Gerald, Bombo Jane. Sa nasabing karagatan. Kinabibilangan ito ng USS Abraham Lincoln Carrier Strike Groups at USS Carl Vinson kasama ang USS Essex Amphibious Ready Groups. Kasama nila sa exercise ang Japan Maritime Self-Defense Force. Bombo Sports News. Tinanggihan po ni Pinoy Paul Volter E.J. Obiena ang alok ng Philippine Sports Commission na pagkikipag-ayos sa Philippine Athletics and Track and Field Association o itong PATAFA. Sa kanyang social media ay pinasalamatan po ni Obiena si PSC Chairman Butch Ramirez na siyang tumayong maging tagapag-ayos. Naniniwala ito na ang pagkikipag-ayos ay isang paraan para sa kaayusan at naniniwala ito sa integridad ni Ramirez. Dagdag pa nito na tila ginagamit ng PATAFA ang pag-ayos para daw patahimikin ang atleta. Bombo Business News. Sinimulan na ng mga kumpanya ng langis ang kanilang taas presyo sa mga produktong petrolyo. Mayroon pong 1 pesos at 45 centavos itong itinaas sa kada litro po yan ng gasolina habang 1 pesos 90 centavos naman itong idinagdag sa kada litro ng diesel. Nagdagdag din ng 1 pesos at 70 centavos sa kada litro ng kerosene. Nagpatupad po ng dagdag presyo ang Caltex kaninang alas 12:01 ng hating gabi habang magkakasabay naman ang iba pang mga kumpanya dakong alas 6 ng umaga at mamayang hapon. Mayroon din po alas 4:01 ng hapon magtataas ang clean fuel po. Clean fuel. Ito ang ika-4 na pagtaas ngayong taon. Mula kasi noong Enero 1 ay meron ng kabuang 7 pesos at 20 centavos ang itinaas sa kada litro ng diesel habang 4 pesos at 95 centavos naman sa gasolina at 6 pesos at 75 centavos naman
sa kerosene. Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan naman po ng piso kontra pa rin sa ibang currencies, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang US dollar sa ngayon katumbas ng 51 pesos 42 centavos, ang Singaporean dollar 38 pesos 25 centavos, ang Hong Kong dollar 6 pesos at 60 centavos, ang euro 58 pesos at 33 centavos, habang ang Saudi Arabian Rial ay 13 pesos at 70 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 3 minutos na nakaligad sa dakna ng alas 8 saga. Welcome diri sa pagpangalagad sang Bombohanay Big Time adlaw sang Martes sa Petsa 25 sa bulan sang Enero sa mga tiga 2022. Ikapat ang adlaw sang Martes sa unang bulan sa mga year 2022. At na pag-welcome sa ating mga suking mga taga-palamati diri sa may syudad sa Bacolod na probinsya sa Negros Occidental, sa bilog ng Negros Island, sa bilog man ng Western Visayas. Saan ka man nga bahin na sa kalibutan nga nakatutok na, pinaagi sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa pagpangalagad sa Bombohanay Big Time. Sabong nga aga maging kaupod ang inyong alagad si Bombo Erdin Bayonita. Upda na kita sa Lasan Nueva Media ang atak na sabong nga aga. So dalong nga sa inyo sa mga balita lokal, mga balita nasyonal.
Mga balita sa lawas ang pungsod sa bangmana mga balita sa Batagas ang inampang kagabalita sa artista. Karon sa mga balita sa bangman mga tubeko ang mangina sentro sa nga talakayan subong nga aga. Sa mga balita lokal, ang pagkakadako pa sa 3 kilo nga kabogaton sa suspected na shabu nagikan na diri sa duwa ka mga Muslim nga nagadungka dira kahapon sa Maya Bradco Port ang ginakabig sa Philippine Drug Enforcement Agency Region 6 bilang dako man ang accomplishment. Kadungan na sinigin na pasalig man sa Director sa PIDEA Region 6 Banwa ang sa hugot pagid nga pagpatigayon sa inspection. Ilabi na sa mga Roro port kaga sa mga Roro vessel para masiguro nga hindi ni magamit bilang means of transportation para sa pagbatabok sa shabu diri sa aton sa Maya Isla sa Negros. Kaya subong yarana sa Maya custody sa Bureau of Jail Management and Penology ang ining duha ka mga lalaki nga ginapahayag ni man ganim miyembro sa Islamic community or Muslim community diri sa aton sa Maya syudad sa Bacolod. Naginalantaw base ko nagapangayaw lang bala kon na pila na gani ka vessels nga nagapatabok sa shabu kahapon lang nadakpan sang mga otoridad. I-check at na karon sa report with the Bombo of Franz Andrew Burgos. Sa iba na pang mga balita lokal, nagamando naman ang Regional Director sa Police Regional Office 6 nga dapat padalaman pa ang investigasyon anggot diri sa pagpatay kay Police Corporal Nestor Madero nga ginabili ng gasaning bangkaya dira sa Maya Barangay Pilar sa Maya Banwa sa Hinigaran. Ginalantawa subong kung ano gini ang pwede nga ikaso dahil sa iyang upod abyan na naman ini nga si Constantino Canoy nga custody adra ginbutang sa idalom sa custody sa Hinigaran na Municipal Police Station. I-check at na karon sa report with the Bombo Grace Lobaton. Kadungan naman sining insidente na naman dira sa Maya Vendors Plaza kaina sang kaagahon kon sa diin ining lalaki nga way pagid subong sang full identity ang ginatiro nga nagaresulta sa iyang kamatayon. May nakaroon na dira sang initial investigation ang Bacolod City Police Station 1 headed by Police Major Ramil Sarona. By the way, pag-congratulate naton sa mga bagong mga medical technologists nga nakapasar sa may ginapatigayon ng licensure examination. Kanamo man sa mga nakapasar diri sa aton sa may syudad sa Bacolod kaga sa mga probinsya sa Negros Occidental. Kaya kabogosan na siniya Banwang 1,307 nagikan sa 2,619 ka mga examinees ang nakalambuwas diri sa may medical technologist licensure examination. Sa mga balita nasyonal, nagalaom sa karon ang mga eksperto nga matapos na ang ining ginatawag nga Omicron wave sa bulan sang Marso tudto sa bulan sang Abril. Nagagabigan ni basa diri sa report ni Health Secretary Francisco Duque III kay President Rodrigo Duterte subong nga na lang kita sa may high risk for COVID-19 nagikan sa critical risk Banwa. Kahapon nadugangan naman sa 24,938 ang kaso sa COVID-19 sa Pilipinas. Ato na total case load subong nagadangat sa 3,442,056. Pat kadungan sining mas ginapasanyo pang kampanya sa gobyerno para sa pagpabakuna sa mga pumuloyo. Nag-ako naman si President Rodrigo Duterte nga may pila ka mga komunidad labi na sa may Mindanao nga hindi gid gusto nga matublokan sang bakuna. Sa mga balita international, ato na karon nga pag-istoryahan na Banwa ining ginalantaw ang mas sa magalala pa nga tensyon sa tunga sa Russia nga katupad nilang Ukraine. Kay
May kay nasang kagahon na ginapaalerto na sa Pentagon o kon sa Defense Department sa Estados Unidos ang ilang 8,500 ka tropa parang ready anytime kay ga-deploy dito sa may Russia and Ukraine. But kung ang US nagabotang na sa 8,500 katropa nila sa Alert Banwa, I do not know kung ni nato ni sure kung maghasarangan ni sa masobrashin bill na katropa sa Russia. Again, na-deploy dito sa bahin sa border sa Ukraine Banwa. Aton nga pagkadiskusyonan kung ano gid na mga intensyon ni Russian President Vladimir Putin. Kung angat nga botan niya naman na subong ang Ukraine, may tatlo na ka mga sides sa Ukraine, again nabotan nga na subong sa tropa sa Russia. Sa tuig 2014 nakuha sa Russia ang ining Crimea Banwa kag subong tiyar na do nangin annex na bala sa Russian Federation. Pero may nagapating mas dako pagid ang portion sa Ukraine ang gusto nga lusubon kag sakupon ni Russian President Vladimir Putin. Amo na yung rason kung nga ang tinakalerto naman ang mga Pilipino nga dito sa may Ukraine Banwa. Iba na ganis ni nagpreparar na and may mga contingency plan na. O nando gini mga obrahon nila because kanamo sa mga analyst, kanamo sa mga eksperto nga nagasiling that this will be full of rockets of fire kag dako adring artillery ang gamiton sa Russia kung desidido na gid sila sa Ukraine invasion. Direkta karon sa may Kiev, Ukraine, maginakapod naton isa man ka Pinoy teacher parang mapangamusta naton sila ano mga preparasyon nila dito. Maginakapod naton si Pinoy isa man ka Pinaya nga teacher dito sa may Kiev, this is the capital of Ukraine, Banwa, si Mama Shirley Santos Sildes. Sa iba na pang mga balita, national or international, kinatayo na naman sang magnitude 5.3 nga linog ang Haiti kay nasang kagahon nga nagaresulta diri sa pagkapatay sang duha. Kagamay ba na pang mga napilasan na linibo ka mga residente ang nagpadulong sa mga kadalanan kadungan na sining pagtayog sang duta. Kagiban pa nga mga impormasyon ka mga balita Banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan na bombo hanay big time. 12 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8 saga. Sa sining kampanya batok sa illegal nga droga sa Duterte administration o kon may ginadeklarar man nga war on drugs o kon wala ang ginalauman naton sa mga natungdan nga mga ahensya sa gobyerno, especially sa Philippine Drug Enforcement Agency, sa Philippine National Police, sa iban pang mga law enforcement agency Banwa. Nga dako ang madakpan kag ang makompiskar nga mga ginapatian illegal nga droga sa ilang operation, may it be bypass operation, pag-service sang mandamiento sang search warrant rather, or ang ining madakpan na kagidabala nga mayara ka sang dala o kon may possession of illegal drugs. Ginakomendan naton ng mga miyembro sang Philippine Coast Guard, sang Philippine National Police, kag sang Philippine Drug Enforcement Agency Banwa. Kadungan sa ning pagkakumpiskar kahapon sang 3 ka kilo sang ginapatian illegal nga droga sa sining salakyan sang duwa ka mga Muslim nga nagdungka dra sa may Bradco Port halin sa may Banwa sang Dumangas sa probinsya sang Iloilo. Kalaki pa sa mga nagkakaladakpan sanday Aslani Disomangco Usman, ang Disomangco ganin nagagwa na ning apilyado o kanang Disomangco drug group dra sa may syudad sang San Carlos. But check ganda naton kung ano ang background sila mga nagkaladakpan because hindi man sila taga diri sa aton syudad sa Bacolod and ginapatihan basi kon nangayaw lang gid diri.
Kag base makapila na bala magtabok nga may dala nga illegal nga druga, and then kahapon lang nadakpan sang aton nga mga otoridad. Kalaki pa man na rin sa mga nadakpan na si Jalani Muhammad Ambulo. Ginapahayagan niya ni nga tira-residente sa nga Villa Angela Subdivision, Barangay Villamonte, diri sa aton sa siyudad sang Bacolod. Si Aslani Di Sumangcopa Usman ang pakilala niya kagang sa sining address. Siya ang nagapuyo diri sa may Lopez Haina Street, Barangay 31, diri sa aton sa siyudad sang Bacolod. Nagasakay sa may Toyota Corolla Altis nga may plate number FHD 171. However, ang mga miyembro sa aton nga mga otoridad da Banwa nagapatigayon na gid sang maid-id ang pag-usisa sa mga salakyan na balang ginapalibutan na dra sa mga sniffer dogs parang ma-check kung nabala may mga kontrabando nga dala. So ini is para sa mga drug sniffing dogs. So amo ni ang dala na kahapon, syempre kag tidira na na-train niya ang ini nga ido mo. Yung mga ido nga daan na mga working military dogs. It's either ginagamit sa pag-detect sang bomba, pag-detect sang pataya bidra nga tao, o kung naparusin ni mga kontrabando, kaangay sang illegal nga druga, depende sa kung nasa diin sila gina-train na. At syempre sa Philippine Drug Enforcement Agency, pagpanimhot dra sang illegal nga druga o the mga sniffer dogs may limit lang na bala ang kalawigon sa oras nga makadetekta pa sila sining illegal substance. From 30 minutes to 1 hour. After 1 hour, pabawayan mo naman ang ido kaya hindi na siya makadetect, kapoy na siya. But timayo man na gani kay at least kaya na-antes na kapoy ang sniffer dogs. Sniffer dog na detect ni ang ining illegal nga druga nga dala na Aslani Di Sumangcopa Usman kag Jalani Muhammad Ambulo. Pagbuka sa compartment sang auto, dito ang pila ka bulto sang illegal nga druga nga ginabanta diri nagabugat sang 3 kilos kag nagabalor sang 20.4 million pesos. Bangod nga high value individuals ining mga nagkaladakpan kahapon, hindi pwedeng ipabilin lang sila bala o kung i-detain dira sa may Bacolod Police Station 2 kay pagpanigurado man sa aton nga mga otoridad. So ginturn over sila sa may detention facility sa Bureau of Jail Management and Penology. Sang tinalikdan nga nagpatuman sang lockdown ng gobyerno Banwa, why sa gyapon tatang pagtubod sang supply sang illegal nga druga nga nagatabok diri sa aton sa may isla sang Negros. It's either halin sa may island of Cebu or sa may Luzon via Dumangas. Kagasubong medyo nagalog-galog nagawang restrictions, at least bisan na paano ti pwerte pagidang feeling nila nga hilway na gida sila nga mag palusot kag magpatabok sa ning illegal nga druga diri sa aton sa may isla sang Negros via San Carlos, Sagay, Escalante or dra sa may Bradco Port. That is why nga dapat alerto gid diri kag ining naka-monitor gid sa gusto ang aton sa mga otoridad kag at least diri mangin basihan na siya nga dapat ang mga salakyan na balang mga nagatabok halin sa may Dumangas itiro na gid sa gusto kay iba na dira base kon naputos man lang bala nila nga hindi siya ma-detect sa sniffer dog. Subong nga morning sama na sa ginaka-big accomplishment sa Philippine Drug Enforcement Agency diri sa aton sa may Western Visayas and syempre sa may isla sang Negros, partikularmente diri sa aton sa may Negros Occidental. Tekon lang tawon ta diri sa record sang Philippine Drug Enforcement Agency Bacolod as ginambala diri ni Sir Agent Bambu ang team leader sa Special Enforcement Team
nga way manisang record gani sa ila. Wala man isang previews abing nga mga nabaton nila nga mga intelligence report kay ning duha nga ini ang engaged sa illegal nga droga kag nagasupply diri sa nga dalago nga volume sa nga shabu. So far kung ma-recall tamo ning pinakadako nga nadakpan na wala nga na-seize sa nga aton nga mga otoridad diri sa may province of Negros Occidental. Kay ang pinakatayo gid sobra 1 ka kilo just like sa mga madakpan dira sa may syudad sa San Carlos. May address ang statement ang Regional Director sa Philippine Drug Enforcement Agency Western Visayas sa report with Bombo Franz Andrew Baragos. Bombo Andrew sa report. Kamin. Bombo Erlin, do signing nga ginakabig man nga positibo man nga accomplishment no kag isa pa do ka ano gini Bombo Erlin nga natap na agid man bima siling naton amat-amat ang pila diri ka mga durugista especially pasulod diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental kag diri sa syudad sa Bacolod matapos kahapon nga nakumpiskar sa sulod sa roll-on roll-off vessel sa may Predco Port Bombo Erlin ang hindi magnubo no sa 3 ka kilo nga illegal nga droga no nga nagkikan pa ni Bombo Erlin sa Piak Isla no kay so ginatanaw ini Bombo Erlin sa may Dumangas ini halin no kay ang ini nga mga suspetsado dito ni Bombo Erlin nagsakay gid sa may Roro no dito sumugod sa may Dumangas Port. So diri na Bombo Erlin antaso sila nagabhalin sa may Dumangas. May ban pa na sila nga lugar nga ginahalinan na Bombo France. Yes, correct Bombo Erlin no kay sa amo ni kadamo nga o kung sa amo ni kabugas Bombo Erlin illegal nga drugs. Damo pa ni sila groton mga stopover pala. Kaya may mga ang komunidad Bombo Erlin nga kabugaton sang droga, pertene ka delikado no do hindi ni siya tanto ka makumpiyansahan gid bala sang mga nagadala sa sining droga. So para sila Bombo Erlin may mga pagpanilag manibala anay no at least na sila magatigayon sang pag base delivery na ni Bombo Erlin no diri sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sang Negros Occidental. So diri na to Bombo Erlin nga gikuan man sa pahayag ang Regional Director no sa PDEA Regional Office 6 sa kaya Regional Director Alex Tablate Bombo Erlin ginakabing ni nila nga kadagan gid no sa mga big accomplishment gid no sa sining nga tuig 2022 sa Philippine Drug Enforcement Agency kay as of now Bombo Erlin do sige-sige niya Bombo Erlin ang ilan nga pagbantay sa mga nagasulod no kag mga nagagawa nga illegal nga droga diri sa aton sa may Bacolod kag sa Negros Occidental Bombo Erlin. Ang isa ganito sa ginakangawan nato na Bombo Andrew basikon do nagsalig na lang ni sila balang nga duha because makapila na sila ka best nga nagtabok pero wala bala na detect. Kay tikon lantawon na ta base dira sa mga ginapahayag man sa mga miyembro sang Muslim community sa Bacolod, hindi man na nila gani kilala. Hindi man residente sa ilang komunidad. Yes. Correct Bombo Erlin no kay ang tundri ang mga ethnic groups be no especially ang mga sa Muslim community Bombo Erlin ito ano man ni dre do perminis lega gamit ginagamit man ding ilan nga mga address be kay pila man daan Bombo Erlin ka mga cases diri sa Bacolod kay involved ang pila ka mga Muslim personality Bombo Erlin no nga kuno abi nagasiling grabe nga naga-star drag mismo sa may barangay 31. Basta amo na bala Bombo Erlin na masubo no basta may Muslim name gani amo na tayo no ang mga Muslim community diri sa aton sa Bacolod ang number 1 gidayon nga pasibanggan dira but tingin klaro man to Bombo Erlin nga hindi sila katapo man drabi o kung nag-star sa siling nga komunidad kaya sa daw Bombo Erlin ito no do ay man sila sang record diri sa aton ang ilan nga mga pangalan Bombo Erlin pag-uni mo no pag-uni sa listahan no kung pag wala gid man sa Bombo Erlin identify ang nasiling nga mga individual tikikilala ni kay Aslani Bisto Mangkot Usman kag kay Jalani Muhammad Ambulo Bombo Erlin no kag ano ni Playa no di mostly mga tumandok letang Marawi dito sa Lanao del Sur bata gina-use rin nila Bombo Erlin nga address ang diri sa may Muslim community no sa may Pisayna Street sa may Barangay 31 diri sa syudad sa Bacolod si Bombo Erlin
check ba mismo ang aton nga regional director sa PDEA no nga si Sir Alex Tablati Bomberlin sa dugang nga detalye no nungod sa sining nga mga persona o kung sa sining nga mga durugista Bomberlin kung diin gid man sila matutuod nga halin no kaya ato daw ginaano pa ni sa Bomberlin mo ginausisa pa ni kay very limited pa Bomberlin ang ilang nga mga information nga ginahatag sa aton nga mga otoridad no natuhoy sa pagkadakop sa sining nga mga Muslims o kung nga mga Muslim name personality Bomberlin. Ay tiba si Mamiban pa na silang mga upod. Although Bamoandro kung balikan tang mga maklasify bala or na-classify na sang Negros Occidental Police Provincial Office nga mga drug group bala nga nag-operate diri sa aton sa may province of Negros Occidental nagagwa gina ang di sumangkop drug group ilabi na dira sa may syudad sang San Carlos. So, base matawd-tao di sa aton nga mga otoridad kung member ni nila or kung base naglain lang blang ruta subong asang nagadala abi kati mostly nagligad to via San Carlos port. Subong diri naman dumanggas sa patabok sa Bacolod. Din yes, Bomberlin, no? So, yes, Bomberlin. So, muna bala, no? Gina-analyze na actually do kadamo di sa ilang mga pamaagi bala damo balis lang kuno Bomberlin estilo kay basta ikaw kadala sang illegal drugs do kadamo gid Bomberlin nga mga nga mga ginahalungan man din nga mga individual o kun nga mga nagdra Bomberlin kay mismo ting lugar no di man sila Bomberlin maghatag sang todo gid nga pagsalig man bala kay basta illegal nga transaction Bomberlin damo gina no kung dako gina posibilidad nga may ma-disgrasya sa basta mo nga mga transaction Bomberlin. So tinagamit ko diri sa aton. Kung lantawan na tabala Bamoandro, dumduman mo tong nadakpan na dira sa may San Carlos. Yes, correct. More than a kilo to nga siya pareho ang packaging nila no, na-notice mo? Even though bulutangan isang balang may green ang plastic. Correct. Pareho gid ang gid no Bamoandro. Oh yes, ang isa pa na Bomberlin kung nadumduman to nato no sa may iban pagid nga bahay man sang pungsod. So amo man ni Bomberlin nga do tagpila gito ka kilo man nga masami ni na puto sa plastic nga do Chinese ni Bomberlin. Correct. Kadang style sang packaging bala no hindi ni Bomberlin malayo no. So kung ipanggid mo parehas gid. So expected na ni Bomberlin sa mga nagligal pag ito dahan. So pilagi ka mga kilos ang ilan nga na-recover sa may bahay sa Luzon area diri sa aton sa Visayas kag sa Mindanao ni Bomberlin. Subong diri sa aton sa Western Visayas no. Amo gini Bomberlin no. Na-remember na sa San Carlos kag subong ni no. Parehas gid Bomberlin kasi nagligat pagid nga tinuig no. Ang packaging bala nagapakita diri Bomberlin nga ang supplier isa lang gid no. So dako na nga challenge kag dako man nga pamangkot Bomberlin sa aton nga mga otoridad kung sino gid man iblang sa likod sa sining nga mga amo ni kadamo no nga pag-supply diri sa aton sa pungsod Pilipinas sa Bomberlin kay may nakuha makita Bomberlin information no sa aton nga panalaw sa man Bomberlin no kay sa naglegad to nga mga binulan ang PDEA actually Bomberlin compile bla nila ang mga records nila last 2021 Bomberlin sa pinakadamo nga mga nationalities Bomberlin nga na arrest bla nila when comes sa illegal drugs nga transaction Bomberlin mostly Chinese nationals no. So amo ni Bomberlin ang ilang ginatutukan man no, especially sa National Office gisang Philippine Drug Enforcement Agency, nakita nila Bomberlin sila nga mga records gin-compile nila mostly Chinese nationals Bomberlin no. So amo nang hindi man nila gin ma-finalize ni. Abyan pa naton na ang China Bamoandro. Kuno, ha? Kuno. Correct. Yes, correct Bomberlin no. Kay we know naman kung anong relationship naton sa pungsod China kag diri sa aton sa pungsod Pilipinas Bomberlin. But masubo bala no kay kabaturan Bomberlin ang kalabanan pa madakpan sa mga drug by bus operations so kung sa mga arrest ni Bomberlin sa mga operation when it comes sa illegal drugs mostly Chinese nationals pa no. Hindi man ni Bomberlin mga nga nagdugay gid diri sa pungsod kalabanan pa na Bomberlin bago lang gid man na diya nagsulod so no mismo sa PDEA no.
So ano gid Bombo Berlin, in Sila short, gani purely mismo Chinese gid. Nakibot man, no? Bombo Andrew, kati Yes. ang intelligence sa monitoring sa nga ng mga otoridad, hindi ginato na makasyon. So, first time ni nila nga encounter sining duha. Wala man niya, siling nga nagagwa sa mga ba sa mga una nga nadakpan sa mga baybas bala. Nga Yes. amo ni Abe ang pangalan sang ilang source. Oh. Correct Bong Berlin kay ano ni sila mo no? Kabalo man sila Bong Berlin nga ang protection nga ginatawag no. Amo ni sa isa sa pinaka importante kido kung sila natong biyabe bala Bong Berlin sa halong Manila no sa ilang mga kaupdanan o kung sino man ning dako nga personalidad sa likod sang tagpila ni kakilo no nga illegal drugs Bong Berlin. Sa iba na ganing nga mga pelikula bala para sa mga naga-transport bala sa illegal nga droga. Yes. Have you watched the movie The Contraband ni Mark Wahlberg? May ginaputos na sila Bombo Andrew. Nga hindi ma-detect bala. Correct. Ini gani yaho do pertega ng pagkampante nila. Nga why gid sila nakapreparar nga pwede siya masimutan isang sniffer dog. Correct Bong Berlin no. Amo na bala no kay subong bit medyo stricto bisubong ang pagbiyahe bala when comes sa sea travel Bong Berlin. So ba siguro nagtatak sa ilang nga pensar nga hindi kin man tani masiplatan o kun maabot bala nga may mga natago tani galing illegal no. Especially mo ning drugs Bong Berlin. So amo gina no na tukiban gid o kung naabot gid mismo sa aton nga mga otoridad pagi na mismo sa kabulig man sa Philippine Coast Guard Bong Berlin. So ano gid sila no na dakpan kag natumod gid Bong Berlin nga may ginatago sila gali sa compartment sang ilang salakyan no sa nga illegal drugs. But Bong Berlin nag-mention diri sa aton si Director Tablate nga when comes sa pag-istrikto sa mga ports bala Bong Berlin o sa mga pantalan kay permi gid Bong Berlin dan may sambahan sila mo no sa nagligad to sa may San Carlos to no. We know naman ang San Carlos isa ini sa may pinakadako man nga port bala sa may northern nga bahin sa probinsya kag diri sa aton bisa sa syudad sa Bacolod no. Diri gid man ang masamibing maagyan o kun masudlan sa pila ka mga durugista Bong Berlin kung hindi lang gid matagaan sa pag-istrikto diri bala no kung matagaan gid sang enough nga attention diri sa aton nga mga pantalan. Kaya Bong Berlin kung hindi ni sila matutukan ang mga pantalan diri actually hapos nang ginamo no. Hapos nang niya Bong Berlin no. Amo ni siya ang pinaka easy way na Bong Berlin magpasulod sang illegal nga mga droga no, especially dito sa Bacolod kag sa probinsya kag kung di paginabahin man sa Western Visayas. Kung hindi ni sila Bong Berlin matutukan. Gamit sila sang private car Bombo Andrew. Yes. Kung sa tindi man na naton malipod manigar. Nga may mga biases bala kung kaya nagasakay sa private car daway ka na gid ginatutukan gid bala daway ka na gid check silang iti sige labay la sera ibig sa mga checkpoint amo man na Bombo Andrew but at least kahapon tinatabuan gid yan nila. Correct na nagis sa Bong Berlin no kung saan pa tinaubos kid ang ilay ang aswerte bala okay ang ilan nga pagkumpiyansa siguro tinagalapan lang lapaw man Bong Berlin. Okay, galing anon mo na ako rin kay mas advance at tuya karon niya maminsar o kung magprepara ang imong kontra dito mga otoridad na Bong Berlin. So why gid sila nakalusot no? So salamat gid ta diri sa Ido no, Bombo Andrew. Correct Bong Berlin grabing training bala. Syempre nga tuning mga bomb kung mga drug and bomb sleeping dogs Bong Berlin. Well, trained ini no. Ako sir pa bala isa ni sila sa pinakadako nga asset sa aton nga mga authorities when comes sa pag-tukib. Grabe kung mabalaan dira. Biskan ano mo pa na ako Bong Berlin ka tago, maabot mo, no? Ang sense bala sang o kanang sense of smell sa mga Ido Bong Berlin kag ang ilaning instinct bala. Di kabalo kita nga basta enough training ang isa ka Ido dira, no? Kabalo kita Bong Berlin nga pwede ni siya magamit bilang advancement bala sa aton nga mga kauturan sa especially sa aton nga mga authorities nga pwede ni sila gani magamit man Bong Berlin for weapon o kon for defense man mo no. So amo ni subong ang ining advance gito ang training bala kay makita gid nato ang kapasidad sang Ido. May lang kay ni pa kapo yung Ido kahapon. Well Bong Berlin makitaan gid naton kay ang amo na no ang
paagi man sa paggamit sa katoning nga mga bombs o kung mga drug sniffing dogs, Bomberlin, pilagid mismo ka mga ano gid, no? Pilagid ka mga drugs o kung kilos ng droga ang permi nila simutan, no? Matukiban gid may Bomberlin ara dragali ng katago. Kaya mo pa niya kalubong Bomberlin ang sense of smell kag ang instincts ang ido Bomberlin. Hindi mo gina likawan, no? But aton nga mga otoridad, Bomberlin. Bomboandro. Yes, Bomberlin. Kung lang tawon naton ang ining mga salakyan, for example, na gamit sa ining mga arrested, ang mga drug personalities, basic kung may gintabo lang sila bala sa Dumangas, Bomboandro, and then ini sila do bago, for example, na-recruit sang isa ka drug syndicate diri sa Negros, kag sila lang yang ginsugo abi kahapon nga magdaho, pero ti may may gindahuan, may kuhaan gid sila dito sa Iloilo province. Correct, Bomberlin, no? Dakong posibilidad nga mo nabing matabo kay ang Dumangas Port dan Bomberlin, kabalo makita kung anong areas ng Dumangas Port, no? Pakita man ng palibot before kita magabot sa pantalan, no? Kaya medyo wala gid man natatanto, Bomberlin, mga tawo balang naga dira, no? Nado unlike diri sa aton sa may Port nga damo diri, Bomberlin, nga mga salakyan nga nagalabay, mga nagasulod diri. So dito sa area sa Dumangas man, Bomberlin, mas to ya guro dito ni sa guro nagtigayon guro sa pagpasahay bala sa pila ni ka kilos ang droga. Kag dito nila, Bomberlin, ginplastar man mismo sa sulod sa salakyan o kung sa compartments ng ilan ng salakyan, no, para makalusot sila. Tingaling guro, Bomberlin, ang pamangkot dito, no, kung istrikto, no, ang pag-check sa mga pasulod nga mga salakyan, no, padulong sa mga roll-on roll-off vessel bala. Pero galing, Bomberlin, ang otoridad naton may mga madasig man sila nga mga pamaagi o ng taktikabla nila, Bomberlin, para matumod kung inabi nga mga individual may mga illegal nga mga substance nga dala, no, sa ilaning nga mga salakyan o kung sa ilaning nga mga baggages, Bomberlin. Actually, base kung taga dari lang gani sila sa may Bacolod, Bomboandro. Kung lang tawon taga ning salakyan nila registered sa Western Visayas Okay. Hindi sa iban. Hindi sa iban nga mga region sa Bomboandro. Yes. Correct, Bomberlin, no? Amo lang nabala kay ang ginatanaw pag actually, Bomberlin, so mismo sa investigation man sa aton ring mga authorities, especially sa kapulisan, kag mismo ang PDEA, hindi pa nila, Bomberlin, ma-finalize bala ang complete details, no? Kung taga-diin gini sila kay ang sa ilan nga mga IDs, ang address nga ginagamit nila, Bomberlin, dire mo, no? Dire sa Bacolod, especially sa may specific areas gidri sa aton mga kabaranggayan nga masamibi nga ginatiniran sa nga possible nga mga identities ni Bomberlin o kung ini nga mga personality, no? So gaano pagit sila driver's license ni Usmano Bomboandro, Region 6 man siya Okay, sige, Bomboandro. So ang mga impormasyon, Bombo France. Yes, Bomberlin. Region 6 man ganin yung driver's license ni ni Usman. Correct. So which means, Bomberlin, siguro nagdugay naman diri sila sa aton. No, especially diri sa province ng Negros Occidental kag sa syudad sa Bacolod man. Pero, Bomberlin, ang sa dugang lang ito nga detalye, mga sila mo, no, do tumandok sila sa Marawi, Lanao del Sur. Pero siguro nagdugay di sila kay for some business man guro, Bomberlin, no? Kabalo makita po ang Muslim community diri sa aton sa Bacolod, no? Do kadamo gid sa mga nagapanagiya sa mga negosyo bala. No, bisan din kita sa Bomberlin magbalikid do halos laban mga nagapanagiya sa mga Muslim man mo kag ang doga kompetensyahan na sila sa mga Chinese diri sa aton when comes sa business. So isa ina guro, Bomberlin, sa mga rason kun nga nadala nila, no, kung nagamit na nila ang amo na mga specific address nga diri lang gid mismo sa syudad sa Bacolod, Bomberlin. Okay. Sige. Yes, Bomberlin. So may dugang lang gid man nga pahayag sa aton kag ang pagdayaw man mismo, no, sa Regional Director sa PDEA Regional Office 6 nga si Director Alex Tablate. Yes, unang-una, no, binibigay din natin yung credit sa mga kasama natin, lalong-lalo na yung Philippine Coast Guard, na yun ang palagi nating partner sa mga paneling operations and other law enforcement agencies. Of course, ito nga yung sinasabi ko,
for the longest time na ito na yung naging outcome ng effort natin since last year nung magsimula tayong mag-double time sa mga paneling operations sa mga ports. Kasi starting noong August, dati kasi nag-average lang tayo ng 45 to 50 paneling operations. But starting noong August last year, umabot tayo ng mga between 160 to 180 per month na. So, alam naman natin na padating din yung election. So we see to it na from time to time talaga ay makapag-conduct tayo nitong mga paneling operations at ito na nga, naka-timing tayo. Fortunately, nakakuha tayo ng medyo malaking bulk ng Cebu. Yeah, nung meeting last year, pati nga yung TNT, more or less pa rin yung assessment natin as far as yung main source talaga ng illegal drugs na pumapasok sa Region 6. So, basically, galing ito ng Luzon area, particularly in CR. Ito kasi yung halos lahat sa buong Pilipinas ay pag nagbabacktracking tayo, lumalabas na majority talaga ng drugs ay galing ng Luzon area. Although, meron din pakunti-kunti galing Mindanao area. So, usually, ang route kung galing Maynila, ang pinakamadali kasi using Roro ay through the Batangas port. Ang iba niyan ay nagvavaya isang isla dyan na pwedeng daanan, but may mga biyahe na kasing straight coming from Batangas going to Aklan and even in Rojas City. So these are actually ito yung mga usual ports na binibiyahe ng mga galing Maynila, and we don't discount na dito rin dumadaan yung mga kontrabando, especially yung mga drugs na binibiyahe dito sa ating sa Region 6. In fairness naman, hindi naman natin sinasabi na yung mga Muslim brothers natin ay yun talaga yung mga trabaho nila. So it so happen lang na sa hulihan na to is we found out na parang mga Muslims to kasi nga sa pangalan nila. And kahapon nga, as per mga interview din ng mga kasama natin sa media, dinivulge naman nung isa sa mga suspects na allegedly they're originally from Marawi. Pero kung titingnan naman natin yung mga na-recover doon ng mga IDs, parang as far as I know, parang isang ID doon ay naka-address sa Bacolod City talaga. So, parang sinasabi nila na padaan lang daw sila. Padaan, tapos allegation din na pinahiram lang yung sasakyan. But these are some of the usual na mga sinasabi ng mga nahuhuli. So, rest assured na we will be continuing our investigation para at least naman lang backtrack natin kung ano pa yung mga important details. I do agree, Bumbo Andro, no, na just imagine 20.4 worth million of Cebu. Kung na-distribute sa streets, kawawa na naman yung mga kababayan natin, particularly yung talagang mga lulong na kumbaga they're willing to sacrifice yung budget sana para sa pagkain at pamilya, ay napupunta doon. So just imagine, yung 20.4 worth million na yan, yun yung bulk na bilihan. So, pag yan ay na-distribute na sa street level, na pwedeng pumalo pa yan ng mataas. So, hindi natin alam, baka madouble pa yung presyo yan, pag talagang sasay na yung bentahan. So, napakalaking bagay talaga ito kasi just imagine, 3 kilos for the longest time, medyo matagal-tagal din tayong hindi nakakuha. But through the coordinated efforts ng mga kasama natin, particularly itong pagpaiting natin sa mga ports, talagang indeed, we're very fortunate na nakatiming talaga tayo ng malaking kontraband. From time to time, i-remind natin yung mga kababayan natin, especially yung
ayaw pagtumigil, wala talaga tayong choice. PDEA, ang PNP, and other law enforcement agencies, we will do everything we can na talagang mahuli itong mga hindi tumitigil. But for those na willing naman na kumbaga bumalik, always naman tayo open. Particularly itong implementation natin ng Barangay Drug Clearing Program, where we're always giving opportunities, particularly sa mga users, na talagang kumbaga mag-undergo ng CBRP. At para doon sa mga medyo malala na, kailangan ng dalhin natin sa talagang rehabilitation na kung saan mag-stay sila, we will do that. But for those na hindi tumitigil, rest assured na palagi po tayong nasa likuran ninyo, and tayo po ay hindi magkatuloy-tuloyin kayo. Okay, Bombo Franz. Yes, Bomberlin, no? Sabi taga ni Anay kung medyo nagtahaw-tahaw na ng problema sa illegal nga droga. Subong nga mas dako pag ang na confiscate nila. But ang good thing lang dere, at least nga nadakpan. Yes, amo lang gina Bomberlin, no? Amo lang gina pinaka-importante bala kay na natap na pala tayong Bomberlin o na aresto ni tayo ng ining mga durugista Bomberlin, no? So kay kung wala ta Bomberlin, tidamo naman ni kalag ang malinupa di Bomberlin kung nakalusot ang munika bugaton nga droga. Damo naman sa aton sa utok ang magkalalong sila. Correct Bomberlin, no? Di amo na balang mabudlay subong diri sa aton kung ang komunidad bala. Imbes nga kita tod ang pinakagamay nga bahin sa barangay o kung sa syudad. So kung hindi na Bomberlin matap na ang amuning nga mga drugs, isa na sa makonsider na Bomberlin sa uli nga pinakadako nga problema sa pungsod, no? Kali mismo sa gamay nga community, kung ang droga dra may mangin malapnagon dira, madangat ang Bomberlin sa pinakadako nga problema, no? Way labot sa probinsya o sa syudad, patbugos na nga pungsod Bomberlin. So mas maayo gini, no, kay ang aton nga mga otoridad, especially yung PDEA kag mga kapulisan, but also sa partnership nila Bomberlin with the Philippine Coast Guard, no? Ga-commend kita Bomberlin sa ilan nga mga naubrahan, no? Kay do kadako ni Bomberlin nga mga accomplishment man, basta tagpila ka millions of pesos nga mga confiscated bing nga mga illegal drugs. Kay Bomberlin dako gini siya nga impact sa aton nga palibot kag sa pumuluyo bala. Kay kung wala ni Bomberlin, di ang mga kalabanan padaan sa aton di nga mga kotoran do nagasalig man lang bala Bomberlin sa pagbaligya, no? Way gyapon Bomberlin na katapusan ang pagbaligya sa illegal nga droga o kung paggamit sa illegal nga droga Bomberlin. Ayo man ako na manuwang dugangan na dira mga sniffer dogs mula sa Coast Guard. Yes. Bumwandro. Kaya kung isa lang kabilog sa time nga nagapahuway siya, ang mga salakyan wala gid sa may mga naga-check. Correct. So at least bulos sila bala. Kung ang isa to kay doon nagapahuway, at least may isa nga nagapangsimhot. Kakapoy man nagapangsimhot Bumwandro. Correct Bomberlin, no? Ang aton dahil nga mga ido ni, no? Especially mga mga drug sniffing dogs ni Bomberlin, may mga limit man ni sila. Correct. O kung pila lang gid man ko hasta for how many minutes nilang na ko to Bomberlin di nga magtrabaho dira. So kay ang ido daan badasig man sila mas stress Bomberlin, tumatamaan ni sila ka kapoy, no? So hindi man nabi para sila. Yes, Bomberlin. Hindi na sila makadetect kung kapoy. Correct. So dapat buslanay gid. Kay ang roro nga daan niya Bumwandro halos every hour, no? Every 2 hours may naga-depart kag may nag-abot. Correct Bomberlin, no? But as of now, medyo limited ba ang biyahe subong Bomberlin even though nga may mga bag-o kita nga mga guidelines. But kung gustohon sa aton nga mga durugista Bomberlin, no, sa mga piladrik ang mga kilalaman ng mga durugista Bomberlin, matinguan na nila nga makapadala sa mga droga dire, no? Correct. Pero amo na gani ang balda nila Bomberlin kung ayaw may dahilan, kung gusto maraming paraan, no? So di malutsan ginagyapon Bomberlin, but ang aton nga mga authorities dapat not only i-double, no? Triplehon, pila pa da ka quadruple dra Bomberlin alertness kag ang preparedness dire nila sa mga puerto dire Bomberlin. Ilagi na nga itumanon para hindi na gini Bomberlin magliwat bala kay ang tuyo man dan sa aton nga gobyerno Bomberlin susulod sa anom lang kabulan tapnaon ko ng droga manog tapos ng administrasyon anom ka tuig
wala pa gyapon na untat ang illegal nga droga. Padayon gyapon Bomborlin, kag tagpila pa ka millions of pesos o kon billions of pesos nga balor sa sining nga mga illegal nga droga ang makuha o kung madakpan sa aton nga mga otoridad Bomborlin. So base within the day, i-file na ni, no? Ipaidalob na ni sila sa inquest proceedings. Yes. Bombo Andrew, kini nga daan na bisan na pila lang ka gramos, non-bailable na Correct. Sa possession of illegal drugs, ano pagidayhan ng 3 ka kilo. So sa liwat our commendation sa aton nga mga otoridad da Bombo Andrew, kabay pa nga magpadayon ang maayon nila nga pagtrabaho. Thank you again, Bombo Franz. Yes, Bomborlin, no, kag live diri sa Bredco Port, ini si Bombo Franz Sandro Burgos para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Padamo nga salamat kay Bombo Franz Sandro Burgos. Ginalauman naton sa sulod sa subong nga adlaw sa nga Martes sa gapay man sa inquest proceedings. Ining duha ka mga miyembro, duha ka mga lalaki nga nakuha sa nga 3 ka kilo sa nga illegal nga droga sa ilang salakyan nga nagatabok rin sa may dumangga sa port sa may or padulong sa may Bredco Port kahapon sa hapon nga nagabalor sa 20,400,000 pesos. Imagine nyo na banwakon na wide na intercept sa aton mga otoridad, pila naman nakagatos makagamit sa sining 3 ka kilo sa illegal nga droga. Mayo kon madugangan na pagida sa gobyerno ang pag-invest sa mga assets sa bala para nabi sa mga drug sniffing dogs ang makadetect sining illegal nga droga. Kaya kung isa lang dasig man ang kapuyo ng ido, so may mga inora sa dara nga patabok dito o nagdungka abid dira sa pantalan sa Bredco ang ini mga barko tikon na kapoy pang ido hindi mo man magamit. Pwede pa siya makapangasimhot pero hindi siya makadetect because I think ang maximum lang sila is the 1 hour lang 30 minutes to 1 hour papahuwayon mo na yung ido parang magamit niya naman ang yung sense of smell. Hindi man na pwede nga bilog darang tungang adlaw ya kag ang bilog ya sa kadlaw isa lang ka ido ay mga gamiton. So, sa liwat, ito na sining pag-congratulate sa aton mga operatiba. Kag kabay pa nga mas madamo pagid. Kag kutob sa mga nagatabok kadari madakpan. Lantawon tadi kung naging sila magkalaubos because kita nagapating kung may man sang supply sa illegal nga droga nga nagasulod, tiway man sang gamiton ining mga users. Kay wala isang katapusan ng problema sa illegal nga droga as long as may supply nga nagasulod kay kung naway sang supply wala man sang gamiton ini mga nagarooro wala man sang suluyopon ining mga drug users mapilitan naman na sila nga magauntat. 9 minutos sa nabilin antay sa kalason Wabal Saga. Pagbalik naton report ni Bombo Grace Lobaton kag syempre ang atong nga topiko sa sining Russia-Ukraine tension. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balenciaga subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge.
Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto
mo ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 8 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 9 sa agad. Pabalikan na diri sa pagpangalagad sa bombohanay big time. Paidalo masubong sa maya inquest proceedings sining force multiplier sa barangay Granada diri sa aton sa maya syudad sa Bacolod. Ginakabig bilang suspect diri sa kamatayon ni Police Corporal Nestor Madelo kag ginabilin dira sa maya barangay Pilar Banwa sa Hinigaran. Nasa puwan sang Domingo sang aga kay kun nabasihan na diri ang panaysayon ni Constantino Canoy sang barangay Granada na aksidente sila nabungguan na o kung nakabunggo sang truck pagabota dira sa maya syudad sang Bago. Pero kung lang tawon naman na diri sa record sang Police Station 9 sa akop na to sang barangay Sumaga natabo ang aksidente. Pero ang pag-responde sa mga otoridad, daway na dito ang mga salakyan. Pero kung basihan naman niya ang parensayon ni Canoy, nga nag-U-turn na siya, nagliso siya, until nga nakadangat siya dito sa may Banwa sa Hinigaran. Kag dito, ginabilin ang ining iyang abyan nga si Police Corporal Nestor Madelo, nga assigned man dra sa may Bacolod Police Station 5. Pagpati diri sa Hinigaran na Municipal Police Station headed by Police Major Ryan Villasario nga si Canoy and si Madelo, di ba si may ban sila nga mga parte bala or maging katuan sila nga lain dira sa may Banwa sa Hinigaran. Base kung may transaksyon sa illegal man nga butang nga ang mga nagpatay diri sa kay Madelo amo to ang ilang nga katransaksyon nga base kung kakonsabo man base lang kakonsabo man ining si Canoy nga posible mabasakaan sa homicide, robbery with homicide o kan murder gid ya mismo. You can murder, that is a non-bailable offense. I-check na to na because nagligad mayroon diri sa pahayag ang spokesperson mismo sa Philippine National Police Brigadier General Agustus Alba or si Sir Roderick Alba nga mayara diri sa order ang pamunuan sa PNP nga dapat padalman kag imbestigaran gid sa maayo sang mga kapolisan ta ilabi na dira sa may Banwa sang Hinigaran kag yara man sa idalom syempre sang Police Regional Office 6 kag madalas da sa manang naton ang ining natabo naman kay da sang kagahon although sunod-sunod na lang ning mga inadlaw nga mayra sang patyanay diri sa aton sa may syudad sang Bacolod dira naman na record sa may Vendors Plaza nga ang ining biktima gintiro ginabanta alas 4 kaina sang kagahon. Sa piya kalinya report with Bombo Grace Lynn Labaton. Bombo Grace sa report. Kamin. Bombo Erlin, ining si Constantino Canoy ang ginapaidalong subong sa inquest proceeding sa kaso Bombo Erlin nga homicide. Homicide. Okay. Yes. So, Bomberlin, i-compare mo siya sa robbery, kung robbery with homicide o kung sa murder, Bomberlin, no, do okay na siya nga do hindi mala makagwa, no? Nga ining si Canoy, no? Kay nakitaan man sa mga kapulisan dito sa Hinigaran, no? Nga
ining si Kanoy Bombo Erlin wala ga santo ang mga information nga gisugid o kumintuan ya sa mga kapulisan. So amo ni siguro posibleng rason kung pasakaan siya sang homicide Bombo Erlin. Okay. At least bailable pa niya, ha, Momo Grace? Although nga available siya, but mabulubod live Bombo Erlin, no? Pangitaan sang sabi ko na kwarta, no? Na makagawa ini si Kanoy. Okay. So, Dre, din siya pasakaan sang complaint? So, Bombo Erlin, wala ako pamangkot na kundiin, but dito sa gihapon sa Hinigaran, no? O kung malapit sa Hinigaran nga korte abi. Si may MTCC dira or diri man sa may provincial prosecutor's office bala sa may Hall of Justice. Sige, balikan tala na karon kay Major, no? Villasario. Yes, Bombo Erlin. Okay. But ano mga tikang abi diri sa PRO6? Kaya naglega na mo na isa sa mga panugyan ni Sir Alba, Bombo Grace, sa ngalan abi on behalf ni PNP Chief Leonardo Carlos. Yes, Bombo Erlin, ginkuan ta sang pahayag diri ang spokesperson sang Police Regional Office 6, no, sa kaso ni Police Corporal Nestor Madelo. Bombo Erlin, according kay Sir Solis, ang instruction, no, nga ginhambal man ni spokesperson sa PNP nga si Brigadier General Alba, ang aton sining Regional Director nga si Police Brigadier General Flindongbo Bombo Erlin ang naghatag instruction sa Negros Occidental Police Provincial Office kag sa Bacolod City Police Office nga hugpong magbinuligay Bombo Erlin para matungod kung ano man ang tudtuod no nga content, ano ang tudtuod nga natabo sa sining kaso, no, nga nasakpan na lang ang bangkay, no, ni Police Corporal Nestor Madelo sa banwa sang Hinigaran nga sa isa ka pulis sa BCPO. So, Bombo Erlin, wala pa sing conclusion, no, while nga nagpatikayan sa interrogation kag subong padulong na sa inquest proceedings, no, ang ining nga kaso. So, lantaw pa, no, kag going pa ang investigation sa Bombo Erlin nga kaso, no. So, wala pa conclusion, kag samtang wala pang conclusion, nagapatagayon sa gihapon sang thorough investigation agud matungod, no, ang ining pagpatay o kung ipatay man gid Bombo Erlin ang nasambit nga pulis, no, kag ang kay kun lantawon na naton kun hungod abi nga ginpatay Bombo Grace ni Kanoy si Madelo, buwis buhay man tong inubran niya kay tiuna basig hungod niya balang pagbunggo diri sa iyang sa may salakyan kay siya nagadala mo. So ato yan natuon gito sa side ni Madelo. Kag wala pa Bombo Erlin information kung upo di man dito, no, si Sir Madelo. Sang time na to. Oo. Amo lang galing hindi ta mataod-taod pa. Kasi syempre kung ikaw wala nakasala, may ikaw may sala, tiga na mislead niya diri ang mga otoridad dira sa Mahinigaran. That is why hindi pa gid klaro bala subong sobra pa na sining naglantaw kabala pelikula nga bitin bala sa punta nga nagadepende sa viewer kung anong natabo, Momo Grace. Yes, Bombo Erlin, galing ko anta sitwasyon subong. Yung ko anta update, no, sa PRO6 ini nga kaso, mismo sila Bombo Erlin wala gid sang klaro pagid nga information. That's why magahugpong yung PRO6 ang NOCPO kag ang BCPO para nga madasig ang pagsulbar sini. Kay kung ang Hinigaran PNP lang ni Bombo Erlin medyo mabulubudlay, no, so dapat coordination nila tight gid, no, kag ang mga pagsugid sang ining si Kanoy Bombo Erlin amo lang nang kuhaan nila base, no, sang mga kapulisan dito sa Hinigaran para nga mapasakaan na lang gid kaso, mabisa isa na lang ka kaso Bombo Erlin para mabulubudlay ni para sa kay Kanoy ang
ikaw bala no sa kamatuoran kung ano natabo sa kay Madelo. Okay. So Bombo Arlene, amatian ta ang pahayag no sang spokesperson sang Police Regional Office 6 nga si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Ang instruction dira ma'am sa aton nga Regional Director, Police Brigadier General Fini Dombo, sa aton Provincial Director dira sa Negros Occidental kag sa City Director naton dira sa Bacolod City nga bululigan nila ini no nga imbestigahan sang maayo ang ining insidente at para may baluan naton kung ano gid ang matuod nga natabo. Matuod nga natabo para may ara kita konklusyon no hindi sa subong hindi pa kita makahatag sang kung ano gid ang matuod nga natabo considering nga hindi pa tapos ang investigasyon no. So once nga matapos na investigasyon, possibly dira gid naton makita kung ano gid ang ginhalinan, anong natabo and other details no sa insidente ngayon para masiguro gid naton nga nga matuod ang aton nga mga informasyon nga makuha kag aton nga mabuya sa publiko and the Pro6 assures no na pagatutukan gid naton ang insidente. Sa mga kauturan naton or sa mga kapulisan naton or any individual dira may idea kung ano gid ang natabo kag kung may ara man sila informasyon regarding sa pulis naton nga nakita nga patay sa may banwa sang Inigaran, hindi sila magkadlok no nga magpalapit sa aton yung mga nearest police station kag maghatag man sang ilan hibaluan para ini makabulig no sa aton nga ginakandak subong nga investigasyon. Okay, Ma'am Grace. Yes po Marlene, kag tugtog sa no wala gid babuyan halin sang Domingo sang adlaw gin dala ni si Kanoy sa Hiligaran PNP as nga nagpatigan sang inquest. Posible po Marlene nga may ginatago pag na siya ng mga information. Ay base kon may original gid siya bala nga plano again sabi diri kay Madelo although abiyanay man lang sila or mapamatud-an atong pahayag kapon bala ni Sir Villasario nga base maiban pagid sila nga mga area sa ikatuan Bombo Grace na mutuya ang nagapatay abi kay Madelo kakon sabo lang diri si Kanoy. So mintras Bomberlin wala sang kataruhan ang Hiligaran PNP no pud pagid sang iban nga grupo sang kapulisan diri sa Police Station 5 no coordinate gid from time to time kay para ining kaso hindi gid resulta o kung kadto no sa walay kapuslanan lang Bomberlin. Okay. So, sige, check ka na karon kay tinutuyo man lang nang mapaydalo man siya sa inquest proceedings para nga hindi siya makagwa. Yes. Mama Grace, kay tekon ang pag-file sang kaso after na yung naglapse ang reglementary period, that is through regular filing. So, wala to nila kung makitaan na bidera sang probable cause sang prosecutor and then mag-file ang kaso before the court. Para nga mapanaugan dre sang warrant of arrest si Kanoy. Yes, Ma'am Arlene, kag mahimo nga mangin frustration ini sa atong mga kapulisan kung makagwa pagin siya, Bombo Arlene. Di kay nasang kagahon may sululbaron pagin ang aton mga otoridad no diri sa may Bacolod, Bombo Grace. Yes, asud na ni Bombo Arlene no, probinsya sa Negros Occidental tapos siyudad sa Bacolod. So kagina Bombo Arlene, ang latest gid sa dire wala pa to pamilya nga nagkadto no sa bangkay no nga kilala lang kay alias Domino kag ini siya Bombo Arlene sigurado Domino si Police Major Ramel Sarona nga yes Domino no yes Domino okay so Bombo Arlene sigurado man ang hepe sang Police Station 1 nga si Police Major Ramel Sarona nga ining si alias Domino ang residente no diri sa syudad sang Bacolod but wala ay mention ko sa diin nga barangay kay gina-confirm pagid no kung sa amo gid man nga barangay but according no sa information nga nabaton niya may nakakilala siya nga alias Domino lang Bomberlin wala gid sang tutuod nga identity kung ano niya tutuod nga pangalan. Kinang nag-identify dira man mismo sa palibot. Yes, Bomberlin malapit-lapit lang sa palibot but ang mga residente dito kagina lumahamban mo gid Bomberlin nga hindi sila kakilala sa sini nga persona no kami mismo ang kapitan dito no sa Barangay 12 hindi man makilala or hindi iyak makilala ang ining si alias
Domino, Bomb Arlene. Open lang na yabi ang Vendors Plaza. That is why nagligad sang wala patubala na pang dismantle atong mga siklat-siklat bala dira po mo Grace. Ginagamit nila bilang suluyupan sang illegal nga droga. Tini mga lamesa nga ni ano ni para sa ilim na ni or kalanaan. Sa kalanaan, siguro Bomb Arlene. Oo. Pero ti kung gabi ba mga nag-shot bala dira? Posible man, no, Bomb Arlene. Pero kanina nakita ko lang mga baseyo sang soft drinks abi. Wala kita sa mga baseyo sang iyabi ka beverages or alcohol, no, Bomb Arlene. So kung may nakakilala sa iya nga si Domino, basi hindi ni first time nga nagkadto siya dara. Yes. Bomb Grace. Pero Yes, kung lang Bomb Arlene. tawon ta ang iyang pamayo, porma niya abi, daw halin siya sa work. Halin gid siya no, naka-shoes pa siya Posible na mo Bomb Arlene nga ining si alias Domino halin sa iya obra no kag ang syempo kagabi kadtutog sang kagahon magalom gid man Bomb Arlene kag tudo ang ulan. So gasanto man sa iya nga bayo no ang syempo kagabi kag isa to ka lupok no nabatian sang mga nakabati Bomb Arlene especially ng bata sang barangay captain no. So isa lang gid kag wala na sang nabatian pa nga iban pa gid Bomb Arlene nga nagsunod sa isa ka lupok. Pero ulo ang igo niya. Yes, Bomb Arlene, according Ulo, kay Major Sarona, ulo ang igo. Okay. Tiini Cyril Baro naman pwerte man ang guts ng mga suspect kay duluplaan lang dirang station 1 na Bomb Grace Yes, Bomb Arlene. Posibleng permi na dira ang biktima, no? That's why dito sa nakitaan, dito sa nasundan, kag dito na lang yung tira. Galing ka kung daling ka dito sa station na 1, layo na palagyuhan sa ning suspects antes sa magabot ang ating mga otoridad, especially kung may getaway vehicle ka. Sakay ka dira sa motorsiklo, bisan maglakat ka man lang ya gani, pwede ka man lang kapawala ya mo. Yes, sakto gid Bomb Arlene. So, especially alas 4, damo na yan nagagiraw-giraw sa gwa. Damo na blatawo. So, Bomb Arlene, usually sa mga market pala, no? Kaagahon, damo na mga tao. So, dito kagina, wala gid ko na may nakakita. But, sa ako lang Bomb Arlene, may nakakita din nga ron naghipos lang no so sa kakulbakan sa kahadlo kay imposible nga wala gid bisan isa nga nakakita no kay market man or vendors plaza damo da mga baligyan. Correct. Sige, matian tabi si Major Sarona Bomb Grace. Yes, Bomb Arlene. Nakabaton kita informasyon sa mga alas 4:40 sang aga nga may tao nga nasapwan nga wala na sa kambuhi diri sa may Ferrero Street sulo sa may Vendors Plaza. Amo to ginkadtuan namon kag pag-abot namon to nakita namon ang amo nga biktima nga may pilas na sa ulo tugas ang allegedly pagpangluthang. Then sa investigasyon namon to pag sa pamangkot sa mga muluyo wala gid may nakakilala sa iya kay hindi na siya taga Barangay 12 taga Ibanaw ni siya nga barangay. Then amo pa namon gin imbestigaran subong nga nakalabot siya sa amo nga lugar kag ngita kami witness para makahatag impormasyon sa amon para mabalaan namon ano ang motibo kag sino ang suspetsado sa pagluthang patay sa iya. Pero sir, ang ining biktima kay siya taga Barangay 12, posible nga dirigid siya sa Barangay Bacolod diga. Yes, taga diri man sa Bacolod. Paano niyo na sir na-confirm? May impormasyon kami nga nabaton nga taga diri man gid sa Bacolod. Pero hindi pagid ma-confirm naton kung wala pa magkadto ang pamilya kag hindi ta makuha tong mga ID or iba nga documents nga ara sa lawas kung may makuha man ta. Pero for the meantime gaano lang anay kami sa impormasyon nga si alias Domino ni ang biktima. Amon po ni i-confirm to sa
barangay nga ginhambal nila kung tuod nga taga dito gini siya. Kasi alias Domino na sir, gakabatian man siya sa diri siya sa Bacolod nung ga-operate sa something. Wala man. Then according to Pumuloyo, daw subong lang sila kakita sa itsura to, pati mga barangay officials may kakilala sa iya. So, ang ini nga insidente makambal ba sir nga tugan isang paglutang gid? Amo na ang dako gid nga possibility sa pila sa iya ulo. Kay allegedly hambal to sa mga Pumuloyo, nakabati sila isa ka lupok. Then amo to nasapwan na lang patay na ang biktima. Okay. Bali sa subong nga padayon pa amon investigasyon kabay pa nga may mga Pumuloyo nga nakakita sa mga insidente nga magkooperar sa amon para hatagan hustisya ang kamatayon sa biktima. Okay, so initially, taga Estefania, Mamo Grace? Hindi pa Bombo Erlin, matungod okay. kung taga diin. Aha. So, base kung may mga kauturan na kita dara, nga nagaanggid na diri bala ang description sang miyembro sang pamilya nila, lalaki, naglakata kagabi or kahapon, pero wala na kapauli, Bombo Grace, i-check nila ang ato na video sa may Facebook page naton or mag-coordinate sila sa may police station 1. Yes, Bombo Erlin, may mga nga magkadto no, sa Abbey Funeral Homes, no? Para nga maka-identify gid ba maling ng pamilya kung sino man gid no ang pamilya sa isang biktima. Kag ginalantaw man Bombo Erlin kung may CCTV pa nga iban sa area no sang Vendors Plaza kung sa top tupad sini nga mga panimalay abi o kon establishmento kay pag las ang Bagyo Odette na guba to Bombo Erlin ang ilang CCTV malapit gid sa area. Okay. Nag-hawan-hawan na giman subong ang sulod sang Vendors Plaza no? Mamo Grace? Yes, Bombo Erling. So, at least mga vendors na lang ginatuod ang nagatenera dira. Kag tekwan gabi nagapauli man sila mo. Balik naman sila pagkaaga para nga magbulo-baligya dira. Alas 4 ang lupok mabatian tuod pero basi jutay nakakita bala? Or why gani sa may nakakita? Sakto na Bombo Erlin no. So sa dugang mo Bombo Erlin nga mga information sa aton lang karangkwaan no base may development na sa ini nga kaso nga pagpatay sa isa ka lalaki nga tugtog sa karon wala pa siyang identity kundi alias Domino lang gid Bombo Erlin. Okay. Sige, thank you gid Bombo Grace. Yes, Bombo Erlin, ini si Bombo Grace din baton para sa pangalagad sa Bombo Hanay Big Time para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace Lobaton. I-check na karon na base kung may makapadulong dira sa may Bacolod Police Station 1 sa may punerarya man. Again, nadalaan na sa nga bangkaya ni alias Domino. Ate kung may mga nakatuad dira kag nakahatag sang information sa ato ng mga otoridad nga si alias nga si Domino gali tawag sa iya. Base kung masami man na siya dira sa may Vendors Plaza and may nakakilala sa iya pero hindi sa iyang given name bala. But subong temo pa ning isa naman sa mga sulbaron sa aton nga mga otoridad ining pagpataya kay alias Domino dira sa may sulod mismo sa Vendors Plaza ginabanta mga alas 4 kay nasang kaagahon. Kaya temo ning mga inoras nga nabatian sang bata niya po ng barangay JR Alcantara nga may rasang lupok at lantaw abi check may ragali sang lalaki nga bay na sang kabuhi dira sa may sulod sang Vendors Plaza. 31 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga. Pagbalik kata maginakopod nato ni sa mga kapinoy nga dito sa may Kiev, Ukraine para sining Russia-Ukraine conflict. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang
ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. 38 minutos na nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga. Pabalikan natin sa pagpangalaga sa bombohanay big time. Ginabutang na sa Pentagon kung sa diin nahantang ang Defense Department sa Estados Unidos sa heightened alert ang 8,500 ka mga soldado nila para nga ma-deploya dito sa Maya border sa Ukraine kag Russia pananglitan na banwa nga maglala kag mangin agresibo na gid ang Russia sa sining ginakangawaan sa mga analyst kag sa mga eksperto ga sakupon ang pila ka bahin sa Ukraine. Kaya sabong tatlo na ka parte sa Ukraine ang sa mga border nila bala with Russia nga mayara sa tropa sa Russia. Masobra sa 100,000 ka tropa sa Russia ang yara subong nakapwesto sa may border sa Ukraine nga nagresulta man kag nagduso sa gobyerno sa Estados Unidos nga hambalan ang mga staff sa US Embassy sa may Ukraine nga kung pwede magbiya na sa capital city nga Kyiv ang mga non-essential embassy personnel kag ilang mga pamilya kag subong man tanan nga mga private nga mga US citizens to leave the capital of Ukraine bangod ang preparasyon na ini pananglitan abing nga mas maglala ang ining tension. Sang tinalikdan nga adlaw banwa ginpahayag sang gobyerno sang United Kingdom nga nakabaton sila sang intelligence report nga nagasiling nga nagaplano si Russian President Vladimir Putin nga magbotang sang puppet government sa Kyiv. Pero ining alegasyon, ining ginpagwa nga report sang Britanya ang ginpanginwala sang Moscow. However, subong ang Russian forces na-deploy na sa 3 ka bahin sang Ukraine nga ginakangawaan sa mga opisyal sang Amerika mayara sang kapasidad nga maglonsyar sang invasion at any time. Pwede nga sa kupon nila, sudlon nila, lusubon nila ang anuman nga parte sang Ukraine, just like sa ginhimo kaginbando ni Russian President Vladimir Putin sang tuig 2014. Nga ginsulod nila ang Crimea nga subong annex na sang Russian Federation. Bot silingon, parte ina sang una sang Ukraine ang Crimea, but ginsulod ginpasudlan ni President Vladimir Putin sang tropa until nga naagaw nila. So ang ginakangawaan nga basi kung bigger invasion at any point ang pag-obrahon sang Russia dito sa Ukraine. Nagpadala sa karon sang pila ka mga pag-deny ang Moscow
sa sining ginapagwa nga intention to invade Ukraine pareho sa nasiling ko na sa ginobra nila sa tuig 2014 nga kadamo sa mga nagaprotesta dito sa Crimea kag iban nga parte sang Ukraine nga ginpatiro, ginpapatay sang ilang nga presidente who was pro-Russia. Pero napilitan to galing nga mag-exile because man sa mga protesta sang mga residente. Just like sa ginambal kagina sang ato na correspondent wala sa first edition, Bombo Report sa first edition, that was the time nga nagsulod ang ining tropa sang Russia sa Crimea nga kadamo sa mga nagprotesta, kadamo sa mga pinamatay. That is why ang ilang former president who was accused pro-Russian ang ginakusaran sang mass murder. Kadamo sang mga kalamatay sang time nga to. However, tuig 2014 man gyapon nagpirma si President Vladimir Putin sang layi nga nagapakompleto sang pag-annex sang Russia sa Crimea. This is located sa Black Sea Peninsula and subong na gaupod na ang Crimea sa Russian Federation. Di kadamo sang mga residente, syempre, ang Western countries ang nagakangawa nga base mas dako pag ginadiri nga parte sang Ukraine ang updon or ang sakupon kag agawon sang Russia because sang ginaobra nila nga nagligad padala na to patigayon sang teleconference si US President Joe Biden kag si Russian President Vladimir Putin nga nagpaandam nga hindi ka maghimo sa anuman nga tikang nga mas magapalala sang tensyon sa tunga ninyo kag sang Ukraine ka hindi man kami magpabaya. Kita nyo to sa video, pawala lang yan si President Vladimir Putin. Karon, kadamo sang mga nagapamangkot ano gid ni bala ang intensyon. Ano gid bala ang tinutuyo ni Russian President Vladimir Putin kun nga sang una, lupod na sila sa nabungkag ng USSR bala. Dabo na sila dra 15 states sila including Ukraine, Armenia, ang Uzbekistan, ang Russia. Sa nabungkag, kada isa na sila mayroon na sang mga kaugalingon nga mga gobyerno. However, sining ginaobra naman subong ni Russian President Vladimir Putin kag kadamo sa mga ginakangawan diri mga analysts. Nga sining kadambuon sang tropa nga ginbutang sang Russia sa border nila sang Ukraine kag kadamo sa mga artillery, kadamo sang mga ginapamutang na dito nga missile. Sa ano man nga tiyempo base kon mabalitaan na lang nato no yung palupok na bata pahilayo lang because kadamo kita sa makuturan ng mga Pilipino nga to dito sa Ukraine kag syempre sa may Russia. Karon ang mamangkot na nagbilang tinutuyo ni Russian President Vladimir Putin sining ginaobran niya. Kadamo dara sa mga nagababotyaga sang ilang pananawan because of the build-up of more than 100,000 Russian troops sa border with Ukraine kag ginalantaw nga perte lang gid kadasig ang paghulag nila. Perte kadasig ang paghulag kag pabutang nila bladra sang military equipment in the middle of Europe nga mag-invade, handa sila nga mag-invade sa another country anytime. Tisiling ganit dere sang former NATO ambassador nga si Ivo Dalder. This is the first time. Ini ang una nga kahigayonan for a very, very long time nga makita mo ang major amounts of military equipment in the middle of Europe nga handa nga magsakop sa lain naman nga pungsod. Kung makita ninyo, leko ganin ng pictures bala Bombo Harold, amon ni ang mga satellite images sang kadabuon sang ginbutang nga dira nga mga artillery sang Russia sa tunga nila sang Ukraine. That is why si retired Lieutenant General Ben Hodges, ang former commander sa US Army sa Europe, nagsiling ang ining ginaobra subong sang Russian Federation Armed Forces
ang nakapa-impress, nakapadayaw pagid sa iya kung paano nga kadasig kag kalayo. Madasig silang nakahulag kag bisan malayo nakabotang sila sang amuna ni kadamo subong nga tropa sang Russian Federation. Tiyang mangkot diri kon bala ano gid ang capability diri sang sining forces sang Russia banwa because makita na ton sa mga paagi kag amo ginibalang diskarte sang Russia. They include always include lots of artillery, lots of long-range rockets, and I think if there's a new offensive, suno kay retired Lieutenant General Ben Hodges, we're going to see an awful lot of serious lethal artillery and rocket fire. Kung magdesisyon, pailayo lang kay subong mga Pilipino, nagapreparar naman na dito, mga contingency plan na sila. However, ang Ukraine is also a big country, but may enough nga puwersa bala ang Russia nga mag-invade all of Ukraine. Tiyang paglantawa diri sang retired commander sang US Army sa may Europa, masini man gikuno magmadanalagon ng Russia nga sakupon ganila ang bilog nga Ukraine, but they need to accomplish what their objective would be. Bisan isa lang na daraya ka probinsya sa Ukraine na kung makuha nila o yade pa. Karon ang isa sa mga dugang nga mga pamangkot banwa nga ang amugin ni Abi nag-motivate kay Russian President Vladimir Putin nga daw ginagaret-garet niya naman kag naghahanda siya Abi nga magsakop anytime sa sining mga bahin sa Ukraine. Ginalantaw wadre nga nagka-threaten, nagabatyag sang pamahog ka nagakabalaka si Russian President Vladimir Putin about the independence of Ukraine. Nagakangawa siya about the independence of Ukraine kag nagaworry nga ang functioning, successful kag prosperous democracy in Ukraine ang direct threat sa iya nga pagdumala. Because this will give sa mga pumuluyo sang Russia sang ideya nga pwede man gali nila ma-enjoy ang gina-enjoy subong sang Ukraine kag magaprotesta batok sa autocratic rule ni Russian President Vladimir Putin. Pareho sa obra sang mga Ukrainian sa tuig 2014. Kung sa din, ginpasabat gito nila ka ginpalayas. Ginpalayas sa ilang pungsod ang ining pro-Russian leader and nagmando sa nasiling na naton sang sining pagtiro, pagpatay na lang gito sa mga nagapatigayon sang hublag protesta. That is why sa buong mga Pilipino kuan sila bala, nagpangalag, agmano sila nga magpasayang-sayang gid sa mga streets, kaya base ko na mayra na naman sang mga protest nga patigayonon na diri banwa, and then base ko na masulit atong natabo sang tuig 2014. Sang time mga ini ay sa ginakangawaan na drabe ko susubong isabi na sa hindi kay gusto sang Russia is magupod kag mga miyembro ang Ukraine sang North Atlantic Treaty Organization, ang NATO. Kung sa rin, member na darang United Kingdom, member ang France, member ang Germany, member ang Estados Unidos, nga nagduso man subong sa UK nga magpadala sang pwersa dito. Kag ang Estados Unidos, and heightened alert naman ang 8,500 sa nila ka mga tropa, and ang iban pang mga pungsod nga member or upod na dira sa alyansa
ang ready lang ina sila anytime nga kinahanglanon sang mga or sang Ukraine ang ilang bulig. So, wasan ba lang gina kita kay sige lang medyo masiya ko na way paghabog taw kay alas 3:52 dito subong intindihan ta si malay na panaton karon sa udo ang pila ka mga kotoran naton nga dito sa Ukraine and then tomorrow sa Russia naman na kita parang mapangamusta naton ang ilang mga preparasyon na dito kaya subong amo na be ang isa sa mga ginandaan sang Ukraine sa bulig man sang Estados Unidos. You know what sang ginsakop sang Russia ang Crimean Peninsula sang tuig 2014. Nagatag sang suporta both sa training kag sa weapon ang Estados Unidos sa Ukraine kag ang pinakaulihin nila nga support was $200 million. 200 million US dollars sa emergency military assistance from the US kagamatambat naman nga nagasunod dito. Ang North Atlantic Treaty Organization nagpahayag ang mga member states nila had put forces on standby, nag-deploy na sa at least one warship and fighter jets sa Eastern European nations bilang kabahin sa ilang pag-back-up standby. Pananglitan nga kinahanglanon sa Ukraine ang ilang bulig. Kaya ginapasalig ka naman na rin ni NATO Secretary General Jens Stoltenberg. NATO will continue to take all necessary measures to protect and defend all allies. Tiyan mo nang isa sa ginaprotestahan nagligad sa Russia kaya nila gusto nga magasulod that diri kag mga miyembro ang Ukraine sa North Atlantic Treaty Organization. Isiling sa Ukraine gali para nga pagusto lang kamo kon ano oras ninyo kami i-invade. Kadako na sa inyo nga pungsod kamo nang pira kadako when it terms to landmass. Sa bilog nga kalibutan ng Russia is the biggest country when it comes to landmass. So tidira lang kamo sa inyo. Ini nga pang sakupon nakuha na ninyong Crimea basig kwaon pag ninyo ang iba na nga parte sa Ukraine. That is why ang pasalig rin ni Stoltenberg will always respond. We will always respond to any deterioration of our security environment. Kag nag-deploy naman recently ang Denmark sa warship kagiban pa ang mga planes, mga aeroplano nila dito sa may Baltic states. Ang Spain nagbutang naman sa dugang pang mga barko sa may Mediterranean. Ang Netherlands nagbutang naman sa isa ka barko ka mga land-based military units on standby. Parang at least wisan na paano diri matagam-tagam ng Russia. So ang Pentagon official nagpahayag man si US President Joe Biden had been presented with options to send several thousand of American troops sa Eastern Europe para nga ma-bolster ang pwersa sa North Atlantic Treaty Organization sining pag-build up sa military sa Russia. Nag-react man rin ang Russia sining nila sa mga movement kanisang North Atlantic Treaty Organization and the possibility sang dugang nga mga tropa sa Estados Unidos nga nagabot o mag-aabot giyapadala dito sa may border nila. Silang nyati kamo ganay dara ang nagagatong pagid. Kamo pagid gani ang nagagatong sining tension. Kamo dara sa west. Kag hindi kami nga Moscow. However, ti paano na bi-explain sa Russia ang pagbutang ninyo dara sobra gid sa kagatos ka tropa ninyo na gina-deploy nyo sa maya border kag base ko ng inyong mga tawo dara ang inyong tropa mas damo pa sa populasyon sa any province nga ilang pag sakupon. So medyo tama to tala ni tungkad kun ano gid dara ang mga developments and mga rason na bisa likod sa ni kay sa siling tana mayara diri sang
enough nga firepower ang Russia. Mayra sila sa nga enough nga firepower, mga artillery dira, mga kinanglanon nila to attack Ukraine with no warning. With no warning. Although, ang conventional military wisdom ang nagasiling nga paghulaton pa sang presidente sang Russia ang bulan sang Pebrero when the ground is frozen and tanks get better traction. But Putin is scheduled to be in China para nga mag-meet kay Chinese President Xi Jinping. Siyempre, isa sa ilang mga biggest ally. That is on February 4, the same day nga pagbukas sang Beijing Winter Olympics. Kung mag-abot medyo magtaas-taas na gid bala kag karabo na gid sang snow, abo ning isa sa mga ginabantayan sang mga analyst sa mga eksperto nga mangin frozen ang dala na bala ang ground kag anytime madrati pwede lang niya makahulag ang ilang mga military tanks. Russian forces are already rolling into the friendly country of Belarus. Pagkatapos man nga naghatag sang dugang pang mga tropa si Russian President Vladimir Putin dito sa ila nga border. Tekon na masobra sin meladra magalamotay ang mga miyembro sa North Atlantic Treaty Organization ay ano man na siguro magpangduha-duha man ang presidente sang Russia nga magabatigayon sang invasion dito sa may Ukraine kagati subong sila man lang maka-afford nga magasulod sa gyera. However, nita na matong kadang wisdom kagang kaalam kagang mga plano ni Putin. Sundan niyo lang banwa nga sa mga presentation regarding diri sa ginalantaw base kon na build up pagid kag mas magalala pagid nga tensyon sa tunga sang Russia and then sang Ukraine. Saga si Mama Shirley base kon tulog pa kay manog alas 4 pa lang to subong. Karon sa naton nga mga public affairs program para nga ma-check nato na kung kumusta ang mga Pilipino dito sa may Ukraine kag syempre sa may Russia. 1 minuto ang nabilin antes ang alas 10 sa aga. Kulabo sa nang aton nga tiyempo diri sa pagpangalaga daw sa Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bombohanay Saudo. Dirigid lamang sa matudtod nga numero 1. Upda na kita buwas sa mamano sa gihapon nga oras. Sa katapusan ang inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio